West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin mood. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ito nagapahunang nga Balita National, duha ka mga kabataan patay. Samtang duha naman ang pinasyon matapos ang pagsigabong nga nagluntad sa Kumalarang, Zamboanga del Sur kahapon sang hapon, santo sa statement sa kapulisan kag militar. Santo naman sa initial investigation, ang mga biktima ang naghampang sang tuktukon na nga pipe sa Purok Malipayon sa hinali na lamang ini nga naglupok. Payag sang Kumalarang Police Municipal Station, ang mga biktima ginkilan nga Musanday John Kane Gregorio, 8 katuig ka edad, kag John Leo Socomiro, 6 katuig ka edad, lunsay dead on the spot. Samtang duha naman ka mga kabataan nga Musanday Raya Fi Pukulan, 13 anyos kag John Michael Miro, 7 anyos ang nagsofre sang injuries. Agilayon naman ang ginhingagaw sa Pagadian City Medical Hospital. Ang insidente ginkonfirman man ni Fe Kalunsaga Pukulan, lola sa mga biktima. Ang pahayag naman sa 102nd Infantry Igsuon Brigade sa Philippine Army nga ang pagsigabong ang hindi tugas sang bisan ano nga terror attacks ukon sa mga criminal groups o kung sino man nga kriminal. Patag ni Brigadier General Leonel Nicolas, ang commander naman sa 102nd IB, nga santo sa inisyal investigasyon ang pagsigabong tugas ang wala pa natumod nga tuktukon nga tubo nga ginampangan sa mga biktima. Wala pa man natumod sa otoridad kundi nagikan ang nasabit nga pipe. Nagapaging-unong man si Nicolas sa lanisdan nga pamilya bangod sa amo nga insidente. Nag-apelar man ini sa publiko nga likawan ang magpalaptas ang hindi konfirmado nga informasyon nga mahimo makatugas ang pagpanik kag kahadlok sa bahin sa mga pumuluyo. Samtang hindi pa sigurado ang mga indesisyon na tuy sa pending nga jeepney fare hike petition, karon nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mas nagapabor sa nagapadayon nga service contracting kag fuel subsidy program sang gobyerno. Agud nga ma-address ang kabudlayan sang public transport sector kadungan sa nagasaka nga presyo sang gatong. Suno kay LTFRB Chairman Martin Delgra III, sadto puman sa tiyon nga may pagsaka sa presyo sang krudo. Ang nagahakita gilayon nga solusyon na mo ang pagpasaka sang pamasahe, apang ini ang nagasabat lamang sang problema sa mga drivers ug operators, samtang nagadugang naman sa palasanon sang mga commuters. Suno kay Delgra, ang gobyerno ang mas pabor sa pag-implementar sa mga programa nga direkta nga nagasabat sa financial needs sa public transport sector sa tiyon nga mayara sang pagsaka sa presyo sang gatong. Patag sini nga hindi sabat ang gilayon nga pagpasaka sang pamasahe, ginapanugyan sang LTFRB chief ang nagapadayon nga service contracting program kag distribusyon sang 6,500 pesos nga fuel subsidy sang gobyerno agud nga mapahagan-hagan ang kabudlayan sang public transport drivers kag operators. Sa idalom sang service contracting program, ang mga magapartisipar nga operators kag drivers sa free ridership program sang gobyerno ang magabatong sang one-time payout sa balor nga 4,000 pesos kag weekly payment santo sa kilometros nga nabiyahe sa kada semana, may pasahero man o kun wala. Samtang napanawagan naman ang Department of the Interior and Local Government o kung DILG sa Kongreso nga sundo na iban nga mga pungsod kag magpasar sang legislation nga naga-regulate naman sa bahin sang social media.
sa panindugan nga ang mga platforms ang dapat nga manabat sa bisan ano nga illegal content kaya sa ilang mga sites. Sa statement sa DILG sa Biyernes, ginatag ni Undersecretary Jonathan Malaya nga ang social media sites kangay sang Facebook ang dapat nga mangin accountable sa kung paano nila ginaproteksyonan ang privacy sa mga users kag kung paano sa mga ini ginahandle ang pag-safeguard sa data sa mga users. Adugang pa ni Malaya nga trabaho sa social media ang pag-atipan sa ilang users kalakip na ang pagproteksyon sa mga ini gikan sa mga illegal kag harmful content. Santo naman sa Undersecretary, ang Pilipinas ang ginakonsideran nga social media capital sang kalibutan. Santo naman sa kanamuon sang nagagamit kung sa diin 80 milyones ka mga tao ang nag-ausa o kung nag-ausa naman sa social media sa average nga 4 ka oras kada adlaw. Adugang pasining ang Pilipinas, isa sa biggest market sang Facebook. Ayara sa 93% ang social media market share sang pungsod. Bango sa ini ang nagadominar sa Philippine market, ini ang nagaganar sa dako nga ganansya, particularmente na sa nakaligan nga national and local elections. Samtang sa piyak sang pandemya, nagpatigayan sa Department of Education o DepEd sa bulig sa mga stakeholders ang paglunsyar sang pinakauna nga long-term development plan nga pagatawgon Basic Education Development Plan o BEDP 2030. Unod sini ang mga plano kag estratehiya agon nga malampuasan sang education system sa Pilipinas ang mga pagpanghangkat sang tiempo kangay sang COVID-19 pandemic. Tinutuyo man sini nga makalagas ang sistema sang edukasyon sa dalagan sang tiempo kag sang teknolohiya. Sa speech ni DepEd Secretary Leonor Briones, ginpaig sini nga kinahanglan nga gilayon nga masolusyonan ang tanan nga mga nagaapekto sa education system kangay sang pagpanghangkat sang pandemya. Aminado ang ahensya nga nagulpihan ang tanan sa pandemic kag tuman kadako ang nangin adjustment nga kinahanglan himuon para sa edukasyon sang mga kabataan. Online kag modular naman ang setup nga nangin sa battery kung sa diin madamo sa gihapon sa nangin problema. Gani sa BEDP 2030 ginpasalig nga madasig na nga makalampuas ang education system sa bisan ano pa nga upang o kon problema. Ini ang ginakabig nga blueprint sa future basic education nga de kalidad kung sa diin 4 ka haligi sini among quality, access, equity kag governance padulong sa pagbangon o kon learning recovery. Ginpasalig man sa BEDP 2030 nga wala sang bata nga mabilin kag tanan ang may access sa edukasyon. Sunod naman kay DepEd Undersecretary ni Pomoceno Malaluan, kabayan sang estratehiya sang programa ang paghatag sa nagkakaigo nga training sa mga manunudlo. Sa arong kadapusan nga balita national, magabukas sang mga trabaho ang nakalilain nga pungsod para sa mga overseas Filipino workers o kung OFWs, particularmente na para sa mga health and skilled workers. Ngipay kahapon sa Philippine Overseas Employment Administration o kung ang POEA nga nagakilangan ang Germany kag United Kingdom sa bahin sa mga health workers, samtang professional and skilled workers naman ang ginapangita sa pungsod Japan. Nagapangita man ang New Zealand, Australia, Romania, Croatia kag Hungary sa bahin sa mga skilled workers. Samtang ang Taiwan kag South Korea ang nagakilalan sa factory workers. Sa dugang nga detalye, mahimo bisitahan ang official website o social media accounts sang POEA. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita sa luwas ng pungsod. Una kita sa London. Nagtambong sa service para sa Thanksgiving Day kay Queen Elizabeth kahapon o kung Queen Elizabeth II sa Grand Britannia kahapon ang royal family. Kalkip na mo sa Prince Harry, ang iasaw nga si Meghan Markle, kasubuman sa United Kingdom o kung UK Prime Minister Boris Johnson sa ikaduhang adlaw sa bahin sang Platinum Jubilee celebrations sang Reyna sang Britanya. Apang ang monarch among wala nakatambong bangod sa nagapadayon nga mobility issues. Ang 4 ka adlaw nga selebrasyon nagumpisa sang Webes sang si Queen Elizabeth II ang nag-wave sa mga pumuluyo gikan sa balkonahe sa iya sini nga Buckingham Palace matapos ang military parade kag Royal Air Force flypast. Kasunod siniging pasigaman sang Reyna ang principal Platinum Jubilee beacon sa iya sini nga puluyan sa Windsor Castle. Nagapadayon pa ang selebrasyon pinaagi sa National Service of Thanksgiving sa St. Paul's Cathedral sa London. Agon nga maghatag pasidungog sa 70 ka tuig
nga pagpungko sa trono sang monarch sa masunod nga tuig 2023. Subong nga tuig o kung sa nagligad sini nga bulan sang Hunyo, naga-celebrar ang bugos nga mga pumuloy diri sa ika-69 ka tuig nga pagpungko sang reyna sa trono. Si Queen Elizabeth II, nga 96 anyos na sa karon, ang napilitan nga ikanselar ang tinlikdan sini nga mga engagements bangod sa episodic mobility problems, rason na gud nga hindi ini makatambong sa service kahapon. Gimpayag naman sang Buckingham Palace nga naglain ang pamatsyag sang reyna, nagapangidaron 96 anyos, sa events pa lamang nga gipergayon sang Webes, kalkip na ang biyahe padulong sa London gikan sa Windsor Castle, kung sa rin ini ang nagatiner, gani hindi na sini agwantahan pa aktibidad, may kamtalan sa service. Ang iya sini nga bata kag heir apparent nga si Prince Charles, the Prince of Wales, 33 anyos, amo ang nagrepresentar para sa sini iloy nga si Queen Elizabeth II, nga isa ka depoto nga Kristiyano, kagamuman ang titular head sa Church of England. Naglantaw na lang ang reyna sa service sa telebisyon sa isinipulian sa Windsor Castle. Samtang kadto naman kita sa Estados Unidos, may tuyo na ang gunman sa pagluthang nga sa nagluntad nga mass shooting sa St. Francis Hospital sa Tulsa City, Oklahoma nga magpatay sa isa ka surgeon bangod sa una na ini nga hindi pagintindihan ay may kangtanan sa isa ka surgical operation. Naibaloan nga 4 ang patay kag madamo sang nasamaran sa nagluntad nga pagpangatake. Ginakasubo ni Bombo International Correspondent Nur Muranya nga liwat naman nagluntad ang shooting incident kasunod sa nagkaligad nga pag-atake sa isa ka eskwelahan sa Texas kung sa din 19 ka kabataan ang napatay kag 2 ka manunudlo. Payag ni Muranya nga hindi na bago sa ilang nga sation sa pagpatigan sang Memorial Holiday sa Estados Unidos. Nagadamo man ang mga shooting incidents. Ang Memorial Monday ang mga selebrasyon sa pagdumdom sa mga nagtiliwan nga mga soldado nga ginakabig national holiday sa US kag ginaselebrar sang kadamaan nga American citizens. Apang masami nga nagalala naman ang shooting incident sa nasambit nga adlaw. Patag sini nga sa investigasyon sang kapulisan, ang target sang suspetsado nga gilayon man nga nag-suicide amo ang surgeon kaging kilala kay Dr. Phillips. Natumod nga bag-o lang sini mabakal ang semi-automatic long firearms nga AR-15 style rifle kag may ara man ini sang isa ka handgun. Sa pagpang-atake napatay sini ang isa ka pasyente, 2 ka doktor kag isa ka empleyado sang ospital. Ang ining na tabo naman niya sa Oklahoma, US, naman ini sila nga mga railing sa streets o sa mga hinukot, kundi tuyo gadyo yung sulod ng hospital, kagin target ang isa ka doktor nga si Dr. Phillips, surgeon, siya ni ang target sang sailan. Kung sa dispute, parte sa ilang pag-opera, pagboyan malang mabakal kung ang iyang automatic man armas, long arm ang gyapon, semi-automatic, apat kinang napatay, isa ka pasyente, 2 ka doktor, kag isa ka employee, masubugid nga kitabo. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Nur Muranya, direkta sa Texas, USA. Samtang sa Kremlin, Moscow naman, gipayag sang Kremlin nga ang Russia ang nakaangko na sang resulta gikan sa ilang military campaign sa Ukraine. Shen kaadlaw matapos nga ang Moscow ang magpadala sang tropa sa ilang sini nga pro-Western neighbor. Payag sang Russia nga nagpadala sila sang puwersa sa Ukraine agud nga depensahan ang mga residente sa 2 ka breakaway pro-Moscow regions nga Donetsk kag Lugansk People's Republics gikan sa military sa Kiev. Sino sa Kremlin spokesman Dmitry Peskov nga sa bahin sa pagpasiguro sa proteksyon may matikang na nga gipadayon kag may nabato na sila nga mga resulta. Payag pa sini nga madamo sa mga settlements ang na-liberate na gikan sa pro-Nazi armed forces sabay sa Ukraine kag direkta gikan sa nationalist elements. Ang Russia ang makapila na kabeses sa kilala ang otoridad sa Ukraine bilang neo-Nazis, ang nationalists, ang label nga santo naman sa Kiev ginagamit nga propaganda agon nga ma-justify ang pag-ilinaway. Pag ni Peskov nga ginahatag na sang mga ini ang oportunidad para sa mga pumuluyo nga liwat nga makatukod sang mas malinong nga pagpangabuhi. Sunod diri ang trabaho magapadayon tubtob sa tiun nga tanan nga handom sang military operations ang malabot. Samtang sa katapusan nga balita sa luwas sang pungsod, kadto naman kita sa Myanmar. Sentensyahan sang kamatayon sang hunta sa Myanmar ang anay miyembro sang partido ni Aung San Suu Kyi, kag isa ka prominente nga democratic activist
nga pares convicted sa terorismo para sa pinakauna nga judicial execution sang pungsod human sang 1990 suno kay junta spokesman Zhao Mintun. Apat ka mga persona kalakip na si former member of parliament o kan MP Pu Rizia Thao kag democratic activist Ko Jimmy ang ginsentensyahan sang kamatayon paagi sa pagbitay santo sa prison procedures. Ang hunta nakapatay na sang kapin dosena ka mga anti-coup activists bilang kabayan sang crackdown sa mga dissent matapos ang pag-agaw sang gahom sang gobyerno sa diniligdan nga tuig apang ang Myanmar. Ang wala na nakapatigayon pa sang execution sa sulod sang pila ka dekada si Pu Zia Thao nga anay miyembro sang National League of Democracy nga partido ni Aung San Suu Kyi nga ginaresto sang Nobyembre 2021. Ang ginsentensyahan sang kamatayon sang Enero sa idalom sang anti-terrorism laws ang prominente nga democracy activist nga si Kwan Min Yu o kon mas kilala nga si Jimmy ang nakabaton man sang kaangay sentensya gikan sa military tribunal. Suno kay Zhao Mintun nagapadayon pa ang legal process sa pag-appeal kag pagpadala sang request letter para sa amendment sang sentensya. Gin-reject naman sang korte ang ilang apelasyon kag gin-request kag wala na sila sang iban pa nga tikang magluwas sa mga ini. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo. Ginpayag sang Bureau of Customs o kon BOC nga padayon sila nga nagakoordinar sa Department of Agriculture o kon DA agod nga ma-address ang illegal importation sang agricultural products karon nga nagabaha o kon ginabaha sa mga smuggled nga utanon kag prutas sang lokal nga merkado. Suno kay Customs spokesperson Vincent Philip Maronilla, ang ahensya ang naglunsyar na sang programa kung sa diin sila ang nagapanglibot sa mga major wet markets kag iban pa nga mga lugar kung sa diin ginaaligar madasig nga nagadamo ang smuggled goods. Patag ni Maronilla nga tinutuyo nila nga makadugang sa efforts ng gobyerno kag ma-monitor ang nasambit ng mga smuggled items. Dugang pasini nga sunod-sunod na mga ginpasakaan nila sang kaso batok sa mga imbulbado sa agricultural smuggling kag nagpangdakop naman ang mga inibisan sa gwa sang ports. Payag sini nga nagamonitor ang mga customs commissioners bisan sa gwa sang ports sa nagamit ang ilang visit o visitorial powers agod niya makakumpiskar sa mga smuggled agricultural items. Suno kay Maronilla, ang ahensya ang magaseryoso sa mga reports nga nagaangot sang ilang mga opisyal sa smuggling sang agricultural products sa ginagpromesa nga mga madakpan nga magapanabat kag iga-relieve ang mga yara sa ahensya nga matukiban niya involved sa nasambit nga scheme. Ginahulat nila mga impormasyon partikular na sa ginaligar anom kakatapos ang BOC nga involved kag sa tiyon nga mabato na nila ang impormasyon ang ahensya. Ang gilayan man nga magapatigayon sang kaugalingon nga investigasyon. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 58 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 60 pesos and 70 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 37 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 14 pesos and 1 centavos, samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 51 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded ang may balor 75 pesos and 40 centavos, tubtob 76 pesos and 19 centavos, ang premium may balor nga 76 pesos and 15 centavos, tubtob 79 pesos and 69 centavos, samtang ang diesel ang may balor nga 73 pesos and 73 centavos, tubtob 74 pesos and 52 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpahayag ni Draymond Green sang Golden State Warriors nga wala sang posibilidad nga magpanik ang NBA Finals favorites matapos sang kalutusan sa Game 1 batok sa Boston Celtics kahapon. Ang Warriors nga nabiyaan sa score nga 120-108 pabor sa Celtics sa tubang sang ilang home fans matapos nga nakasumpong ang hindi mapunggan nga pagpuntos sa fourth quarter sang hampang kung sa 40 ang napasulod sa nga puntos ang Celtics samtang 16 lang ang sa Warriors. Ini ang una kahigayunan nga napierde ang Golden State sa ilang home court. Sini nga post-season nga nagtugagod niya ang Warriors ang nagakinahanglan nga makadaog sa Game 2 sa Domingo sa San Francisco. Payag ni Green nga magasabat ang Warriors sa challenge matapos nga maunahan na sa best of 7 series. Suno kay Green nga hakuson nila ang challenge pinagi sa pagbuhat sang lain nga pamaagi
sa kag nagpasalig nga ang kaperdihan ang wala makapanubo sang ilang nga confidence patag sini nga bisan pa masami nagadaog sa home court tuyo gihapon sa mga ini nga madaog bisan sa iban nga courts gani wala sang dapat nga ipanik dugang panigrin niya ang kadalagan ang nakabase sa una nga makadaog sang 4 ka games hindi sa makadaog sa first game samtang ginpahayag man sang co-player sa Golden State Warriors nga si Klay Thompson nga masakit kag wala sila sa nalipay sa pagkapyerde apang hindi ini rason para magpanik dugang pasini nga madamo pa sila sang tsansa gani ilang nga i-digest ang natabo sa ilang nga pagpauli kag nagpasalig nga mangin mas maayo ang hampang sa game 2 suno kay Thompson wala sang rason nga padalman ang pagkapyerde bangod may magadason pa nga hampang suno naman kay Golden State Warriors coach Steve Kerr ang atubangon sang ilang nga team ang game 2 sa Domingo nga may sense of desperation payag ni Kerr nga komportable sa pamatyagan kung magdaog sa hampang samtang yara sa home court kag nagakabatsagan ang sang kontra sa mga tion gani mahapos ang paghimo sang adjustment apang kun maluto sa home court. Nagatuga naman ini sang sense of desperation nga amo ang malauman sa game 2. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Sabay sa aton sininga showbiz news, uy, yari. Nagpagwa na sa official statement ang controversial karon nga singer nga si Moira de la Torre nanungod sa pagbulagay nila sa iya sininga bana kag music collaborator nga si Jason Hernandez. Ang nagapayag nga siya ang wala na kaagi pagpangluib sa iya sininga bana kasunod sa pila ka mga nagalibot nga espekulasyon. Manumduman nga unang gin-announce ang duha pinaagi sa joint statement ang ila sini nga desisyon nga tapuson na ang ila nga 3 ka tuig nga pag-asawahay sang Mayo 31 kung sa diin ginako ni Jason nga siya ang nangin unfaithful sa sini nga wife nga si Moy. Apisa nga nag-issue sang separado nga statement ini si Jason kung sa diin nagbuhat ini sang public apology sa kay Moira nagpabilin nga nagahipos ang hitmaker sa detalye naman sa ila pagbulagay kag kagabi lang nagpagwa sang kaugalingon nga statement ining si Moira. Ini kasunod sa mga aligasyon nga nagguluwa ang mga espekulasyon nga si Moira kuno ang nakakomiter man sang infidelity suno sa kay Moira sa mga nakaibalo sa iya sining istorya kang nakakilala sa iya nakaibalo ang maini sa malawig nga journey sa iya sining paghilibion kag healing. Gani mabudlay, masakit, kag heartbreaking para sa iya ang pagbulagay kag sabahin sa pagbuyagyag sa mga nagkalalabo sa sulod sang duha ka tuig nga ila sini nga marriage. Apisar sa sakit nga iya ginabatsyag, luyag man sini nga mangin maatag nga apisar hindi nangin perfecto ang ila nga pag-asawahay, nagpabilin siya nga matuod sa ila sini nga ginsumpaan kag wala ni makaisa nagluib sa sini bana nga si Jason nga subong estranged husband na niya. Sunod diri hindi ini mahapos sa pareho nila nga pamilya kag luyag na lamang sini nga matapos ang mga speculations sa kun anuman ang natabo sa ila nga mag-asawa. Sunod kay Moira, bisan wala na sila nagaupod, masakit gihapon nga nakakita sa mga pato-pato bala nga istorya nanungod sa ila kung sa diin kalabanan ang malayo gid sa kamaturan. Sunod diri malawig nga tion pa ang kinahanglan nila nga duha para sa healing kag hingyo na lamang sini sa publiko ang pagrespeto man sa mabudlay nga tinuon sa ila sini nga kabuhi. Wala man ni Moira nibaluan ang palaabuton apang paglaom gihapon ang magapabilin nga ambahanon nga iya pagakantahon. Sa pagtakom sa sini nga statement gin-address man ni Moira ang mga nagpabutyag sang pagsuporta sa iya, mga nagpadala sang comforting messages asubuman sa mga may kaangay nga journey nga gina-eksperyensyahan man karon kaangay gid sa iya. Kung sa din gimpayag sang singer nga iya ini nabatian kag siya ang magapadalaman sa mga ini sang pagpalangga. Samtang sa aton man nga bombo health news, ang fertilized duck egg ang ginakonsideran nga delicacy hindi lang sa Pilipinas amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaya isang Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan siniya nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa ato ng mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha naton nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate
Ang itlog nga balot ang apisar barato, ini ang maayo nga source sang protein. Ini ang puno man sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabaskog nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream kasubong man nagapabaskog sang immune system. Santo sa publication, ang balot ang nagaunod man sang niacin, riboflavin kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas na ibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga na makita sa balot. Kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa utok o kon sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sa Viagra bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapabusang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo nga diet, ang balot ang isa man sa maayo nga choice. Sabay naman sa aton sini balita espesyal, hasta sa diin ba lamang inepektibo ang pagpakuno-kuno? Samtang nga nagadugay ang panahon, kadaga high-tech ang teknolohiya nga aton ginagamit, nanging creative naman ang paminsaron sa tao kaangay lamang sa isa ka inmate sa Paraguay, isa ka pungso sa South America nga nakapalagyo matapos nagsuksok sang pambabayi nga bayo. Sang Domingo si Cesar Ortiz, ang ginakilala nga leader sang Rotella Crime Gang, ang nakaeskapo sa Tacumbo National Penitentiary kag naglabay pa sa front gate. Kaupo si ni kay Luwayan, nakakuha naman ini sang nickname nga Gordito Lindo o kon Cute Fatty. Bagon nga nagpakuno-kuno ini nga babayi, agud nga masilisihan sini ang mga gwardya. Nakita sa mga litrato kag video footage nga gipagwa sa mga otoridad nga ang convicted criminal ang nagsuksok sa malaba nga wig, peke nga eyelashes, lipstick, peke nga fingernails kag bayo sang babayi. Ang pag-disguise sini nga naghatag naman sa impresyon sa publiko nga mamaguhan sila. Si Ortiz ang nag-eskapo matapos sa isa ka conjugal visit. Kag nagsulod ini sa isa ka pribado nga hulot, kaupo na isa ka babayi kag nagwa sa suksok na ang panapton sang babayi kag nahimo sini nga masilisihan ang gwardya na pila ka mga checkpoints. Sa video, makitaan man nga nagapaligayon sang rounds online. Nakitaan sini nga nagwa sa main door sang penitentiary. Dala ang pila ka mga bags ka nagasuksok sang face mask. Apisan nga nangin mahapos ang pag-isapo ni Gordito Lindo sa presuan. Inialangin malipot lamang bago nga nadakpan man siya gilayon sang police. Pila ka oras ang nakaligad. Matapos naman sini, ang iyan natala nga i-transfer sa iban nga penitentiary para sa security reasons. Si Cesar Ortiz ang nagaserbe sa sentensya sa sulod sa 3 ka tuig 9 ka bulan kag 20 ka adlaw para sa kasong aggravated assault kag robbery. Nadugangan naman ang sentensya sini matapos sa insidente sang Domingo. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag, abuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS. Petsa 4 na kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, ang ipadala sa aton sinima ukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lacsones, aton sininga news analysis may tigulo, rehabilitasyon. Sa rihas nagakapot sang hugot, kamot nga ang mga tudlo nagakupkup, kaangay nga siya ang nagahamboy samtang nagaduko, mga luha nagatulo. Sa mabugnaw nga rihas ikaw nagtupa, sang maubos ng swerte ikaw natikma, sa bypass operation nga wala mo ginpaabot, nagapinsar ka nga sa imo may nagamaninoy gani ili ka malabot. Sa karsel nga imo ginsudlan, tanan nga mga sala imo gininulsuran, nagpakabuot gani ikaw ang naparulan.
kag ikaw sa ulihi nag-angkon sang kahilwayan. Apang imo kahilwayon wala na dugayan. Sa isa ka bypass operation liwat ka nga nadakpan. Ang daan nga bisyo imo naman ginbalikan kay ang droga nagapanalaitay na sa imo kaugatan. Kadamo sang kaangay sini nga hitabo sa aton sosyedad nga programa sa addiction wala piho. Kung ang mga nalulong na sa droga wala rehabilitasyon, bisan pakayon kag pakulbon sa bisyo magabalik sa gyapon. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang ipadala ni Fred Sanchez sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang. Ito sang nabilin anda sang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado pets 4 sa bulan sang Hunyo sa mga tiga 2022. Unang adlaw sang Sabado sa kaano mga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, Calaquipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Kay na sang kagahon na ginatutukan sa Bombo Patrol ining isa ka bangkay ang nakita sa sulod sa compound dira sa Maya Purok, Mabinoligon, Barangay 19 o kan Barangay 19 diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. Sinipag ito klaro kung ano ang yasa naging kamatay, kung mayroon siya sa pilas o kung ano ang natabo o kung nabasi na kuryente man. Bata pagkatapon sining pagproseso sang scene of the crime operation sang ginaluntaran sang insidente kalaki pa naman sa bangkay. I-check nato na subong ang investigasyon sa Bacolod Police Station 4 with Bombo Grace Lynn Labatuan. Bombo Grace, sa report, come in. Bombo Erling, mga around 6 nakuha ang bangkay ni Chetro alias Jojo Bakaya nga taga barangay Pahanukoy. Mamalin ito nakitaan sa Purok Mabinoligon, Barangay 19, Syudad sa Bacolod sa oras sang kaagahon. Kay kagina, plus 4 sang kaagahon, ato na aton mga kapulisan kag ang SOCO team. So nabahin sa iya nga pilas, Bombo Erling, wala pa Japan matumod kung sa diin kay ang basa aton sang isa ka SOCO personnel wala man sa kuno sang pilas Pero wala siya na kuryente, Bombo Grace? Yes, posible na kuryente, Bombo Erlin, o kung nawadaan sa ginhawa sa paghanaya pala nga maglumpat kay grabe kuno ang dalaga nila mo according naman sa mga pagmuloyo. Ano ba lagyan na cardiac arrest? Yes, Bombo Erlin, posible na aging cardiac arrest na siya kay hindi yaman sunado kuno ang lugar kay hindi man siya taga dira kay iba niya, Bombo Erlin, maglumpat dira sa dirang area sa ano ni sa lagagi sa scene. Siya sa atop. I mean, siya sa idalom siya nag-agi dito sa Kodal bala sa upper sinang Kodal, scene siya nga tuktokon dason sa dalom cyclone wire dito siya kag ang tupan niya may ara madamo sang lansang wala Bombo Erlin nga area sa amo na sa compound nga ginaparehahan ni Sir Cristoto. So, Bombo Erlin, kuan tama ni karon sa dugang nga pahayag aton sini nga mga kapulisan kung ano gid man ang iya sini nga kinamatay kag kung diin man gid ang iya sini nga pilas kung may pilas siya kay wala gid to kuno sang dugo mo kay check pag ito sang mga katapos ang SOCO kung may dugo sa scene wala man, Bombo Erlin. Pero taga parang barangay Pahanukoy ini siya nag-ano sila dira kuno kagabi. So Bombo Erlin, according sa information nga nakuha sa barangay kapitan sa barangay 19 kay Cap Kim Peromo, ang ining
Piramo I mean, no. Ang ining victim, gawpod ang iban nga mga kapersona dira naghampang sila sang tumbo, no. Okay. It's a kind of illegal gambling man, no, Oo. kag permi na dira gahampang. Actually nagarubing ada permi ang mga kapulisan kag ang mga barangay tanod. But during that time nga amo na patigayon siguro sang raid ban bala kay tungod nga may nag-report man siguro Ma'am Arlene sa mga otoridad ta nga may ara sang tumbo da. Ti pagkalaot ni kuno sa ila, no, ang ining biktima dito yung nagdiretso sa sulod, no, kay sa gate Pero pala. raid na yaguro para sa illegal gambling, hindi nga by bust, hindi bala? Yes, Ma'am Marlene, kay permi na talaga hampang sang tumbo ko. No, ginahulat lang bala nga madula ni ang mga nagabantay dira sa among area. Okay. Sige, check katagin na karon na kay Police Lieutenant Griki Kayaw. Ang siya sa mga on duty, no? Wala pa nakabalik yapon si Major Gohe, Bomo Grace. Actually, Ma'am Marlene, nakita ko di siya bago lang. No? Okay. Si Sir Gohe sa atong Basi napaan balik karon. na siya. Oo, Yes. kay ina, hindi pa gito klaro kung paano siya napatay, kung bala may pilasa siya o kung may bypass gid mga pulis o kung wala. Sige, balikan yes. ta na karon na sa Bomohani Big Time. Thank you, Bomo Grace. Yes, Ma'am Marlene, live kita diri sa Bacolod City Police Station 4. Ini si Bombo Grace in Batang Report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bomo Gracelyn Labaton sa mga gina-check kapag sa mga otoridad naton kung ano ang ginakamataya sa ni Jethro alias or Jethro Jojo Bakaya, taga-barangay Pahanukoy, pero siya ang imawian sa nga kabuhi nasulod sa nga compounder sa Maya Purok, Mabinuligon na barangay Jasin Wave, dari sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. So wag na check pa ni base kung naging na cardiac arrest o kung heart attack kabala, samtang nga nagapalagyo, dati suwaya nga siya ang ginbawian sa nga kabuhi, kaya ti wala man niya siling nga siya ang napilasan. I-check ka na karon sa Bombohanay Big Time. Dugay-dugay magasulod ang aton sa nga Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization, Umaga, Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 4 na, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Pagsabog sa Zamboanga del Sur na ikinamatay ng 2 mga bata at ikinasugat naman ng 2 iba pang katao, wala umanong kinalaman sa terorismo ayon yan sa PNP. Samantala naman, na-bypass ng commission appointments na 5 mga opisyal ng Duterte administration dapat mag-alsa balutan at wala na sa pwesto, epektibo ngayong araw ng Sabado. Ang liderato naman ng Senado, kakausapin daw si Senator-elect Robin Padilla dahil sa pagkabahala ng ilang senador sa gagawing paghawak sa Committee on Constitutional Amendments. Samantala pa rin, presidential inauguration na President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tiniyak na si sentro sa tradisyon at panalo ng mga Pilipino.
Sa international news naman, si Ukrainian President Zelensky ipinagmalaki ang matibay na loob ng kaniyang mga sundalo. Eksaktong 100 araw mula nang maglunsad ng pananalakay ang Russia. Panalo, nalalapit na raw. Sa sports balita naman, ang Golden State Warriors babawi na lamang daw sa Lunes sa Game 2 habang mga fans ng Golden State Warriors hanggang ngayon hindi pa rin matanggap ang pagkatalo kahapon. At sa atin namang isa pang sports balita, ang Philippine Olympic Committee nagdagan pa rin ang cash incentives ng mga atleta na nakakuha ng medalya sa Southeast Asian Games. At sa entertainment news naman, ang English pop sensation na si Callum Scott inanunsyo ang kolaborasyon kasama ang Pinoy singer na si Darian Espanto. At sa atin namang business news, abay, big time oil price hike ay sa krudo po yan, nakaamba na naman sa susunod na linggo. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, nilinaw po sa Bombo Radio Philippines ng PNP Region 9 na walang kinalaman sa terorismo ang nangyaring panibagong pagsabog kahapon doon po naman sa Buanga del Sur na ikinamatay ng 2 mga bata at 2 pang bata ang sugatan. Ginawa ni Police Major Shelami Chang, ang spokesperson ng PNP Regional Office 9, ang paglilinaw matapos ang pangamba ng Commission on Human Rights at ilang pang grupo dilan po naman sa serye ng pagsabog na kinabibilangan ng bus bombing doon sa Coronadal, pagsabog sa Tacurong City at twin bombing sa Isabela City, lalawigan ng Basilan. Ayon kay Major Chang, ang naturang huling pangyayari sa Buanga del Sur ay dahilan daw sa pinaglaruan daw ang tinatawag na rifle grenade ng mga bata. O narito kinilala mga biktima na sina Gregorio, 8 taong gulang, at John Leo Soco Mero, 6 na taong gulang, na agad na namatay on the spot. Ang 2 pang mga bata ay ang 13 anyos na si Rhea Fee Pokulan at 7 taong gulang lamang na si John Michael Mero. Narito pang dagdag na paglilinaw ni Police Major Shelami Chang, ang spokesperson ng PNP Region 9. At ayon po sa investigation na ginawa ng Pumalarang Municipal Police Station at ng ating forensic unit ng Zamboanga del Sur at ang ating EOD K9, napag-alaman po na ang resulta nga ng explosion ay accidental detonation. So, ang sumabog po ay isang rifle grenade na accordingly ay nakuha ng isa sa mga biktimang minor nung pang nakaraang 6 na buwan. So, siguro sir, kanina, pinaglaruan ng mga bata yun at baka po napukpok nila. Kaya yun po yung cause ng pagsabog. For clarification po, hindi po ito isang atake o kung anuman, wala po itong kinalaman sa ating peace and order. Nagkataon lang po talaga siguro na yung mga bata ay siguro hindi po nabantayan ng kanilang mga magulang at napukpok nila yung rifle grenade na yon na siguro naiwan sa isang or nahukay nila sa kung saan man po. Yan pa rin si Police Major Shelami Chang, spokesperson ng PNP Region 9, kung saan ipinabot din ang kanilang malungkot na pakikiramay doon sa pamilya matapos mamatay ang 2 bata. Samantala naman, dapat na umanong bakantehin simula ngayong araw ng ilang mga opisyal ng appointees ng Pangulong Duterte ang kanilang pwesto sa Commission on Elections sa COMELEC at iba pang mga constitutional commissions matapos ngang mabigo ang mga ito na makakuha ng confirmation sa makapangyarihang Commission on Appointments o CA. Ito ang nilinaw ni House Deputy Speaker Rufus Rodriguez makaraan na 5 mga opisyal sa COMELEC maging sa Commission on Audit at Civil Service Commission ang nabypass ng CA nito nga nakalipas na araw. Ayon kay Congressman Rodriguez, dapat nakahapon pa raw ang huling opisina ng mga ito dahil sa adjournment na rin ng congressional session at hindi sa Hunyo at 30. Kung maalala nga, kabilang sa mga nabypass ng CA ay sina COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan at sina COMELEC Commissioners George Garcia at Amy Neri. COA Chairperson
Chairperson Rizalina Hustol at CSC Chairman Carlo Nograles. Kabilang sa dahilan kung bakit nadiskaril ang kumpirmasyon ng mga ito ay bunsod na rin ang kakulangan ng quorum ng CA at ng paglalayo ng ilang senador na dapat daw ang President-elect na si Ferdinand Marcos Jr. na ang pumili na maopisyal sa naturang mga opisina na ang termino ay aabutin ang panunungkulan sa bagong administrasyon. Samantala, sa iba pa nating mga balita, kakausapin na raw umano ni incoming Senate President Juan Miguel Zubiri si Senator-elect Robin Padilla sa isang one-on-one meeting ngayong buwan, kaugnay pa rin sa gagawing paghawak nito sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Ang ginawang pag-amin ni Senator Zubiri ay kasunod na rin ng pagkabahala daw ng ilang mga kasamahan sa Senado, lalo na mabigat daw ang naturang komite at medyo masilan. Ang komite kasi ay hindi lamang mga ordinaryong batas ang ipapanukala, kundi may kinalaman sa saligang batas tulad na lamang sa revised Penal Code, yung Civil Code, Corporate Code at iba pa na masyadong komplikado kung tutuusin. Kabilang daw sa itatanong nitong si Zubiri ay kung kakayanin ito ng aktor kung meron siyang legal team na a-asseste sa kanya. Napansin naman sa nakalipas na 36 na taon ng Senado mula 1986 sa 8th Congress hanggang sa pagasara nitong taon ng 2022 ng 18th Congress ay pawang mga eksperyensyado at ang iba naman ay batikang abogado ang humawak na bilang chairman ng Senate Constitutional Amendments Committee. Kabilang sa mga naging chairman ng turang komite ay sina Senator Richard Gordon, Senator Jose Joey Lina Jr., Senator Miriam Defensor Santiago, hinawakan ng naturang komite, 10 Congress, 15 Congress at 16 Congress. Ang senador na si Raul Roco, Senador Edgardo Angara, Senador Francis Pangilinan, Senador Francis Escudero, Senator Franklin Drilon na pawang mga abogado. Samantala, aminado naman si Senator Zubiri na tumatayo muna ngayon bilang pansamantalang Senate Pro Tempore na nung unang araw sa hatian ng komite ay walang may gustong humawak sa constitutional amendments at tanging ang aktor na si Robin Padilla ang nagpipilit na siya na ang humawak nito. Una na ring sinabi ni Padilla na pangunahin sa kanyang programa ang pag-amyenda naman sa konstitusyon at isulong naman ang federalismo sa Pilipinas. Magiging bahagi daw ng kanyang legal team at legislative consultant, magiging advisor niya at mentor pa ay ang natalo sa nakalipas lamang na halalan sa pagkasenador na si dating Presidential Legal Advisor Salvador Panelo. Sa karagdagang balita, palaisipan pa rin ngayon sa Senado kung aani ba sa supermajority ang magkapatid na Cayetano o kaya magiging miyembro ng minority. Inamin ni incoming Senate President Juan Miguel Zubiri na nagkausap na sila ni Senator-elect Alan Peter Cayetano nito lamang nakalipas na araw at hindi pa rin ito makapagdesisyon kung magiging miyembro ng kanyang administrasyon or ng administrasyon na supermajority. Kung sakali raw ay inireserba na ni Zubiri ang ilang major committees na posibleng ibigay sa magkapatid na Cayetano. Kabilang daw sa mga komite na ito ay ang Senate Committee on Government Corporations, ang Public Enterprises, Electoral Reforms, Cultural Communities, Ethics at Justice Committee na kailangan ang isang abogado. Sinabi naman daw ni Senator-elect Alan Cayetano na aantayin pa raw niya ang kanyang kapatid na si Senator Pia Cayetano na nasa ibang bansa kaugnay sa kanilang magiging desisyon. Para naman kay Senator Mig Zubiri, umaasa siya na maging parte ng mayorya ang mga Cayetano dahil mga veterano na at batikang mga mambabatas ang mga ito. Ilang beses na ring nag-reach out ang Bombo Radio kay Senator-elect Alan Peter Cayetano para sa panayam pero tumatanggi muna ito. Sa naging panayam naman ng Bombo Radio kay Senator Risa Hontiveros, nagpaliwanag ito na liban sa kanila ni Senator Coco Pimentel na mula sa oposisyon, meron pa raw silang nililigawan na kasamahan para maging miyembro rin ng minorya sa Senado. Bombo International News. Itinuturing ngayon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nagawa ng kanyang mga sundalo ang imposible mga bagay na pigilan ang ikalawang pinakamalaking malakas na sundalo sa mundo. At ito nga ang Russian forces. Pahayag ito ni Zelensky eksaktong 100 araw mula nang lusubin ng Russia ang Ukraine noong buwan ng Pebrero.
Dagdag pa nito na hindi nagtagumpay ang Russia sa kanyang plano na makontrol ang Ukraine at sa halip ay ibinaling na lamang nito ang atensyon sa pagdamay sa mga sibilyan at pagwasak pa sa ilang infrastruktura. Sa kanyang napakaiksing video kasama ang kanyang mga staff, diniklara ni Zelensky sa kanilang lingwahe na nandyan pa rin sila, hindi pa sila patay. Parang sinasabi na buhay pa sila makalipas ang 100 araw ng giyera na inilunsad naman ng Ukraine. Narito ang maiksing pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр України Шмигаль тут. So yan ang salita nitong si Zelensky habang nasa likod niya yung kanyang mga opisyal sa kanilang lingwahe na nandito pa sila. Makalipas naman ang 100 araw o patuloy pa ring giyera ngayon at paglusob sa kanila ng Russian forces. Sa mga karagdagan pang pagbabalita, ang Cybercrime Prevention Business Process Outsourcing Industry o BPO tututukan ni incoming DICT Secretary Uy. Alamin yan sa balita ni Bombo Gerald Uleb. Mahigpit daw ang bilin ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa papasok na kalihim ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Natutukan din ang cybercrime prevention at ang pagpapalakas sa business outsourcing industry o BPO. Ayon nga kay incoming DICT Secretary Ivan Jan Uy, ito ang ilangan lamang sa mga marching orders ni Marcos sa kanyang pakikipagpulong sa dating senadora. Pero ang flagship project at nais na unahin daw ng President-elect ay ang maiabot ang digital connectivity sa mga liblib na lugar at mabigyan ng access sa internet ang mga malalayong lugar. Sinabi ni Uy na dahil archipelago ang bansa ay marami pa ring mga isla na walang internet connection. In-instruct po kami na tingnan paano nating may abot ang mga digital connectivity sa mga liblibang lugar upang maipasok at mabigyan ng access ang mga kababayan natin, lalo na sa mga lugar na hindi inaabot ngayon ng internet. Alam niyo po, ang Pilipinas ay archipelago at napakaraming mga isla na wala pang access to the World Wide Web. Nais din umano ni Marcos na matutukan at mapalakas ang internet services sa mga opisina para mapadali at maging simple na lamang ang transaksyon sa pamahalaan. Sa pamamagitan nito ay maiiwasan na rin daw ang mahabang pila sa mga kukuha ng dokumento sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Address e-governance. Ito po ay upang mapasimple ang mga transaksyon ng ating mamamayan sa mga access to government services. So we are looking at streamlining, reducing red tape, and minimizing yung mga pila-pila po sa mga iba-ibang mga opisina ng gobyerno, mag-a-absent sa trabaho upang makakuha lang ng certification, ng clearance, or gagawa ng mga applications sa government offices. Pagdating naman sa revenue generation, malaki raw ang pondong nawawala sa pamahalaan dahil sa mano-manong transaksyon, kaya naman mahalagang magkaroon ng digital transaction. Dahil sa mga mano-mano na sistema na nakikita natin, lalo na sa mga ahensya ng gobyerno po, malaking pondo ang nawawala. With automation, with minimal human intervention, inasahan po natin na medyo mabawasan po yung nawawalang pondo ng gobyerno dahil sa korupsyon, at sana po imbis na tataas tayo ng mga buwis upang mapalaki yung pondo ng gobyerno, pwedeng minimal na lang po ang taxes, tax increase to generate government revenue. Kailangan po ng gobyerno ng pondo upang mapatakbo ang governance. Samantala, tututukan din umano ni Uy
ang business process outsourcing o tinatawag na BPO. Kailangan daw tulungan ang labor force ng BPO industry dahil malaki rin ang ambaga ng mga nagtatrabaho dito pagdating sa ekonomiya ng ating bansa. Alam po natin na ang business process outsourcing ay pangalawa sa pinakamalaking source of income ng ating bansa. Ang pinakamalaki po are the OFW remittances. So this is the second largest. So kailangan po nating tulungan ang BPO sector na bigyan ng sapat na workforce dahil ang lumalaki po itong area na ito at kumukulang po ang mga properly skilled labor force. So we need to enhance this by really identifying ano nga ba yung demand sa market. Subalit hindi raw ito maisasagawa ng susunod na administrasyon kung walang mga telco players na papasok sa bansa para mapabilis pa ang internet service. Kaya naman, welcome daw ang pagpasok ng Starlink na isang satellite internet service na pag-aari ng bilyonaryong si Elon Musk. Sa katunayan ay tinatrabaho na raw nila ang mga detalye ng naturang internet provider. Naniniwala si Uya na malaking tulong sa Pilipinas ang Starlink lalo na sa mga nasa liblib na lugar. Well, this is a welcome development po dahil we will have an additional player now. It's a satellite provider. So, lalo na po sa mga areas ng mga liblibang lugar, aabot na po ang internet. So, we're working out the details. Hopefully, darating na yung mga satellite receivers na kailangang i-deploy sa mga iba't ibang lugar ng ating bansa upang makatanggap po ng internet. Ang mga lalo na yung mga isla po, mga isla na medyo kakaunti ang mga populasyon, hindi ho naaabot ng mga traditional telco dahil napakamahal po ng cable, ng fiber optic, ng submarine cable upang makarating doon sa mga lugar at since kakaunti yung mga tao, hindi po sila nabibigyan ng sapat na access. Tiniyak din ni Uya na sa mga susunod na buwan ay bubuti na rin ang internet sa ating bansa dahil na rin sa kanilang isusulong na mga programa. Mabagal na internet, mahinang internet, napakamahal or walang access lalo na sa mga lugar po. So ito po ay tutugunan natin at ito po ay makakaramdam po kayo ng mga internet sa susunod na buwan, sa susunod na taon. Ito po ang ipaprioritize natin. Maliban dito, nais din umano ng President-elect na magkaroon ng telemedicine dahil kapag nangyari ito, lalo na ngayong panahon ng pandemic, ay mabibigyan ng paunang lunas sa mga pasyenteng nasa malalayong lugar. Una nang sinabi ni Marcos na ipaprioridad nito ang development ng digital infrastructure dito sa Pilipinas at ipagpapatuloy ang Build Infrastructure Program ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi nitong malaki ang bahagi ng internet sa buhay ngayon ng mga tao kaya naman mahalaga rin umanong mapaganda ang digital infrastructure at ito ay ang una nilang tutugunan. Si Uy ay na-appoint bilang Commission on Information Communications Technology o CICT Chairman sa administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Kaya naman, ikinagulat daw nito at tuwang-tuwa sa pagkakapili sa kanya na mamuno dito pa rin sa DICT dahil mabibigyan siya ng tsansa na muling makapagserbisyo sa pamahalaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy ng ating balita, binigyan din ng kampo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sentro ang inaugurasyon sa June 30 sa mga naging tradisyon noon na presidential inauguration at magiging kabahagi nito o centerpiece ay ang sambayanang Pilipino.
Sa ngayon, puspusa na ang pag-asaayos ng National Museum of Fine Arts at sa paligid nito sa lungsod ng Maynila. O narito, napaulat na si Chief Justice Alexander Gismundo ang magpapanumpa sa ika-17 presidente ng Pilipinas. Ang formal na imbitasyon sa punong maestrado ay papaabot na rin ng Inaugural Committee matapos linawin kahapon ang tanggapan ni Justice Gismundo na wala pa silang natatanggap na imbitasyon. Samantala, magiging bukas po sa publiko yung inaugurasyon kung saan maglalagay ang DPWH ng mga makeshift na mga bleachers at iba pang mga pagpapaganda sa harapan ng National Museum. Inasang matatapos ang mga pagbabago sa Hunyo 20, 10 araw bago ang takdang inaugurasyon. Umaasa naman ang transition team ni Marcos na sana ay hindi umulan sa napakahalaga at makasaysang araw ng katanghalian, Hunyo 30. Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin live nationwide, worldwide, isa pong multi-awarded writer, isa pong Palangka Award-winning playwright, ang ating makakapanayam, ang tawag din sa kanya essayist. At siya po ay may master's at PhD sa history mula sa University of Santo Tomas. At ngayon po, siya po ay full-time professor ang Department of History dyan sa De La Salle University, kung saan nagasilbi siyang Associate Director din, abay, for Drama and History, dyan po naman sa Creative Writing Center ng De La Salle. Siya po ay author at editor din ng mga libro sa ating kasaysayan, yung kultura, at contributor din at artikulo na pinapaabot niya sa history and culture sa mga local magazines at journals. Nababasa lamang ito natin, pero ngayon we have now on the line via Zoom. Siya po ay si Professor Dr. Jose Victor Torres, professor ng De La Salle University, historian. Magandang umaga po sa inyo, Dr. Torres. Si Bombo Elmer yung kasama kayong partner, si Bombo Everly. Kumusta po kayo, Professor Torres? Magandang umaga po sa inyo, no? At magandang umaga, Bombo Elmer and Bombo Everly, at sa inyong mga tagapakinig. Ako'y natutuwa at nakasama ko kayo ngayong umaga. Lalo na po, isa pong oportunidad na honor makapanayan po kayo. Sabi ko nga, nababasa lamang namin kayo. Kilala pong author ito sa mga libro, mga kabombo, Kasar Nation nationwide. Unang-una, napili ng Marcos administration na papasok ang National Museum. Anong relevance nito? Bakit kaya ang National Museum sa kasaysayan po natin? May maraming mga bata ngayon na walang alam na rito. Dr. Torres, ano po itong National Museum na ito? Yeah, bago po kasi naging National Museum ang gusaling yan. Ito ay ang dating lumang Congress, no? Tawag nga natin that is the Old Congress Building o yung Old Legislative Building. No? Kung nung panahon mula hanggang ni Pangulong Marcos, no? Bago ng martial law, dito umuupo ang Senado, no? At ang Kongreso, no? Tapos mga bandang 1980s, humiwalay ang Batasang Pambansa, nagtayo sila ng sariling gusali. At dito inilaan ang Senado, no, until 1972, no, nung ito isinara ang Senado dahil sa martial law, no. Bago pa man ang Senado ay tinayo dito ginagawa ang panunumpa ng Pangulo ng Pilipinas. Sa harap nito, mula kay Manuel Quezon at sa Commonwealth, pati kay Sergio Osmeña, tapos sa panunumpa ni Jose P. Laurel nung panahon ng Hapon. At ang huling nanumpa dito sa gusaling ito ay si Presidente Manuel Rojas, no, nung dito siya nanumpa ng panunungkulan bilang pangatlong Pangulo ng Commonwealth, no? Pero by that time, yung gusaling ito, giba na talaga, no? Nasira kasi ito ng gera, at ito'y naayos lamang noong 1949. No? So hindi na Pangulo si noon, namatay na yata si Pangulong Rojas. Tapos, ever since noon, ang panunumpa ng Pangulo ay ginagawa na sa Luneta. No? So, mula kay Quirino hanggang kay Pangulong Ferdinand Marcos, dito ginagawa ngayon yung mga presidential inaugurations, no? Wala namang fixed tradition, no, na ito gagawin sa Quirino Grandstand. There is no mandate by law, no, to do it at Quirino Grandstand. However, but it is only by tradition. Ang hindi lang naman binabago ng ating batas ay yung oras, pati yung petsa kung kailan manunumpa ang Pangulo.
Professor Torres, habang nagsasalita ka, pina-flash namin dyan sa aming YouTube at Facebook channel itong makaluma na, black and white pa, na binabanggit mo na 3 presidente pala ito, pre-war area pa pala ito. Makikita natin dito, parang black and white picture na punong-puno ng mga tao yung lugar. Ito, same area ito talaga. Ito pa rin ang itong building pa rin ba ito noon, Professor? Yeah, it's the same building, no? Kaya lang syempre nagkaroon ng kaunting renovation after ng World War II nung ginawa uli ito. Ang original building na ito ay ginawa noong 1920s pa, no? And the original intent was to make it into the Philippine Museum and Library. No, kaya ang original na gusali talaga ng ating museum, ano? Kaya lang nung itinayo ang Philippine Assembly at ang Philippine Legislature, wala silang gusali. Tapos ang gusali pa nila magkahiwalay, no? Nasa Intramuros yung 2 gusali ng Kongreso. Until nung ginawa ito, so ang ginawa ng gobyerno, inappropriate na lang yung building na gawing ito ang Kongreso. Kasi the space was large enough, tapos malalaki yung halls. And the museum and the library was confined to the basement. Kaya dito, at ganito yung pagsasaayos noon lang strukturang ito, no, hanggang sa muli itong ginawa nung gera, no, after ng World War II. Lumipat lang ito sa National Museum talaga nung time ni Pangulong Ramos, no, na kanyang isinagawa ito para, kumbaga, ibinalik na talaga, no, ibinalik na talaga sa original na purpose yung building as a museum. Tapos ang Senado ay inilipat dito sa Senate building sa GSIS, no, dito sa Pasay City, no. And aside from getting the old legislative building, which we now call the National Museum, ano, kinuha din yung 2 building sa likod, no, which is the Agrifina buildings, no, the Department of Agriculture, no, this was during the Commonwealth era, and the Department of Finance. No, kinuha na nila yon, so naging National Museum Complex na yan. Nabigyan naman ng appropriate buildings. Ano yung mga nawala ng mga building na opisina dito dahil national government buildings yan. But otherwise, this was the first time na natutukan talaga yung kultura natin, yung pagbibigay ng appropriate spacing in the city for our national cultural heritage. Kung hindi ako nagkakamali, may nabasa kasi ako, actually, in fairness ito sa National Museum, ang ganda niya Professor. Parang neoclassical ba ang tawag nito? Para ka na sa ibang bansa. If you are there, right? The past few days lagi kami nandyan, tine-check namin yung video. Talagang parang, kasi sa tapat nito, nandun pa yung Gombursa Tapos, sa likod nito, Rizal Park na, Intramuros. So, talagang masasabi talaga na makulay, makasaysayan itong National Museum na piliin po ng incoming president, the president-elect na siya magiging sentro ng kanyang inaugurasyon. Ano po, Dr. Torres? Yeah, historically, no, and culturally, it really is, no, appropriate para sa inauguration ng ating president-elect, no. And I'm just a bit worried about the space kasi if he's anticipating a large crowd, alam niyo naman kung gaano kalaki ang hawak ng Quirino Grandstand. So, let us see. No, hopefully, the space would be enough because alam naman natin ang admirers at mga supporters ng ating president-elect, no, at vice president-elect. Na hopefully they can accommodate the large crowd that would, I'm sure, would be visiting going to the area, no, to witness this historic event. Nako, naalala ko lang baka maging massive crowd to. Tama ka po kaya, I agree with you, yung space niya, no? Pag gano'n, talagang sarado lahat, both lanes, kabilaan po yan. By the way, ang aking co-partner, ang aking co-anchor, si Bombo Everly, with the question to you. Hi, good morning. Yes, good morning po sa inyo, Dr. Jose Torres. Regarding po dito sa nababanggit niyo po kanina yung capacity po nitong pagdadausan po ng inauguration po ni President-elect Bongbong Marcos Jr., ito po ba yung specific area lang yung dun sa may fine arts na area? Gaano po ito kalaki po, Dr. Torres? It's the entire front of Burgos Drive. From what I understood from the news that I was seeing in other stations,
mag-extend pa yata ng platform, no, to Burgos Drive. And kasi ang kasunod ng Burgos Drive is the golf course ng Intramuros. So I don't know I don't know, I haven't seen the actual plan. Hindi ko pala kita yung plano, hindi ko pala kita kung ano. But I think the government naman, the transition government will do enough. No, will do enough to accommodate all of the crowd that they're anticipating that will go there. Okay. Pwede bang bigyan mo kami ng tidbits nung panahon ng dati mga presidente, yung naging sitwasyon nila dyan? Siyempre, nababasa na lang natin mga picture. Karamihan ng mga tao ngayon hindi naalala yung panahong manumpa. Sabi nyo, ng mga 3 dating mga presidente na numpa dito. Pakiano mo kami, bigyan ng idea. At that moment, at that time, yung mga nabasa nyo po at mga na-research nyo, Professor Torres. Yeah. Si Pangulong Quezon, yung isang litrato nyo na Finlasio, that was the inauguration of the Commonwealth, yung overhead view. Kita dyan yung crowd, kung gaano kalaki yung crowd dyan. And it was all the presidential inaugurations are momentous events, no? And of course, ina-attendan niya ng crowd, ng mga large crowds and everything, because Filipinos always love a historic event, no? Itong kuha na naka-flash ngayon, yung kay Manuel Rojas, pagkatapos na ng giyera dito, no? And makikita niyo yung ruins doon sa likod, ano? Yung City Hall nandiyan sa likod, sa bandang kanan ni Rojas, yung ruins ng legislative nandoon, ano? So in-accommodate naman, ano? And because he was of course following tradition, no, at that time. Just probably to mention it, ano, yung pagpili kasi ng inauguration area ay nasa Pangulo din naman yan, ano, and it wasn't the first time that it was done outside of the Quirino Grandstand, no. Ang nauna diyan si Pangulong Erap, di ba, na he chose na gawin ng inauguration niya sa Baraswain, Baraswain, no, sa Malolos, ano. Then I think President GMA did it in Cebu, no, but they made sure that the speeches of the inaugural speeches were done in the Quirino Grandstand, no, para at least may privacy, may counting privacy at selected audience yung kanilang swearing in. But in addressing the nation, they made sure that they went to the place where the crowd, where the people can listen to them. Professor, I don't know kung you can answer this, ano, kung bakit tanghalian, pakainit po yan, pati ba nung panahon pa katanghalian lagi, bakit sa gabi, sa hapon, ang mga tao kasi napakainit, paano That's actually mandated by the Constitution, ano, and that it should be done by 12 noon, no, because from what I understood, the 12 noon of course was the transition point in time, no. Kumbaga alas 12 ng tanghali, alas 12 ng gabi, no, alas 12 ng umaga. Ito'y transition point ng oras at ng araw, no. So if technically if it is June 30 yung swearing in, so by July 1, no, transition transition point na, and that is the start where the president and the vice president and all the other government officials would start their duty as the new government that is going to serve the people. And what about yung wordings ng panunumpa, yung oath of office, ever since din ba, paano nabuo yan pa rin gagamitin nila, o kaya isa pang tanong ko, pahalap ko na lang, kung sino po manunumpa sa kanila, kasi sabi dito ng kampo nitong si President-elect, ang Chief Justice. So, pwede bang pumili kahit sino? Ano pong mga actually, that happened before, di ba? Dahil itong si President Pinoy, Chief Justice Relato Corona was supposed to be the one who's going to Chief Justice, no? Pero pinili yata si Sereno, no, to be sworn in, ano. And Cory Aquino, actually, when she was sworn in as President of the Philippines,
Claudio Tehanqui was not the Chief Justice at that time. No? It was Enrique Fernando. So as long as I think by legally, as long as the person swearing in, the president-elect, is an officer of the law, the law should be followed. And I think there is no strictly bound provision that it is only the Chief Justice who can swear in the new president. Nako, Dr. Torres, nagpapasalamat kami na ibigay mo yung mga tidbits na yan na hindi ang iba na ngayon lang narinig, yung sa likod ng makasaysayang National Museum na yan. Isang puto Actually, may small tidbit pa ako Diyan sa Legislative Building na yan, yung National Museum Building, diyan nagkakilala yung magulang ni BBM. Ganun ba? Simula yung ligawan nila. Bakit that time yun? Ano yan dyan? Marcos was Senate President at that time. Okay. His father, President Marcos, Senate President. Imelda was an employee of the Central Bank. And but the speaker, I think it was the majority floor leader yata at that time, was Daniel Romualdez, who was the cousin of Imelda. And Imelda lived with was close to the family of Danieling Romualdez. And one time, they decided to fetch him. The family decided to fetch Daniel Romualdez from the Senate, from the Congress building, kasama si Imelda. And while they were waiting in the visitors' lounge, ang storya po kumakain pa daw ng butong pakwan si dating First Lady Imelda Marcos. Marcos walks in and siyempre, love at first sight, nakita niya lang po dun siya, si Imelda, magandang babae, matangkad pa, she's really tall, in that time. Nung una, naging hesitant si Marcos kasi mas mataas sa kanya si Imelda. Yun ang akala niya, mas mataas sa kanya si Imelda. Pero nung tumayo daw, sabi ni Marcos, akala ko pa naman mas malaki ka pala sa akin, yun pala hindi. And apparently, this started the entire ball rolling. And as we all know, it was a whirlwind courtship. And 11 days later, they became husband and wife in Baguio. So doon nagsimula sa gusaling yan. So I think, I don't know if the president-elect would know that. Probably, kikikwento sa kanyang nanay niya yun. That was there that his parents actually first met. So may romantic angle din sa ating president-elect ang kanyang pagpili siguro nung gusaling yon. Naku, ngayon ko lang narinig yan, na napaka makulay at itong lugar pala talagang mayroon pala itong connect doon sa buhay ngayon ng President-elect. Itong mayroon pala diyang love angle, diyan pala sa National Museum. Naku, maraming salamat po sa mga very interesting story, Dr. Jose Victor Torres, Professor de La Salle University, isa pong multi-awarded writer, Palangka Award-winning playwright and ECS. Maraming salamat po Dr. Torres. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita. Ingat po at God bless po. Okay, mga kabombo, Kastar Nation, yan po, narinig po natin napaka-interesting ng mga kwento behind, itong this magaganap na momentous historic event, itong National Museum na magiging sentro ng panunumpa, narinig nyo unang-una, dyan po naman kay Professor Torres, yan po yung makasaysayan ng National Museum. Balik tayo sa ating mga pagbabalita, mga kabombo, Kastar Nation. Dahil sa kinikilala ng Department of Interior and Local Government o DILG, yung pagsunod na rin ng Facebook sa pagtanggal sa mga illegal na mga e-sabong pages at mga accounts sa internet. Bagamat pinapurihan ng DILG ang hakbang ng Facebook, pinuna naman ang naturang higanting social networking site parent company. Dahil sa naging makupad daw sa kabila ng kanilang mga kahilingan. Sa isang statement, sinabi po ni DILG spokesperson Jonathan Malaya, naging mabagal umano ang Facebook sa kabila ng mga request ng mga otoridad sa Pilipinas na mistulang pagbaliwala sa mga batas ng bansa at kawalan daw ng pakikialam para naman sa kabutihan ng publiko. Kaugnay nito ay nanawagan pa ang DILG sa Kongreso magpasa ng panukalang batas na magre-regulate daw sa social media. Naniniwala si Undersecretary Malaya na dapat daw panagutin ang Facebook sa mga illegal content na nasa kanilang mga sites. Sinasabi nga ang Pilipinas ang may pinakamalaking market ng Facebook
sa buong mundo, umaabot sa 93%. Ang Pilipinas din ang kinikilalang social media capital ng buong mundo, kung saan 80 million katao ang gumagamit umano ng social media na may average na 4 na oras kada isang araw ang kanila namang inilalaan. Samantala, natukoy naman ng Philippine National Police ang 2 pang websites na nag-ooperate pa rin patuloy ng illegal isabong. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, na monitor ang nasa 14 na ng mga websites na patuloy na nagpapakita ng mga online cockfighting games. Nananatili na mga nasa 8 pa ang bilang ng mga Facebook pages na nagsasagawa ng isabong operations. Ayon sa PNP, in-inform na niya ang Department of Information and Communications Technology at ang Facebook hinggil sa resulta ng kanilang investigasyon, at sa ngayon ay inaantay na lamang ang kanilang magiging tugon upang mapasara na ng tuluyan ang mga website at Facebook pages na ito. Kaugnay pa rito ay umapila din si DILG spokesperson Jonathan Malaya sa Kongreso na magpasa ng isang legislation para ma-regulate ang social media. Dapat tinanya na maging liable ang social media platform gaya na lamang ng Facebook para sa anumang illegal content sa kanilang mga sites. Nauna nang inakusahan ni Malaya ang Facebook na pagpapahintulot ng Facebook sa isabong sa kanilang platform sa kabila na nga ng pagbabawal sa online cockfighting. Samantala, sa iba pang mga balita, hindi pa raw napapanahon na tanggalin ang state of calamity sa Pilipinas dahil sa COVID-19. Binigyan din po ng Department of Health ang kanilang tagapagsalita, si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Bagamat mayroong pag-uusap sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno hinggil dito, kailangan na niya na maging gradual muna ang pagdesisyon dahil sa kasalukuyan ay mabagal ang pagrolyo ng mga booster na karagdagang proteksyon laban naman sa virus, gayon din dahil naman sa nakapasok na Omicron subvariant sa Pilipinas. Nitong nakalipas na araw nga, inanunsyo ng Department of Health na nakapasok na rin daw sa Pilipinas ang bagong Omicron subvariant na BA.5. Maliban po dito, mayroon na rin kaso ng Omicron subvariants na BA.4 at BA.2.12.1 na na-detect naman sa Pilipinas. Kailangan na matugunan muna daw ang mga problemang ito bago magrekomenda naman sa Pangulo at susunod naman na administrasyon kung tatanggalin na o hindi na ang umiiral na state of calamity. Ipinaliwanag pa ng Department of Health na ang magiging invalid rin ang emergency use authorization ng COVID-19 vaccine mula sa FDA sa oras na tanggalin naman ang state of calamity sa Pilipinas. Nangangahulugan na ang mga bakuna at iba pang mga treatments ay maaari lamang gamitin kung ang mga manufacturers ay makapag-secure pa ng Certificate of Product Registration mula naman sa Food and Drugs Administration. Malalala na diniklara nga ng Pangulong Duterte ang state of calamity sa Pilipinas noong pang Marso ng taong 2020 na pinalawig nga hanggang Setyembre ng kasalukuyan namang taon. Ang isa pang kontrobersyal na kaso laban naman sa kumpanyang Pharmally, maaari pa rin isulong daw kahit maraming senador ang hindi pumirma. May follow-up dito si Bombo Dennis Samito. Isusulong pa rin umano ni ngayon ay former Senator na Richard Gordon, ang dating pinuno ng Senate Blue Ribbon Committee, ang posibilidad na makasuhan sa korte itong mga personalidad na nasa likod ng Pharmally deal. Yan ay kasunod nga ng pagtatapos na ng kanyang panunungkulan dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso at pagka wala na rin ang kapangyarihan ng Senate Blue Ribbon Committee na ipakulong o manatiling nakapiit dyan sa Pasay City Jail yung 2 personalidad na una nang na-contempt bunsod ng kabiguan na makipag-cooperate sa nag-iimbestigang lupon doon pa rin sa usapin ng katiwalian na posibleng katiwalian sa Pharmally deal ng pamahalaan na bilyon ang halagang ginugol para sa pagbili ng mga kagamitan para sa mga frontliners. Pero sinasabi nga na sa naging takbo ng pagdinig, may mga expired na mga kagamitan, ngunit binabago yung expiration date at may iba pang mga natuklasan, lalo na't ito ay ikinukonekta sa ilang opisyal ng gobyerno na nakipagkasundo, nakipag-deal para makapaglaan agad ng malaking halaga ng salapi doon sa naturang deal. Ayon kay Senator Richard Gordon, kahit naman isang pribadong individual na siya ngayon, ay maaari pa rin niyang suportahan ang mga grupo at individual na nagsusulong para makamit pa rin ang
katarungan kaugnay doon sa nagastos ng pamahalaan at para pumasok lamang sa ganitong kasunduan o deal sa Parmalee Pharmaceutical Corporation. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Richard Gordon. They can retaliate. I did my duty. I cannot be answerable. Because wala naman personal doon. Tsaka, performance of duty. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Richard Gordon kaugnay nga doon sa mga kritisismo na bubueltahan itong si Gordon doon sa naging pagpapakulong nila dito sa dalawang individual, itong sina Mohit Dargani at Lincoln Ong sa Pasay City Jail dahil nga doon sa contempt charges at kaugnay niyan ay nagbabalangkas itong grupo ni Dargani at Ong sa pamamagitan ng kanilang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio ng umano'y legal action laban kay Gordon at sa iba pang mga opisyal at bahagi ng naturang Senate Blue Ribbon Committee. In fact, Bombo Elmar, may nadinig nga tayo na impormasyon mula doon sa ating mga kaibigan sa Senado na posibleng pati yung mga umaresto na miyembro ng Senate Sergeant at Arms ay habulin daw nitong panig ng Parmalee Pharmaceutical Corporation, partikular na ng kampo nitong si Mohit Dargani at Lincoln Ong. Pero sa ngayon ay wala pa namang partikular na pinapangalanan mula doon sa panig ng mga tauhan ng Senate Sergeant at Arms. Lalo't sinasabi nga na ginampanan lang naman nila yung direktiba sa kanila. So ang utos ay hindi naman kusa ng mga miyembro ng Senate Sergeant at Arms, kundi ito'y direktiba mula sa panig ng Blue Ribbon Committee na aprobado ng mataas na kapulungan ng Kongreso o ng Senado. Ay siyempre nakapirma yung mismong Senate President para sa naturang order, pati na doon sa naging release nitong nakalipas na araw sa pagtatapos naman ng 18th Congress. Bombo Elmar? Bombo Dennis, so sa ibang parte, wala na rin kaso dito kay Mohit Dargani, itong Lincoln Ong, mga top officials ng kumpanyang Parmalee. Bombo Dennis? Actually, sa ngayon, hindi naman kasi Senado yung maghahain ng partikular na kaso. Sila ay may kapangyarihang makapag-rekomenda dyan sa Office of the Ombudsman at sa tanggapan ng Department of Justice kung kinakailangan. Pero ang naging problema nga, Bombo Elmar, kukunti yung pumirma doon sa committee report ng Blue Ribbon Panel na siyang nag-imbestiga rito, bagay na ikinahihimutok nitong si Senator Richard Gordon. Pero sabi nga ni Senator Risa Ontiveros, alam niya na may pressure, mayroong ibang puwersa na nakaka-apekto rito at sila na lamang na nananatiling minority group dyan sa Senado yung patuloy na magsusulong kaugnay pa rin ng naturang usapin. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, itong LTFRB ay nagsagawa ng Oplan Mystery Rider, sumakay doon sa isang ride-hailing service, at mayroon daw nahuli rito, mula doon sa nagpanggap na Mystery Rider. May mga detalye pa si Bombo Jovino Galang. Papanagutin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang isang transport network vehicle service na naniningil ng priority boarding fee. Sinabi ni LTFRB Executive Director Cristina Casion na nakahuli sila ng ride-hailing app nang ilunsad nila ang Operation Mystery Rider. Pero po sa mga mananakay natin na nakakaranas po ng ganitong sitwasyon, please report it to us. Kung yung dun sa apps, makikita naman po yun, very excessive po talaga yung charges, So, screenshot po natin, and then ipadala po sa ating Facebook page, Dun sa natatanggap naman po natin yan, at in-actionan po talaga natin yan. Because, really, we do not want yung ginagawa na ganito, yung marketing gimmick na ganito, will discriminate the riders. We want po talaga na yung service-oriented na, yung dapat commuter service-oriented po talaga at hindi namimili. Kasi ito palabas, hindi want yung priority boarding. Pagka in-impose yung sinasabing priority boarding, palabas na there is discrimination at namimili ka ng riders, which is also, namimili ka ng pasahero, which is also a violation, another form of violation din po.
Uling iginit nito na isang pampublikong sasakyan ang nasabing mga TNVS kaya dapat sundin ang mga standard singil sa pasahe. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang United Broilers and Raisers Association naman mungkahin na si President-elect Bongbong Marcos na muna ang maging kalihim ng Department of Agriculture. Alamin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Legazpi. Iminungkahi ng United Broilers and Raisers Association o OBRA na kung maaari ay si President-elect Bongbong Marcos na muna ang humawak ng Department of Agriculture hanggat wala pang napipili na maging kalihim nito. Ganituan niya ang ginawa ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo na siya munang namahala sa naturang ahensya sa loob ng isang taon na. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay OBRA President Bong Insyong, pwedeng gawin din ito ni Marcos at may posibilidad na magtagumpay basta dinggin ang mga panawagan at mungkahi ng iba't ibang organisasyon ng sektor ng agrikultura. Ayon kay Ensyong, maraming plano sa ilalim ng Agriculture and Fisheries Modernization Act of 1997 tulad ng konsultasyon sa mga sektor at kinakailangan na makagawa ng National Information Network o Data Information System. Ito ay upang malaman ng lahat ng producers at importers ang supply situation na matiyak na nagbabayad ng taripa at na ipapamahagi ng tama ang mga ayuda. Nakapaloob din sa naturang batas na may mga mandato na dapat na lokal na pamahalaan ang nag-iimplementa upang haharapin na lamang ng DA ang mga hindi kayang gawin ng LGU. Sa pamamagitan nito, mas mabilis na malalaman kung sakaling mayroong korupsyon sa partikular na lalawigan at hindi na sa nasyonal ang scope. Pagdidiin ni Insyong na nandiyan na ang mga hakbang na makakatulong sa paglago ng agrikultura, subalit kulang lang ng implementasyon na. Kung wala pa may talaga, di si Pangulong Marcos na muna Secretary of Agriculture for 1 year hanggat wala siya napipili. Basta makinig siya sa mga sector sa farming sa farm organization. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Muling binatikos ni Russian President Vladimir Putin ang akusasyon sa kanila ng Ukraine na hinaharang nila ang mga pantalan para hindi makadaan ang kanilang ilang toneladang trigo na kanilang ginagawa. Sinabi ni Russian President Putin na isang pambobola lamang ng Ukraine para makakuha ng simpatsya sa ibang mga bansa. Paliwanag pa ni Putin na ang mundo ay nakagawa na ng 800 toneladang trigo sa kada taon. Ito ay 2.5% lamang ng sinasabi anya ng Ukraine na mayroong 20 milyong toneladang trigo ang nakabinbin sa kanilang pantalan dahil sa pagharang ng Russia. Iginiit nito na hindi nila hinaharang ang pag-angkat ng Ukraine ng mga trigo dahil maaari nila itong gawin sa mga pantalan na kontrolado nila. Bombo Sports News. Abay, babawi na lamang daw ang Golden State Warriors sa Lunes at siguraduhin nilang gagawin to sa Game 2 habang yung mga fans ng Golden State Warriors hanggang ngayon ay may hangover pa. Hindi matanggap ang pagkatalo at narito pa ang kwento ng Bombo International News Correspondent Doc John Melo behind the scenes to, mula mismo sa arena ng Warriors sa Chase Center dyan San Francisco matapos yung pagkatalo naman ng Golden State Warriors. Doc John Melo, go ahead. Bombo Elmar, nakakalungkot po. Talo ang Warriors at ganito po ang itsura ng arena pagkatapos ng laban. Nandyan po si Shaquille O'Neal at ang mga sikat na mga dating mga NBA katulad ni Grant. At dito po sa kanan ay kanya-kanyang mga reporter na nagbabalita sa pagkatalo ng Warriors. Ayan po. Doon po sa lugar na yon ay mga kampo ng Celtics. Sila po'y nagdidiwang sa pagkapanalo ng Celtics. Ayan po. Itsura ng arena. Bombo Elmar. Yes, maraming salamat Doc Melo. Sinasabi nga rito na maraming mananaya din sa California ang nadismaya matapos matalo daw sa pustahan kasunod ng hindi inasahang Game 1 victory ng Boston Celtics. At sinasabi pa ang dito kay Bombo International Correspondent Greg Aguilar sa magitan ng Bombo Radio Kalibo, karamihan daw sa mga bettors, mananaya, mga pumusta
ay pumabor sila sa Warriors sa paniwalang agad makakapuntos itong Warriors dilan sa home court advantage nila kahapon halos 80% daw ng mga mananaya mula sa NBA betting sites doon mismo sa Las Vegas tumaya sa Golden State dahilan sa halos hindi makapaniwala sa naging resulta ng laro. Ang pusta umano sa Warriors $160 ay mananalo ng $100 habang sa Celtics naman kung tumaya daw sila doon ang pusta $100 ay mananalo ng mas malaki $130 dilan daw sa underdogs itong Boston Celtics. Pabago-bago ang pustahan daw ngayon dilan sa hindi lamang bawat laro ang binabantayan kundi sino ang mananalo naman sa serye. Bombo Entertainment News. Ang English pop sensation na si Callum Scott inanunsyo ang kolaborasyon kasama ang Pinoy singer na si Darin Espanto. Kaugnay niyan, may showbiz balita ang Star FM Baguio. Inanunsyo ng English pop sensation na si Callum Scott ang kanyang kolaborasyon sa tinaguriang total performer na si Darin Espanto para sa kantang Heaven. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Callum, inamin nito na hanga siya sa galing ng Filipino singer. I get this incredible opportunity to work with such a talented guy, with Darren. Darren's got such an incredible voice, and Darren has given his voice to this song and has produced such a unique, beautiful version of it. And I'm just so proud to have worked with him on this. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Callum Scott. Samantala, inamin rin ni Espanto na fan siya ng musika ng Britain's Got Talent album at hindi ito makapaniwala na magiging bahagi siya ng special collaborative single nito. I feel so honored to be part of this project. I have always been such a fan of his music. And now that I am part of a project like this, I'm collaborating with him in a single. It's just unreal to me, and it's about to be released. So I would just like to thank, of course, our team again, and of course, Callum as well. Hiniga ni Darin Espanto sa exclusive interview ng Star FM Baguio. Ngayong June 9 nga ay ilalabas ang isang collaborative project para sa kantang Heaven na tampok ang mga Southeast Asian artists kabilang na si Darin. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Abay, bad news sa mga motorista at gumagamit po na naman ng krudo dahil sa nakaamba na naman ang dagdag presyo ng langis sa susunod na linggo. Posible pagtaya pa lamang ito maglaro daw hanggang 6 pesos hanggang 7 pesos. Big time price hike sa kada litro po ang itataas ng kada litro ng krudo o diesel. Maglalaro naman mula 2 pesos hanggang 3 pesos ang itataas sa kada litro naman ng gasolina. Itinuturong dahilan pa nito ang pagpapatupad daw ng European Union ng oil deportation ban sa mga Russian oil sa maraming bahagi ng Europa. Inasang sa Lunes po ay formal na ianunsyo ng mga oil companies kung magkano talaga ang taas naman sa panibagong presyo ng produktong langis. Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas na humina na namlay ang piso kontra dolyar sa kanilang foreign exchange update ng BSP. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 58 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 70 centavos, Singaporean dollar 30 pesos and 37 centavos. Ang euro ay katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 51 centavos, Saudi Riyal 14 pesos 0.01 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country.
We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 1 minuto ang nakaligada sa taknang sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado petsa 4 na sa bulan sang Hunyo sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Sabado sa ka-ano man ang bulan sa mga year 2022. Auto na pagka-welcome sa aton mga suki ng mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong nga aga manginakaupod ang inyong si Bombo Erlin Bayonita. Updaray kita sa Lasan Web Media ang atak na sabong aga. Sa dalawang sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwas nga pong sa sabong mana, mga balita sa bataga sa ginampag kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan na subong nga aga. Sa mga balita lokal, i-check natin na karon ng investigasyon sa Bacolod Police Station 4 sa sining pagkapatay ni Leo Bacayo dira sa may Purok Mabiniligon na Barangay 19 kay nasang kagahon na kaina. Ang unang nagwa nga pangalan na sining biktima si Jethro Bacayo. May raman ganin sang Bakaya pero sa pahayag sa sining nga utod nga si Richard De La Rosa ang matuod niya gid nga pangalan na lamo ang Leo Bacayo. I-check na to na karon na dira sa Maya Bacolod Police Station 4 sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iba na pa nga mga balita lokal, Banwa, atensyon sa mga motorista, mayroon naman sang big time price hike sa gasolina kag diesel sa masunod nga semana. Bisa na pagani ang presyo sang pandesal ang magasaka man. Ini ang bangod sini nagapadayon ng away dito sa may Ukraine kag Russia. Ang ginalantaw diri nga mayara sang pagsaka sa may presyo sang diesel 6 to 7 pesos. Pero may baluan na naton ang ining final na gid nga adjustment sa presyo sa Lunes sang hapon. Sining tayo yon o kanapadayon sa ning pagsaka Banwa. Mayara sang ining ano ang mga plano sa mga transport groups diri sa aton sa may syudad sang Bacolod and then probinsya sang Negros Occidental kaya ti subong sunod na gid ang ining pagsaka sang presyo.
Maginakapo dato na karon ng Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, Mr. Diego Malacad, kaya sa sunod nga semana halos sa magatupong nga nagini ang presyo sa diesel sa gasolina. Kay ginalantawa sini 2 pesos igasaka sa presyo sa gasolina, ang presyo sa diesel gina-forecast nga magasaka sa 6.7 pesos. Sa iba na pang mga balita lokal, ang grupo sa mga manunodlo diri sa Maya Siyudad sang Bacolod, Pabor man Banwa, sining pahayag sang Department of Education nga kung pwede palang tanan nga mga eskwelahan sa masunod nga academic year ang makapatigayon na sang in-person classes. Base man diri sa pahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones. Maginakapo dato na karon ng presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation Banwa, Mr. Richard Hilangre. Sa iba na pang mga balita sa mga balita national, ang National Museum of Fine Arts magasirado na temporaryo halin sa Hunyo 6. Agad ang matagan sa ligwa ang mga preparasyon para sa sining presidential inauguration. Samtang Vice President Leni Robredo nagsapol na sa team ni Vice President-elect Sara Duterte para makaistoryahan ay angot sa transition. Incoming Senate President Juan Miguel Zubiri ang mag-imbitar kaya Senator-elect Robin Padilla para nga makaistoryahan na sila kung bala ang ining mga komitiba nga gusto o yata ni Robin Padilla iya masarangan. Samtang returning Senator Alan Peter Cayetano hagyasin nga utod Senator Pia Cayetano ang mayara sang kasigurado duhan na inibanwa nga ilagid nga mga pamunuan ang dalagko nga mga komitiba sa mataas nga panalgan sang Kongreso. Atensyon na dira sa mga motorista way pagyapon ang yung saning nga plaka siling sang Land Transportation Office. Kinanglandon namon isa ka tuig kagto nga para nga matapos sa mag-imprinta sining backlog nga malapit 11 million ka mga plaka sang motorsiklo. Samtang kasunod sa paggarikanta sa pila ka mga testigo Banwa, iga-review naman sa Department of Justice ang mga kaso batok sa kay detained Senator Leila de Lima. Sa balita international, subong nga nagapalagyan sa gyapon ining holiday weekend dito sa United Kingdom para sa Platinum Jubilee celebrations ni Queen Elizabeth II. Pero gyapon sa gyapon ini siya makatambong sining Epsom Derby bago naman sa mobility issues. Sa balita sa Batag sang Ginampang, pero kamusta na po sana yan ninyo kapon, may mga napierde, syempre mayara sang nagadaog sa Lunes sa 8 sa aga. Liwato sining mag-atubangay para na sa Game 2 sa National Basketball Association Finals ang Boston Celtics kag ang Golden State Warriors. Dito gyapon sa may home court sang GSW sa may Chase Center sa San Francisco, California. Pati makabawi naman negoro ang ining GSW o do kapon ti may pilagid ka mga nagabasol sa kaya Coach Steve Kerr saya sining desisyon ng pagwaon na temprano sa may court si Stephen Curry. Kaya maganayang ampang sila nga gani bilog ang bola. At paano ayan naman ng mga techniques nga paghimuon sa GSW parang iniliwat mahoyan sa ilang home court. Bantayan na ninyo alas 8 sa aga sa Lunes. Kaya ato naman cover ang ining bilog nga finals sa National Basketball Association. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 10 minutos sa nagaligad sa taknang alas sa 8 sa aga.
Kainay ni paginato klaro ko na paano napatay yun ng lalaki nga nasa puwana sa isa ka compound dira sa Maya Poroca Mabinuliguan na barangay Jason Wave diri sa aton na sa Maya syudad sang Bacolod. Pagkatapos nga na proseso sang team sang scene of the crime operation na Banwa ang ining bangkay ang nakuha na dira at nasubong ara na sa punerarya. Okay naman ni para sa sining para sa pamilya ang biktima gid actually si Leo Bacayo. Ang sining pangalan ni Leo Bacayo o daw ang guna nga nagwa kay na amo ni si Jethro Bacaya. May mga nagagwa man nga Bacayo pero sa iyang utod nagpahayag ang ining biktima amo gid si Leo Bacayo. Leo Bacayo in fact na makapila naman ini siya ka beses nga napriso and then na-detain nga na priso gini siya gani nagserbe sa nga sining sentansya sa Maya New Bilibid Prison ang ato ng National Penitentiary sa Maya Muntinlupa. Kagapila ka mga kaso although why ni siya naangot sining problema o kon sa illegal drug trade Banwa pero siya ang nakaagi nga mayagin na buno. And then, ginaserbihan niya ang ining iyang sentansya dito sa may New Bilibid Prison sa may Muntinlupa. Kaina, hindi pa nim at hagkon paano ini siya napatay kung bala natiruhan o kung mayara sang raid nga ginapatigayon na dira. Ang ato ni mga otoridad but as clarified by Bacolod Police Station 4 wala ya sang raid nga ginapatigayon dira sa may Purok Mabinoligon, Barangay Jesse 9. Kundi base kon na heart attack ni siya o na cardiac arrest kay naghampang nabi sila dira sang tumbo ni bala isa ka kasahi sang gambling at then base nakita nila may naglabay nga mga kapulisan o kami mga nagaroving nga bala nga mga barangay atanon damo to nga nagdinalagan na sila. However, tiway na siya nakahingagaw nakita nga tiway na sang kabuhi dira sa area. Ano gimana balang pahayag diri sang mga kapulisan na nato at the same time meraban sang statement ang pamilya sining biktima nga si Leo Bacayo at least marap up nato ang aton nga presentation sining nga nasa puan nga way na sang kabuhi dira sa may Barangay Jesse 9. Direkta sa Bacolod Police Station 4 Bomo Gracelyn Labaton sa report. Come in. Verbally live kita subong no sa lugid sa sulod sang opisina no sang Police Station 4 kag according no Marlene sa utod nga nastorya kagina nga nagkadto man diri sa Police Station 4 nga si Sir Richard De La Rosa no actually Marlene utod ni Sir Richard De La Rosa si Leo Bacayo ang victim sa nanay no bali sa ikaduha ni sa nga bana kag subang ni siya Marlene sa kaduha nga bana sang ila sa nga nanay. So Marlene according sa utod nga si Sir Richard De La Rosa no bagalatuhalin sa ano mo sa Abbey Funeral Homes no kag siya niya nagkadto kag nag-identify sa iya sini nga utod. So hindi sila mayo close pero from time to time pangamustaman no kag ginasaway kung ano man ang mga ginahimo wala nga illegal o kung mga pag-create sang gamo dira sa barangay Pahanokoy man sa ining utod ya. So according sa information nga nakuha Bomo Grace taga Pahanokoy gid sila no? Yes, originally taga Pahanokoy ni sila kag ang ila sila nga source of living alin sa una sa harapang ginikanan nila Bomber Erlin amo ni ang pagpamanday. So ang obra sa ni Leo Bacayo Bomber Erlin no kay kagina Bacaya so Bacayo ang iya sila to Jethro ang iya pangalan but ang given name niya gid is Leo Bacayo surname. Yes, Leo Bacayo amo nang ang gin-confirman sa iya nga utod. So, Bomber Erlin, ang iya sining activities o kung obra ang nagapamanday no sa furniture bala no. Dason iya nga sining utod nga si Richard ga ano sa gahimo na sindungon no. At ang pagpamanday gid siya ang napasa sa ilang mga kabataan sang ilang ginikanan. So, ang background pagid ni Dogang no sang victim gini siya preso sa Munti no sa Muntinlupa Bomber Erlin and then diri sa Handumanan. Actually kaduwa na siya mapreso sa Handumanan
But wala na siya yasang kaso ko no sa illegal drugs according sa iutod. But i-confirm ta na sa aton mga kapulisan. Ang iya sini nga kaso nga ginhatag man sa aton sang iutod amo ni ang frustrated murder. Wala sang murder. Kag may kaso man sa pagpangawat o kon robbery. Bombo Erlin, no, ang iya sini nga utod nga si Leo Bacayo. Pero So, ang kaso nga ginaserbihan niyang sentensya sa bilibid pagbuno, ano to, napatay niya to? Wala, Bombo Erlin, siguro kay frustrated murder malang ang nabalaan. Pero i-confirm ta na kung napatayat to, no? Kay ang iya sini nga utod. Frustrated, why yan napatay? Ibalon ta na Bombo Erlin, no, kung ano manggid no ang iban pa nga kaso, kung may murder pagid ba lang nga kaso kay suno sa utod ya wala kuno sang murder mo kag ang iya sini nga bata Bombo Erlin kay live-in partner malang ni may isa sila kuno ka bata. Kag nagkapanawagan man gani Sir Leo no, I mean si Sir Richard no nga kung pwede ang iya sa live-in partner makadto dibla sa Bacolod no ka mag-assist man sa pagproseso kung sa pag dulong man sa katapusan nga adlaw no sang biktima nga napatay na ni Bombo Erlin. Okay, sige. Bombo Erlin, mamatian ta ang pahayag ni Sir Richard de la Rosa. Sir Richard Jetro Bacayo. Bali ang iyan na yung ngalan, ya Leo ginasa. Leo Bacayo. Oo. So, ano ni ang pagkakala mo sa Bali siya na kung sa aton kun man nga ano nang kagay na sa buwa sulod sa presuan. Damo sa kaso. Damo sa kaso. Ano mga kaso? Pamuno kag pang ano tukagay man ali sa nadakpan na di sa dredampi man sa ano pang ano madlaw. Mga illegal ah. Sa illegal na. Pero sa droga wala na saya. Pamuno, may napatay na. Napasakaan na sa kaso gin biyahe na to sa gani sa Monte. Nakagwa na sa Kubin. Isa lang na kaso. Frustrated murder lang tong iya. No. Wala. Siling nga mga robbery. Pero anong kargado? Daw mayara man na sa Malapit ka sa iya. Balik kami kay ang akon balay ara lang daya sa kuan sila yaw sa baybay na yang sa barangay pa. Oo, sa baybay. Oo, dugay na. Mga kabataan. May live-in sa mga bata man na sa isa ka laki pero way ko nakabalo kun sa diin to nga do sa taga Maaw na ang iyang live-in mo. Bakit anay mala na da sa lapis lang makita ang da sa bangga blaga ta buhay. Amo lang na. Kag ano ni iya mga activities sa nakagawa na siya. Gablo pa man day na da sila furniture sa baybay. Naman obra yan. O kaya mo nang obra sang mga ginikanan namon sa una. May information kami nga nakuha sa barangay mismo sa barangay 19 nga gahaman na siya sa tubo na sa mga illegal gambling na tuod na. Bali, way man ta na yan nakakita kay nga aktual mo pero sa ila guro tuod guro kay arada sa tabuhan mo kay nagsiling man si sir nga may tumbo to kin red. Amo tubla. Ti nagpuwag sila ti siya guro nga nakibot man sa nakayasan sa lumukso sa kudal to kung ano to nga sen to kuno nga kudal ti way na sa kalapaw dala sa pilit kuno. Close ka mo. Hindi kami na close gid kay balo ka kisa may ara mang magulutot nga hindi ka mo ya mag-intindihanay mo. Oo. Bali sa una ning ano gid pamilya si nanay ko. Bali sila. Oh, ikaduha na sila nga bata. Ay kaduha, si kaduha nga bana. Bana. Bali siyang subang. Oo, siya nang subang. Ang iyang lawas nakita na. Oo, nakita na to sa abi na may pila siya. Way man to kay mga forum lang to mga bakiras to. Pero sa iya nga health condition okay na siya sa. Way man to nakabalo kay way man na sa lakas aga pala panugid kung ano ang mga kondisyon sa lawas na ilas ni ko basi kung sila ni Sir Man basi may balatian das corazon mo gulpi lang. Wala siya na kuryente ko no. Wala ko idea miss kay way ta na ay ka to sa actual gid mo. Pero mga dugay na di siya nga ara sa inyo la. Oh, dugay na sa kay 19. Peso siya. O bagulan na sa kagwa mga
Mga tuig sa nakagwa. 2021 o kung 20 daw dira Pero sa ano dumanan. nga tuig siya na priso? Lawig sa mes kay balokad da sa dumanan kaduhan da sa ginpasulod na. Tinuig man na da sa. Oo, tapos nakamunti Oo, siya. namunti na sa una. Do pila to edad jahubin pa na sa do. Way pa na siguro 20. Sa inyo da lugar, ano man siya, nagka-create siya, ano ba, gabon. May ara kay baloka sila na ya. Hindi naman na sila makuhan ko na nun ng ilaw unod sa utok nila mo. May ara man na sila ginagamo, ginagmay lang pero hindi ko man na May mga friends mo sa nga na priso na ginamit yan. Oh, dra sa amon damo da yan ang preso ng mga kagwa. Nati balok ako dito sulod ya mga bro ay man natin sila mo. Tinistoryan ay mo lang eh. Kaya ano ni Ma'am, mo kay tungod nga napatay na siya, ang balila, natakpan sa raid ko. Di kay kun sa akon, gitman kay kun natakpan, gitman sa tani. Buhay man ta na ano kay kun buhay natakpan eh, di kay napatay na na sa wala. Ilang utod, ano Ma'am ba, na wala, nawadaan ka sa utod. Ti anon mo na kay dala sa yasta. Uy tadami mo kay ginapangsaway ko man na sila sang una sang bago pa lang sa lakagwa nga hindi sali kalagaw kung gabi kay balok akong galagaw kung gabi lain na yung pagtulok sa tao simo. Mga duwa-duwa na sila ti oy mga palamati kay mga ano man mga tigulang na kay kung sige yun kung na sila panghambal malinaway lang kami. Nga sila, how pilang mga utod? Bali sila na sa ikaduwa 3 kalaki. Kamulgin man sila tatlo? Siya lang ni isa. Kami duwa mga kalaki sa primero. Ano bramo yan, sir? Pamanday lumon. Sige. May duga pa kasi. Away na guro ti anon mo na kay dala sa yasta ti. Way ta may mo Kasi na. kaso, wala ning bangkay yan. Oo. Okay, Mamo Grace. Bomba Erlin. So, mo Pero wala gid siya sang tahayag na pilas, sang no? utod Si Leo? sang biktima, Bomba Erlin. Wala gid siya sang pilas. Wala gid kuno no Ah. sang pilas ining victim but tibalon ta na sa investigation man sa aton nga mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Station 4 Bomba Erlin. Okay. Sige, okay na tada kay Major. Yes, so kaupod ko subong, Ma'am Arlene, ang hepe sang Police Station 4, si Police Major Richie Gohe aton sang no, sang information man regarding sa amon nga pagkasapo sa biktima kagina sang kaagahon. Good morning, Major. Ano ni ang ara sa investigation niyo? Oh, good morning na. Initial investigation, kagina mga alas 2, may nagtawag din sa station informing us na may nakuryente kuno allegedly or natusok sa kawayon sa pagpinalagyo. So i-clarify ko lang, wala may unit nga nag-operate dira sa area, nag-raid. So sa ato to pagpamangkot, damo da sila ga sugal, tumbo. So may ara nagsulod kuno 3 ka tawo. So may nagsinggit lang to dahil sa upod nila na raid. So mato nagpinuwag. So way ta kabalo nga didto to siya nakalambot bla, nagtumbo siguro to sa scene nga nakudal. So nasangit to siya. So sa pag-usisa to, ginpatawag ta ang SOCO under kay Colonel Pintespina. So mga bruises to sa bagay ang nakita. So wala to ya fatal nga pilas nga tigayon nga sa iya nga pagkapatay, no. So ang aton to nga base bala naging cardiac arrest siya. Pero hindi na confirm kahit depende pa na sa pamilya kung magperma sila bala nga magpa-autopsy sila himata para dira iya mabalang tagida ang cause of death. Ano na yung major ang plastagas ang iyang lawas kagina? Nakakulob na siya, facing down sa mga basurahan to. Bali ang half sang lawas niya ara sa piyak nga
kudal na ang half sambada niya ari pa di sa piyak. So doon nasangit sa balasasin. Ano galing ka taas nun ining si ang manambay o kudal? Sa ato to pag-estimate mga 4 feet man lang. Pero ining biktima, ano kataas ka ni? Mga 5 plus na siya. So may ano na gid siya nga mga lumpat na siya or nakalumpat na gid siya, no? Ang half body nakalukso na gid sa piyak eh. Oo, kag nabidto siya nadulaan sang ginawa. Dito lang din siya nagtapik. Nakahawid ang half sang body niya, nakapa sa. So, Bomb Arlene, nakita naman sa litrato bala ang posisyon sang victim, no, nga wala gid totally makalumpat sa piyak nga bahin sang kudal, Bomb Arlene. Pero wala man siya na kuryente. Wala siya na kuryente. Wala to linya sang kuryente. Maglantaw ta to gina. Okay. May clarification din from Major Gohe. Wala yasang raid, sir, no? Ano to yung daw nagsinggit sila, sir, nga may raid ko, no? Okay, may lookout na sila. May nagsulod ko no allegedly nga 3 ka persona. So, ginassume nila base redon sila. So, mo to nagpinuwag sila. Ano ginahampang nila, sir? Tumbo? Ay, may tumbo na sila kuno. Okay. So, permi gidya may tawod dira sa area. Okay, kapila na namon dagin dakop man. Mga tumbuan sa may butungan. So, balik-balik da sila guro. Oo. Sabi nila kayo na mayroon sang raid mo itong nagdinalagan. Alas 2 ang kagahon, sir, no? Yes, Okay. So, magadepende ni Sir gihapon kay ma-request dapat ang pamilya kung ipa-autopsy nila. Gina-recommend na to sa family, pero according kay Richard, ang half-brother niya, istoryahan pa nila mag-ulotod kung ano ila desisyon. Okay. Pila giniganing edad niya, sir? According kay Richard, mga 35 years old. 35 years old. Taga-pano ko ini siya, but base may criminal record or mga previews sabi nga mga nakomiter nga krimen dira sa inyo jurisdiction nasa Station 4, Major? So far wala, no? Pero according sa brother niya, nga si Richard, na dala na ni siya kuno sa Bilibid, and then pagwaya sa Bilibid, nakakommit naman siya crime. That's why na-prison naman siya dira sa Dumanan. Pero hindi sa inyo area, sir, no, of responsibility na hindi, wala. commit. Okay. So ini natabo alas 2 sa kadamo payatawo sa gwa pa rin sa ilang grupo. Sang damlag lang siguro naka-leave ka to, sir. Ang order sa Bacolod City Police Office kasunod sang kinagamo bala dira sa may NGC, dapat ipatuman gid ang curfew. A curfew for minors ini. Totally ka, sir, sa piha ka linya, kumusta inyong implementation sa Bong? Hugot na dada pagbantay naton sa NGC, considering na siya natabo to. I-clarify ko lang, before to natabo, damo na damang ginapandakop ng mga minor kay gamo-gamo da sila. So gali kay pagdala di sa station, i-record lang sa aton nga WCPD, and then ipatawag ang ginikanan, gina-endorse namon, gina-logbook lang. So ginaobra taman da ang parts ang PNP. So gali kay ang lain na bala sa minor. So hindi ta pwede ma-preso kag ma-filean kaso. Pero subong tunda nga Estrada Patrol 24/7 na naka-detail sa NGC. Okay. So sakop yan dadang marketplace, and then Monday to Friday may police assistance desk kita da sa tubang mismo sang NGC. May duha ta da ka police woman 8 to 5 ila duty. And then may augment kita from Bacolod City Public Safety Company. Isa na da ka team nga SWAT galibot man. And then sa mobile patrol unit nga mga
service na bala nila mga motorized nga cop. Ara man na da sila. And then may additional na da nga mga pre-bisok nga beat patroller nga gin posting man da sang aton nga operation officer. Bali Monday to Saturday na ila duty da. Aga kagabi. Sa sini mga minors, so, sir, nakabutang nga abay sa aton nga ordinansa sa syudad nga mahat ang ginapinahan na monita ni mga ginikanan. Pero why na ya sa inyo yung jurisdiction, sir, no? Pwede magadepende na sa barangay. Once nga na-turn over na to sa parents ang bata nila nga minor. Yes, so before na i-release sa parents, gina-coordinate na sa WCPD ta sa barangay. Okay. So kung mahatag man sila community service sa barangay na naya, sir, nakasalalay. Oo. Inyo yamang dakop lang gid kamo. Yes, implement na ito. Gani kayo hindi taman mapreso sila di. Oo. Kaya hindi dapat maglapaw 8 hours, sir, mo, no? Ang pag-custody ninyo sa ila. Pero inaya, under custody lang na sila, hindi ya siling nga detained ang ila status. Hindi, bali pag haliban nakuha na naton sila da, mga 10 to 4 ang curfew for minors, no? Ginatawag na dahil ng ila ginikan. Pagkatapos ba record, and then barangay official na in charge sa mga minor. So gina-release lang na sila. Oo. Subong sir, kumusta yung monitoring dira sa may NGC? Sang ara na da aton pulis, taway-taway na da subong. Way na da sila gapasaway. Okay. Ay mo abi na lang, sir, nga apila para sa mga ginikanan na kay dapat gidadari ang cooperation sa mga parents. Because kung gina-istriktuhan nila mga kabataan nila, I'm sure why gini mga minor de edad nga sa kadalanan kung dalob ng kagabihon. Oo, no? Be responsible parents man kita. Hindi lang ta dayon mamati sa aton nga kabataan nga may kadtuan lang kadali. So monitor gid nila ang ila bata. So before mag curfew, dapat tawagan na nila kag papulion na. Okay. Major Richie Gohi, sir, thank you again sa imong time diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga, sir. Yes, thank you, ma'am. Bombo Grace. Bombo Erlene, so nakuha natin ang investigation sa ating mga kapulisan dito sa natabo, no, sa barangay 19 nga pagkasapo sa sining kay Leo Bacayo. Bombo Erlene. Ube na pa rin siya galing, 35 years old. Pero kung basihan naton kay ba ng mga ex-convicts bala, Bombo Grace, laban na gid sa ila may mga tattoo no? Damo gyud man ni tattoo si Sir Leo. Yes, Bombo Erlene, kag ang iya sa nga panglawas sondo ka bakod banggani, no? Kag wala man siya pila si mabalaan na kung mag-request ang autopsy ning pamilya kasi may ginabatsyag manggid bala ang ining biktima, Bombo Erlene. Wala siya guro, pero wala man siya natusok kay di ko may pilas, may dugo gina dapat. Pero yes, di bala limpyo gid. Yes, Bombo Erlene, limpyo gid, no? Wala gid siya sang pilas nga nakita dito kagina. Kag dahon man, no, ang resulta kung may patikayonon manggid nga autopsy bala. Okay. Sige. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Erlene, live kita diri sa Bacolod City Police Station 4. Ini si Bombo Grace din na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Boom! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labatoan na Police Major Richie Gohi, ang Station ng Commander sa Bacolod Police Station 4. Nagklaro diri ang wala sang raid ang ginapatigayon ng for example labi na tiruhan ang ining napatay ang si Leo Bacayo dira sa may Purok Mabinoligo na barangay 19 kay nasang kaagahon kundi ang pagpating base kun na cardiac arrest siya or ginatake sa tagipusoon samtang nagapalagyo kay kun lang tawon nati wala man siya na wala man siya na kuryente dira sa Kudal kun na sila nagasangit ang iyang lawas.
Sa ato na nga curfew for minors at least okay nagawa subong ang sitwasyon dira sa may NGC kay may mga nagabantayan na ginadira nga mga kapolisan. At least atong natabo sang tinalikdan nga Domingo manog isa na kasemana buwas sa gabi ang wake up call man lang sa aton nga mga otoridad at the same time sa mga ginikanan man. Obrahon na naton ang obligasyon para sa mga kabataan kaya tiway na nadaraya sa mga nagaliho-liho ka mga nagalagaw pa ko na gabi kung restriktuhan kag mayara gid sang rules sa balay nga kung alas 6 na gani ari na dire tanan dapat nga mga bata. Pero kung naginabayan naman lang gabi sa noon paya ka mga pulis sa naton sa pagbangdakop pagkasunod nga gabi madakpan na naman sila. Ilabi na nga daan ang pina para sa mga ginikanan mahatagal sila sa community service. Ang mga barangay drati siguro hindi man mo ginakahugot ang ilang implementasyon. 36 minutos sa Banwa ng Kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagabalikan naton ang ining ginaplano na sa Department of Education, Department of Education, na kung pwede pa lang tanan nga mga eskwelahan magkapatuman na sang face-to-face classes sa pagasugod sang academic year 2022-2023. Inibalaan nagkakaangay na gidman. Kahit ang iba sa mga kapungsuran, dugay na nagbalik sa face-to-face classes. Ang campaign period gani nagligad nga eleksyon gin pagustuhan man lang sa gobyerno pero mga kabataan ini gani makabalik sa classroom sa pagbalik sang Bombohanay Big. Bombo Radio. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Yan 9 minutos sa Banwa ng Kaligada sa taknang alas 9 sa Orlas sa 8 sa aga. Pabalikan natin sa aton sa nga pagpapangalagad sa palatuntunan na bombohanay big time. Ang Department of Education mas ganyan na nila subong ang pagbalikan na sang tanan nga mga eskwelahan sa in-person classes sa paggasugod na sang academic year ang school year 2022-2023. Sa pahayag gadri Banwa ni Education Undersecretary Diosdado San Antonio, silingan niya tigin na panawagan na din sa tanan ng mga eskwelahan nga makapatigayon na sang physical classes. Kung ang aton gidya ni paminsaron, ini na ni dapat nga urging, kundi nga ordering na lang. Ginamanduan ang tanan ng mga eskwelahan nga magpatigayon na sang physical classes. Ang ubra diri sang Department of Education urging sa tanan ng mga schools nga magpatigayon na sang physical classes. Lain man ayabi ang urge sang sa nag-order kaya mo. Sa gusto mo kag sa hindi, pero dapat gustuhon mo gid, kaya amo nang order, amo nang imo nga sundon. Kaya kung isipon tagid sobra na duha ka tuig nga ang aton nga pungsod, why gid nakapatigayon sang in-person classes nga inang full-blown na gid bala as pareho sang why pa ang COVID-19 pandemic nga ang iban nga mga kapungsuran kita na lang gid nabilin sa tabtaban, kita why nagapatigayon sang face-to-face classes para sa tanan nga mga eskwelahan. Nga kon latawon na ginato na Banwa, jutay na lang gid ang kaso sang coronavirus. Then timayaran naman sang vaccination para sa mga kabataan o para sa mga pupils and then para sa mga students. To quote Undersecretary San Antonio, ang ini mga classroom sessions would still complement the remote learning modalities. Inikayat na natin ang lahat ng paaralan na magsagawa ng face-to-face classes pero tinitingnan namin na blended. May face-to-face na mga araw at may mga araw na papayagan na nasa bahay pa rin natututo ang mga bata. Yara sa piyakalinya ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, Mr. Richard Ilangre. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin na mayong aga. Mayong aga Bombo Erdin, kag sa tagpalamati sang Bombo Radio, mayong aga sa inyo. Ano nga imo initial reaction sa ning plano sa Department of Education? Actually, urging lang ni siya, sir, nagapanawagan na sa mga eskwelahan kung pwede makapatigayon na sang limited gyapon nga face-to-face classes. So, favorable ini Bombo Erdin nga mag face-to-face classes na kita kay almost 2 years nga close kinaton niya ang aton nga mga schools. So, hindi na ni guro time di kundi delayed na gid siya nga kinahanglan nga mag face-to-face kita kay para mapataas ang aton ang kalidad sa aton education. So, hindi man niya nga Monday to Friday kita nga mag face-to-face kay blended. So, it would be nga may 2 days nga face-to-face
medyo kung sa mga commercial establishment pa so opening lang anay medyo bisan half day lang anay maka face to face dira sa pila ka sa 8 abi ka subject sa high school pwede na iya guro nga hindi lang anay pag-iubuson gid ang 8 daso na mga adlaw at least makilala sa mga teachers ng ilang mga estudyante kag sa inang pamagi mga 2 guro ka semana nga pagkilala nila mabalaan nila kung just like doctors plano mabalaan nila nga ang pasyente nila kung anong masakit so the same with our students sa 2 ka semana nga pagkilala sa teachers mabalaan kung diin i-troubleshoot sa aton nga mga teachers ang weaknesses sa competencies sa aton mga estudyante boburden. Okay. Pero sir, sa part ninyo yung mga manunudlo, ara naman di bala ang inyo 100% readiness? So 100% plus guro nga readiness kay during the time of COVID diri sa aton sa Bacolod although nga may work from home kita 3 days sa ara ita sa school no o kung na 2 days man ara sa balay now na master naman sa aton mga teachers ang health protocol kag ang panananggit ang permit sa DepEd although nga sa subong may school safety and readiness tool nga ginapatigayon ng DepEd at may mga checklist ina siya mumangyapo no may mga PPE ang school personnel no ang pagpaninlo daw is okay naman na and then ang collaboration with the barangay no mapatigayon gid ang tayuyon nga mga pag-open sa klase mga signages mga social distancing so and then water facilities sabi sa hand washing mga habon mga alcohol so most of the schools in Bacolod prepared na ina to be safe bombarding so kaginasigaho man naton nga sa bilog nga province and probably bilog nga Pilipinas kay amo ni ginakaskade ni halin sa national pinapati man sa mga teachers preparado ng aton nga mga teachers sa bombarding kay jutay naman lang gid sir no ang wala na bakunahan sa inyo. So jutay na lang gid ating aton nga kabataan daw ginatuktan na lang man sa DepEd nga bisan way mabakunahan nga mag face to face classes sa bombarding. Oo. And then ongoing manabi subong ang vaccination para sa mga kabataan. So ongoing man galing iti ang iba nato yung ginikanan na medyo way na nagdali kay pinakita nila after 45 days ang election. At ito may mga pagpangduwa-duwa sa mga vaccination daw pinagimo mo sila guro sa teorya nga ila daw okay man lang gali nga hindi ma-vaccinate kay damo mo kilala nga wala vaccinate damo ito nga wala man maano no so depende naman na iya sila so kami ang mga teachers may permission man nagyapon sila kung padala nila ilang mga bata sa eskwelahan so kung ara sila sa sulod I think mas safe sila sa sulod sa eskwelahan kay may mga social distancing kita may school nurse abi kita dira kag ang teachers gina-monitor sila unlike nga sa subong ti way tama ara mangyapon sila sa community tiga ibang gambuling naman galagaw ti mangyapon bombarding so mas maayo kung sa eskwelahan damo sila sa maton. Sir, ang ginubra sang ginpagwaangan nga statement sang DepEd is urging. Do you think time na ni for DepEd to order abi all schools kay ti kon urging or gina-encourage sa diri mga eskwelahan pwede gid sila nga hindi mag-comply, pwede man nga hindi because wala man sang memorandum circular ordering them to conduct or to resume face-to-face classes. So we learn nga may national national meeting or conference ang mga superintendents sa Baguio. Subong sir. We learn and we learn ang Western Visayas isa sa may pinakamanubo nga nang ginaprubahan lang ang pag-open sa klase kag ti under pressure nga kinahanglan pataason ina. So amo man na pirmi nga ato nabasa sa DepEd primero kun daw taas ang kaso sa daw very cautious perti ka stricto sa guidelines but later on ati matamat na urging pala na pero ti mga base dason sina daw okay na gid man ang situation ti order na ginaguro bombarding no. Oo.
Kay sir, na-test na kita sang time sang campaign period bala. Lini ginatos kalibo to gani mga nagdinaguso sa mga campaign sorties. Yet, amo man gyapon ng numero sang kaso. Due time na lang gid in fact subong tagsobra na lang gani kita isa ka gatos eh. So ginakalipay gani nato kay ang patakaran sa subong sa DepEd before you will have a full blown face-to-face classes. Ginapakamaayo nga may pilot testing anay. Yung pilot testing mo robes guro tag 20 man na classroom. Maximum muro na nga matabo 100 or pinakakwanti masobra 100. Atong natabo during election time sobra pa to sa pilot testing, 500,000 to yamot, 50,000, 60,000, 70,000. Gato para hindi sa school May tag 1 million ganito sir mo sa political rally. May mass pa na, may mga alcohol ti ato mayo man to 45 days nga mo to na agyan tati amo na to siya pilot testing tabilog Philippines suro mo gid. Oo. Laing gijabi sir ang pagtuon o kanang matun-an sa mga kabataan kung face to face gid may interaction between ang teacher and then sang iyang mga estudyante. Uy, very different kita Bombardier, no? Okay lang yan sa mga academics yan, no? Bisan online, at matun-an lang nila sa libro. Pero kung mag-take-book base sa senior high, mag-welding, mag-cookery, mag-hair and style, makeup, or whatever, kinala face-to-face kita na yan pag-deliver sa lesson Bombardier. So, pag kinalanon, even sa kindergarten, pasaka, kinalanon gid na kay para mabalaagi sa teacher kundi niya i-troubleshoot ang kahinaan sa iya estudyante. So, protect kada ko ang diferensya sang face-to-face po burden. Lain nga jabi sir kun ara dira sila sulod sa nga classroom kay may assessment na ya bala daily ang teacher kun paano niya ang kapasidad bala no ang listening pagpamati sang muna yang estudyante so matutukan na gidya nila kung ipadala lang ang module hindi na sigurado nga mga estudyante sila ang nagasabat sang module nila. So amo na siya advantageous pagid ang face to face kay it's not only the academics nga ma-solve sang aton ng mga teachers kundi ang psychosocial man sa atong kabataan. So, pag-istorya para na sang teacher, mabalaan niya ni pinagdadaanan niya ito. So, i-subject na sa counseling or i-refer sa expert nga guidance counselor. So, mabuligan ang bata, no? Kaya ang amon ba trabaho burden, hindi lang sa academics mo, no? Pati ang personal nga pagpangabuhi sa estudyante, matalakay mo pa ni kung isa. Kung hindi mo ni masolve ang ilang mga hibubunot or problems bisan pag-istorya lang, hindi man sila mag-learn kay ang ilang focus ba layo. So amo ning role sa teacher, amo ning ang teaching profession maka-build up sang lifetime nga relationship sa iyang mga estudyante bisan na-graduate na. Kay sa pag-grow sa bata, ara ang teacher sa kilid, sa tubangan sang estudyante. Unlike subong yang may graduation kita, may probably may face-to-face kita kay tungtan sang IETF. Pero why na makilala sang teacher for 2 years ang iyang estudyante Bombardier sa ngalan lang. O kung naka-interact man sila, mga pila lang gulo ka minutes sa amuman ang estudyante. So may kakulangan gid kaga dapat nga lagson sa sining sistema sa sunod Bombardier. So meaning may gap nga dapat nga ilagson kaga kabay pa nga mahingagaw naton ini no 2 years nga nadula. So kabay pang mahingagaw naton sa sining school year Bombardier. Way ba nagurabi sir sang problema sa mga recitation nila dira bisan nagasuksok sila sang face mask. So pwede gid kay tiway manisang kinalain nga subong gani ginapanagutan na sang gobyerno nga 100% or almost 100% sa capacity sa mga restaurants pwede na dira ang makakaon. Kung nagadungan gani sir kalinao ng mga customer way naman sila gani nagasuksok face mask. Ang mga estudyante i-require lang sila magsuksok sang face mask. So ay naman problema guro Bombardier kaya daw okay ginang mag-suksok kita sa face mask and then kung mag-recitation sa sulod classroom tibation man. And then distansya na man 20 man nakabilog sa sulod sa classroom.
I think wala na gitna sa problema guro burden no kay kabay pang magsige lang alert level 1 or 0 level 1 kita so Oo. ano nang aton na ginapangamoy burden. Okay, sige, bantay nato na diri basi kung mayra sang masunod man nga memorandum ang Department of Education basta part ninyo sir preparado na gid kamo. Preparado na kami po burden. Okay. Mr. Richard Hilangre, sir, sa liwata. Maraming salamat sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, sir. Madamo yung salamat sa imo burden kag sa tagpalamati sa Bombo Radio mayong aga sa inyo. Maraming salamat kay Mr. Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga silingan niya at iway naman nagidya sang problema sa amon. In fact, more than 100% na yung preparado ang mga manunodlo para sa pag-resume sa face-to-face sa klase sa diri sa aton sa Pilipinas. Kaya sa liwat ang ginapanawagan na diri, gina-encourage man lang sa Department of Education ang mga eskwelahan nga makapatigayon sa face-to-face classes. Base pa lang sa pagsulod sang bagong administrasyon, matutukan na ni mga nagkatabo sa mga eskwelahan kay tama lang sa June 24 ang klase. And then, after sina, tidira na magapatigayon isang end of school year rides ang mga eskwelahan. Kagin panugutan naman na gani ang face-to-face graduation. So, base pa lang sa pagsugod na naman sang new school year sa bulan sang Agosto, amo na gini ang makonsiderar. Kaya subong kung lang tawon naton, mahimo hindi na makasapol ang Interagency Task Force. Kaya dali naman lang gid matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Subong June 4, 26 na gid lamang kadlaw ang pagpabilin ni Presidente Rodrigo Duterte sa pwesto. So maintindihan naton na lame duck na siya subong and ang mga plano tiginatugyan naman nila sa masunod nga administrasyon. We are just hoping kung na-test na ang mga Pilipino kung bala magadamo pagidang kaso sang coronavirus disease, kita natilawan na kita sang o na atubang na nato ng ining trial sang ginpatigayon ng campaign period para sa May 9 elections. Kung sa diin ginatos kalibo ka mga Pilipino o kung nagdangat na tuga na 1 milyon ka mga Pilipino ang nagkadto sa political rally sang single candidate pero tiway man nagsaka ang kaso sang COVID-19 diri sa aton sa Pilipinas. Kung mababayan na binato ng ganing edukasyon sa mga kabataan, although ini test man para sa survival nila, bisan pa nga kabudlay sang sitwasyon, pwede sila gyapon nga makatuon, pwede sila gyapon mag-alam. However, lain gid nga nagatubangay ang manunudlo kag ang estudyante sa sulod sang iya nga classroom. Dugang pa nga ini nga daan naging palaagyan man para sa iban nga pila ka mga manunudlo nga dugang pagid magtinamad. Pinatugya lang nga dira sa pila ka mga salaligan man sa eskwelahan. Imbes nga magpreparar sa ilang mga module kag inughatag ipadala sa mga ginikanan para sa mga kabataan, why na nagaobra gatinamad ng iban pila man lang ni jutay man lang nga mga manunudlo. Tigil pasa na gani sa mga ginikanda ng obligasyon Why ba nabis ang problema ko para nabis sa trabaho? O kung sa sulod sa isa ka restaurant for example, ginpanugutan dira sa gobyerno ang 100% capacity nila or 90% or bisan pa gani 75%. Kung kana mo sa mga nagakinaon sa isa ka restaurant nga dungan na sila, for example, ni bala sa mga ginasamgyop ni bala subong, biyernes ang gabi susperte nakaramo mga tao na dira, okay man. Ina gani may mode of transmission pagida dira ang coronavirus because naga-spread siya or gina-transmit siya to another person through a respiratory droplet or through respiratory droplets. Tina nagakinaon na ganyan istorya at least okay man. Jutay man lang ang kaso naton subong sang COVID. Ang mga kabataan, they can still do the recitation, kagiban padara nga mga aktibidad sa eskwelahan sulod sang classroom, bisan sila ang naka-face mask.
Kaya kung nagakaon na kamo ganiti, I'm sure karamo sa mga nakaagi sa nang asos dinugo ka naman na gani kagigande na mo damo ang mga nagakaon na bala sa sulod sa isa ka restaurant nga sirado. Pero at least okay man. Hindi ba nabi pwede nga pabayaan nato ng edukasyon sa mga kabataan because na siling nga nagani ni Dr. Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Te karon ko magpalawigon pag naton at agan pag naton yung sang rason nga lang anay makabalik sa face-to-face classes sa mga estudyante o kung makabalik na sila sa classroom nga kung ano ang sitwasyon nila before ang COVID-19 pandemic, mas magalala pag giniguro ang kalidad sang edukasyon nga do nageda kita subong naganubo. Lain gidabi ako na ang mga manunodlo mo gina nagatuto kabala sa mga ginikanal na magbasa-basa rito module bayson pa sa mga kabataan nila nagaduda pa ko nila bala husto ko na hindi aba na ganing ang mga manunodlo sila gidya ang instrumento sang knowledge, instrumento sang kaalam para sa aton tanan. Why nga mga naglain-lain nga nga mga profesyon kung wala ang mga manunodlo aba na nga kung na pwede pa man lang na makabalik na sa classroom, ma-order sang Department of Education sa tanan nga mga eskwelahan, not just to urge them, not to encourage them, not just to encourage them, mas maayo pagid. Kasi bantayan na naton, basi sunod na sunod nga school year, kaya total magasugod naman ang Marcos Administration, makadepende na dira sa pagatuon sang Interagency Task Force. Kung nandun na ang mahimo, kung bala hatagan gyapon sang kausulahan na dira ma-apply ka pag ito mapatigayon sang evaluation dira ang Department of Education pasado tanan mga para sa mga checklist nila o kung wala kag mas maposo diri kung order na lang gid tanan nga mga eskwelahan preparahan ninyo mapatigayon na kita balik na sa face-to-face classes ang mga kabataan. 10 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang kalas sa Nueva Ecija. Pagbalik nato nining malain naman nga balita para sa mga motorista. Mayara na naman sa big time price hike sa diesel kag sa gasolina Martes sang aga. Bombo Radyo Bacolod. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
7 minuto sa Banwa ang nakaligad sa Taknang Galas sa Nueves Aga. Pabalikan na dali sa ato sa nga pagpapangalagad sa palatuntunan na bombohanay big time. Ang mga motorista maprepararan na naman kaya sa masunod ng semana mayroon na naman sang big time price hike expected nga patuman sa Martes ng aga. Kaya sa kinaandan ang oil price adjustment ang ginapatuman na it's either Martes ang kagahon, Martes ang alas 6 ang aga, o kan alas 8 sang aga, o kan alas 4 sang hapon kada Martes. It's either in a rollback o kon pagasaka sa presyo. Karon, base diri sa World Trading Banwa, mayara sang lauman nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa Martes and resulta ini o kon epekto sang giyera sa tunga sa Ukraine kag Russia. Base sa nauna nga 4 kadlaw sang trading sa world market, nagdangat na sa masobra 2 pesos ang ginsaka sa presyo sang gasolina. Kag 6 pesos tubtob 7 pesos naman ang ginalauman na banwa nga saka sa presyo sang diesel. Epekto ini sang pagbawal sang Russian oil sa pila ka mga kapungsuran sa Europe kung saan nagpatuman sila or this is a part of the economic sanctions, economic embargo nga ginimplementar batok sa Russia. That is why nga magpangita ini sila sa iban nga mga sources ang langis para nga mapunan to nila ang supply nga nagikan sa Russia. Ang mga kapungsuran nga nagakuha for example sa Middle East banwa, sila naman ang mayra na sang kompetensya halin diri sa mga countries from European Union. So ang lauman naton 2 to 3 pesos nga saka sa presyo sang gasolina sa masunod nga semana, although ang final may baluan naton either karon sa hapon, buwas, Domingo o kon hasta na sa Lunes. Kag ang final is implementaran nila sa Martes sang aga. Subong or sa masunod nga semana halos magatupong-tupong na naman ang presyo sang diesel kag gasolina, kaya 6 to 7 pesos ay gadugang sa presyo sang diesel, 2 naman sa presyo sang gasolina. Ano diri mga plano sang aton transport group sa Negros Occidental? Sa piyakalinya ang Secretary General sang Undok, Mr. Diego Malacad. Sir Diego, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Bombo Erlin, good morning. Good morning sa atong mga listener, no? Labi na sa atong mga drivers and operator nga monitor sa mga aga. Do bad news gini, sir. Big time na naman nga oil price hike ang lauman naton sa Martes sang aga. Ano mga plano ninyo subong, sir? Kay man ang LTFRB hindi pa nila nagyapon na maaktuhan ng mga fair hike petitions. Well, before mag-end ang ining administration, may patigayon nung kita nga isa ka oblag protesta, pero i-finalize na siya naton by June 9 kay para makakuha naton ma-unite naton ang mga operator. Maubra kita sa isa ka signifikanting mobilization nga mapakita naton sa national government nga aton LTFRB Region 6 nangin wala na gid siya, as in wala gid pulos, no, inang conservancy sa ang pagambalan. Medyo kuha na siya, inotel na siya kay magluwas nga siya dapat ma-regulate sa aton plitihan, ang pag-regulate sa aton nga mga ruta, ang pag-issue sa mga prangkisa, kag katapusan ang pag-distribute sang ayuda. Na failure sila, no? Hindi nila ma-sustain ang nga program sa national government. Ilabi na nga wala sila database sa Bombo Erlin. Pero diri sir sa fair hike wala kamo pa yan, no? Plano nagligad to sir, wala ba nabi kamo pa naka-file sang petition for fair hike? Isa na siya sang mayor nga istoryan sa Transport Unity Forum sa sining June 9. Number 1 gina siya, no? Kay hindi man pwedeng
mag-demand kita sa subong nga kabalo na ta nga atong mga pasahero subong gas stopper gid man sang kasi nga kapigadohon ilabi na nga biktima man sila sa pandemic. So ang solusyon hindi sa plite, hindi sa atong pinalangga nga mga pasahero, kundi ang solusyon maghiliusa kita nga tanawagan sa national government nga i-relieve ang tanan nga empleyado kag opisyalis ang LTFRB Region 6 kag buslan sang inang willing nga magserbisyo kay nagabayad kita sang taxes, nagabayad kita sang nagkalain-lain nga mga balayran dira halos quadruple na, hindi na triple kundi quadruple na ginabayaran naton ng mga taxes para tani magabalik ang serbisyo diri. Pero but din ang Region 6 is composed of 6 provinces and including ang Negros Occidental na dapat ang services ang paghambalan makaagaw makita tani Berlin. Pero bali sir, ang pagpasaka sang pamasahe, list ina sa inyo nga mga priority sa subong? Pinakakuha na gid siguro no last na gid siya ba si other matters na siya gani kay ang aton nga ginalantaw subong kung mag-demand ka subong pasaka plite, halimbawa ma-demand ka na lang 25 sentimos pinaka-nubo na lang 25 sentimos, siguro maaprubahan na siya kay galantaw kita nga matakod na gani kami itong nga ribbon kay ang pag-insindi na kung patay maya ang justisya kung LTFRB pagambala kung mag-propose ka 25 centavos siguro maaprubahan na siya sa subong June, July, August, September, October basi ma-implementar siya bali November 1 siguro Berlin. Oo, kadugay abi siya sir mo. Oo, pero kung pasaka iya sa bilisang krudo na program na kay prone siya sa korupsyon mo draga ko ang aton nga mga congressman, senador. Kung kung pasaka sa bilisang produktong petrolyo, hindi na kinahanglan public hearing, wala na kinahanglan public consultation, automatic na siya, hindi ka kabalong tao kung pilang ipasaka 1 week before naluto na nila. May mga formula na nato sila nga wala man ginapaagi sang DOA. Sa mass media, ilabi na giti, ang Bombo Radio, number 1 nga istasyonan sa Bugos ka Pilipinas. Simple lang ita ni disseminate nila nationwide, ipagi sa broadcast para maintindihan sa tao nga ay hindi lang gali amo ni ang rason. May gira sa Ukraine, may gira sa Dubai, Singapore yan aton nga krudo. Para at least maintindihan sa pumuluyo nga, bisan mag-share pang litro sa krudo, maintindihan pa nga reasonably bala sa gobyerno. Pero kung mag-amo nga, in the absence ang aton nga sekretary sang DOA, nag-focus sa politika, aningin wala siya pulos. That's why katanawagan kita nga dapat ang bago nga administration mangin consultative siya, no? Kasi ito nato ng aton nga mass media, ilabi ng broadcast, try media sa TV, sa print, para ang dissemination kag information dasig maabsorb sa aton nga pumuluyo. Subong nga gani sir, jutay palang gidagali ang natagan nila sang fuel subsidy. May mga nakabato na giban diri sa aton sa Negros? Well, sa subong siguro ara na ta mga 200, more or less siguro mga 300 plus na gid man ang nakabato, no? Pero na siya nga budget para sa first tranche nga wala nila ma-distribute nagligad kay bangod failure sila sa ilang pantawid pasada card, mga almost 4,000 ka card ang ginbalik para natani sa Bacolod noon, ginbalik nila sa regional office kay hindi nila makita ng mga original nga tagiya. Okay. So, kahit kinaglan pa ini siya sir panilagan before ka mo nga maghingyo sang saka sa pamasahe. Kay basi kung mag-okay man, madugangan nila dito ang production sang oil. Kay man subong may kakompetensya na. Kita mo, sang una, ang European countries, nagakuha sila from Russia. However, subong diri naman sila sa Middle East kag sa OPEC. Well, ang issue sang crude oil na kami na nagakuha mo kay, halimbawa, from $85 to $120 per barrel. Dapat ka makompute. Ibutang pa natin $130 per barrel. So kung isipo na siya from Lutak, Abero siya, kung mo na siya nga i-refine diri sa Cavite, more or less kung ari na siya sa Bacolod, ang presyo sang krudo, ara lang na sa mga 46, maximum yan na sa subong nga rate, ara lang na siya sa 46, nga naglambot kita sa 69, sa 74. Amo nang dako nga pala mangkutanon nga dapat ang aton ng mga House of Representatives sang kada distrito magtuon, hindi bala nga mangin politiko na gid lang daw wala bala ya pakialam kung anong oil regulation law kay magsiling kita 46 pesos para sa Bacolod. Dako subong ang gintatong no, so maintindihan na sa tao nga ara ng VAT, IBAT,
ad valorem tax, excise tax, sa ginindugang nila sa mga train law. So, kung ang taxes na din patong, anytime pwede mo siya na hindi man siya totally nga dulaon mo kay dira man nga pangabuhi ang atong mga politiko sa ilang expenses. Ang atong tani bala isuspended siya ang excise tax sa mga pampubliko nga salakyan mga anay temporarily. So wala na discrimination nga matabo sa mga pampribado. And then ang gayo man kami nga ang 12% nga value added tax. Hindi niya dulaon na ako ni nga mong term dyan ni Buberlin, hindi fair anay. While nga rin kita sa grabing may pandemic, may biktima kita sa bagyo, hindi fair anay ang full implementation. Kung 12% ka ba, pwede tada ma-reduce anay temporarily mga 6%, na hindi man madulaan ang estado sa iyang budget. At the same time, makaulalibantar balaga may ang private ang for hire, no? Sa 12% na nga usapin, pero sa excise tax, dayo kaming ay basura na siya sa mga pampubliko nga sa Lakyan Berlin. Kaysa next week, sir, almost 80 pesos na ang diesel. So to, dala Berlin, ayok na siya sa atong mga pumuluyo. Halin sa natao ko, first time kaya kabati nga nagmahal ang crudo sa gasolina. So hindi na ma-justify sang DOE, hindi ma-justify sang siling nga gobyerno. Kaya nainaya kabay ang rate naton dito sa Gua. Paglambot nila nga i-refine mo na dira sa Cavite, lain naman na supposed to be ang rate. So paano nila i-justify? Simple lang. Nga ang refinery from Dubai, may mga transportation, may mga ano pa nga mga cost. So kung granting na kunari na siya sa Bacolod, ang pamangkot da nga ang kunkwaon sang Dumaguete ang presyo diri sa Bacolod sa reclamation na kunkwaon sang Dumaguete ang rate rabi ibutang na naton subong 79 nga ay ibaligya iya dito kwaon ni diri 79 nga ibaligya iya sa Dumaguete 78. Silingon, perdi na siya sa biyahe, perdihan niya pa 1 piso pagbaligya iya sa Dumaguete. Amo na ang nagligad, gintry kinanamon sa ibang ka grupo sa media, no? Imbestigaran na siya. Nga akong baklo natin sa reclamation, matravel ka Dumaguete, manubok pa siya 1 piso. Silingon, may behind agad sa sinanga transaction mo. And, kabalo kita, nga ang Silay, Talisay, Murcia, Bacolod, Bago, supposed to be ang big three. Parehas ng rate, like sa ining isa ka nako ng gasolina, ining yellow, na liter S. Supposed to be kung anong presyo sa baka, parehas na din presyo sa sumag sa downtown. Nga alay-lain ang presyo, silingon, may dapat imbestigaran ang national government, especially ang local government unit. Oo. Sabo ng panawagan ninyo, sir, for the next administration? Well, kami malagid man kami ga-ilusyon no, sa marong pungko nga bago kay at ang gapaglantaw namon sa sining nga gobyerno at pangbuli no, pangbuli na lang akong magreklamo kag gapangayo ka hustisya inangambalon ka bala nga hindi kay saridtag na sila. Remember nga aton ng mga membro baladi ilawagon ko na gid ang mga membro sa undok, men in uniform, mga pulis gabi, army. Kaya kami da membro nga mga intel, mga may membro kami nga mga maestra, abogado, may membro kami nga mga broadcaster. Hindi niya lugaw kung siling ka transport industry. Kaya siyang nag-cater sang produkto from syudad, dalon sa kabukiran, like mga construction materials, makatindog ko sila building sa kabukiran, bakal sila luglak. And kami man ang nagakuha sa mga produktong agrikultura dalon sa syudad, bugas. So dapat, partner ni tani isang siling bangkaruting nga gobyerno ang transport industry kinangin kabahay na kami sang commerce and industry mo dahil hindi mo mabatagan ang iyang obligasyon bala sa amon ang iya daw mo na kami alkansiya nga kung doon taon niya nga daw gaalibantar ang pangabuhi isang driver puso niya na so ang realidad kubong Bomberland kung makita nyo subok man na sa amon pamatian ginatawag sa mga GEGO galago-lago. Kaya gusto na, mga takaon man lang yung among pamilya mo. Kaya na kami hanggang sa among kabuhi nga magmilyonaryo. Kasi prangkaon kami ang community sa gang pumuluyo. Mga kulang din man kami kinaalam. Wala kami katapos in eskwelahan, kaya wala kami obrahan. So, amo na batuno namon kag sa hindi, GEGO kami sa dalanon, pero kapaningwa kami nga mabuhi sa mayo man tani nga gobyerno. Ganun kiti siling mo, ang panawagan, tanan ka mo nga sa bukid, armado, pangabuhi na lang ka mo di normal sa siyudad. I-surrender niya inyo armas di. Paano ka na makapangabuhi normal kaya ang susyudad ka di gani? Sa urban na lang, tama ka normal Bomberlin? Aha. So, bantayan din nato na sir sa Lunes kung pilagi man ang isa ka batang forecasted subong sa Istobdob siya. Tagig ko ng isa ka sang diesel.
and then 2 to 3 ang gasolina. Kadako, gid sir, no? Yes, pero kung ako kayo, kung dinong maintindihan mo balang tao, inangga kumod lang mo Berlin sa Irabalay. Ang panawag sinarali, man mo, halimbawa, kumod ka da sang tubig, na daw lupak ng isura, dasang mag-trip out ang kurente, mamuyayaw ka. Kaya mo maning krudo, kung magkumod ka, that is rally, Japon, garali, sa balagaling wala mo lang, ginupod sa daw may mas karakter lang nga damo ka mo. That's why I-encourage kita sa atong pumuloy no pagi sa sining programa. Yun na mag-plus kita. Kaya kung hindi natin mapabatik sa national government nga nagahili yung utak kita, sa hindi na kumod-kumod, hindi natin ilang propaganda. That's why ang pag-rally, ara man na siya pamatiin nyo lang Bombo Radio kung mag-abre ko na aga kay ang freedom of speech bala, freedom of expression nara ginambal yan. That's why really usama lang na din kinahanglanon, hindi tayo kinahanglanon manguntra sa gobyerno, isinggit lang ang hustisya kag kinahanglanon nga maabil naton. That's why kapasalamat kita sa inyo Buberlin kapabilin ka mo nga nagapanawag sa amon kaysa mo malang ang tingog namon sa ere kay sa aton nga mga pumuloy para ma-informan sila sa matutuod nga sitwasyon sa aton nga susyudad. With this, Mr. Diego Malacad, sir, thank you so much for joining us sa mga aga sa liwat mayong aga sa imo. Thank you, Good morning, Negros. Good morning, Bacolod. Madamang salamat kaya Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center. Sa walis pa ni sa mga priorities nila ang pagpasaka o kung pag-file sa petition before the Land Transportation Franchising and Regulatory Board para nga pasakaan ang pamasahe. Bisara pang why na lang gid niya nagapahuway ang why na lang gid niya nagapahuway ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. In fact, sa Metro Manila, ang ginahingyo nila dito 15. 15 na ang minimum fare sa jeep dito sa may Metro Manila. Huwag kita harap-harapan na sini kaya nagsaka ang minimum wage. Ang minimum wage gali ma-take effect na ang saka to bala nga 450 pesos para sa mga nagatrabaho sa sobra ka mo pulo ka mga empleyado o kung 11 ka empleyado pa saka. And then 420 para sa may empleyado nga pulo panubo. So, ma-take effect na ina siya sa Hunyo 5. Nagsaka ang minimum wage kag iba na pagida sining ng above minimum bala ang ilang sining sweldo. Pero bawion naman nagyapon. For example, maprobahan na dira ang fair hike petition. Nagmahal man ang presyo sa mga balaklon. Subong hambal sang nagapandisa, nagaibran bala pandesal. Mapasaka naman sila sa presyo kaya nagmahal ang liquefied petroleum gas. Although subong June 1 meron sang rollback sa pila ka mga LPG companies. Margarine nagmahal man, oil, kalamay, kagiban pa nga mga gasto sa bread production nagmahal. Nagsaka man ang presyo sang harina kay mayara sang ining problema sa supply sang trigo o kon wheat halin sa Ukraine because ang Ukraine sila ang nag-supply sang 30% sang wheat o kon sang trigo sa bilog nga kalibutan. Kung si Ma'am Jeje, may lang sa Ma'am Jeje kay kasaka-saka lang tayo sa bukid o sa may Hong Kong. Mayo man na inyo yung kay mga exercise. Away sa subong sang iba naton mga kotoran baka na kita bike sa mas yung tinggo ba nga ton yung ining gasto pero kada adlaw mawi man kay ni ka man maggasto sa plete. Imagine ninyo surod nga semana masaka na naman ng diesel sa stove dom 7 susperte man nga lupok man na yung saka sang produktong petrolyo. Kuha na sila, pareho na sila presyo sang gasolina. Kaya ba ng gasolina, i-check ko ang aton sinigagin ng presyo bala. Ang presyo kaina sang produktong petrolyo, halin sa Petron, sa Caltex, and then sa Shell stations. Diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Okay, so halos mapatas na rin sila sa sunod nga semana sang krudo kag gasolina.
Okay, sige. Retrieve na to na dugay-dugay. Bullets do, hindi na gid siya mag, laglang kad bumulits. Basi, lapit na ni dugay-dugay 80. Puna, na nila purya gaba, na nga presyo na yun. 80 na dugay-dugay ang presyo sa gasolina. Matupong na sila sa diesel bumbulins. Imagine mo na, shitting nga daan niyang isaka sa diesel sa Martes. Ang gasolina, 2 lang o kon 3. I-check na natin kay wala pa subong nakapagwaya sa mga advisory ang mga oil companies. May baluan na natin, it's either buwas sa hapon or sa Lunes ng adlaw. So, halos matupong-tupong nga naman din sila. Kaya man, nasubong nabuk gawa ang diesel kung ikumparar sa may gasolina. But sa Martes, mas 2 ka pilo sang isaka sang gasolina or 2 ka pilo sang isaka sang presyo sang gasolina. Amo na ang isaka sang presyo sang diesel. Ti halos matupong na sila. Ay na na lang iniman. Pero siling sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi pa kami makadesisyon para dira sa may fare hike. Kaya man kinahanglan malabay pa niya sa mga nagakaigo sa mga hearing para nga maaprobahan na nila ang ining hingyo sa mga transport groups nga pasakaan ang pamasahe. At halos ginbawi naman lang para for example sa mga minimum wage earners, ginbawi naman lang ang saka sa sweldo kay saka man ang tanan. Para subong ang diesel 73 pesos to 74 centavos. Ang unleaded 75 to 76 pesos. Ang premium 76 to 79. Dugangan ni ang diesel sang size o kon 7 mo 80 na gid ang diesel sa Martes. Ang gasolina 78 or 81. Amo na ang mangin presyo na sang gasolina sa sunod nga semana. Ayo, so nagsaka man nga dan basta magsaka nga dan ng presyo sang produktong petrolyo, nagasaka man ang presyo sang iba na pang mga balaklon kay tinagabahal man nga daan ang ilang siniyang transport cost. Ang gasto nila bala magbiyahe sa mga produkto. Ayo, sige. Huwag tanay pahan na lang gidanay kita subong. Kung makahimo kita dira sa iban pagid nga mga diskarte para nga makatipid kag makatipon sa nga dugang pagid nga mga income mas maayo pagid. Kaya ang pandesal isang una, ang pandesal 2 ka bilog do tinindakan ka na sa kabayo sa kabusugo no. Pero subong ang pandesal pila na 3 na. Ang pandesal galing do duha mo lang ya kaangkab kuan na nang ubos na. Pero dapulo man ka pandesal makaon mo no. Antay sa ka mabusog. Ay nano ni sige lang nga panindugan nga sang iba na okay na naman sa magkasudan importante may kanon. Ayo sige 9 minutos sa banwa ang nabilin antes ang or just in 9 minutos sa nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos na nga aton nga tiyempo diri sa palatunturan Bomboharay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Og tanay kita sa Lunes sa maman sa gihapon nga oras. By the way, panawagan nato nga encourage nato ng iban pa nga mga wala pa naka-display sang aton hayahay sang Pilipinas. Dirigid gihapon subong sa National Flag Days. Halin sang Mayo 28 hasta na sa Hunyo 30. Please display sa aton sa ning hayahay. It's either sa inyo sa ning balay, sa building, o kung sa inyo nga salakyan ng mga flaglet sa ginabaligya. Amo naman ito siya ninyo ang aton sa nidring background sa aton programa, sa mga public affairs program sa Bombo Radio Philippines, ang hayahay sang Pilipinas. Ini pagpakita naton sa mapalangga sa Pilipinas, kadungan na subong nga National Flag Days sa pa sa June 12. So mayra pa kamo sang isa ka semana
para nga maka-display sang hayahay sang Pilipinas regardless kung ano man nila siya kadako o kung ano man nila siya kagamay. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga health
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa katong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Pasensya ka na to. Magkahuluya nga nagibi pa ako sa tubag mo. Nakahangop ako, Choya. Hindi mo pagpaminsaron nga kig ako sa imo, sa pamilya mo. Oo. Ilabi na gid sa sapat yung nagpatay sa asawa ko. Nalipay ako nga gusto mo man nga magbulig para mapatay ni. Dako na ini nga bagay para sa amo ni Nancy. Tungkol ikaw ang nag-aistar sa amo nga balay. Kag nakahibalo kung diin ini nagapanago. May ginkuha siya sa bulsa niya. Kulintas? Kulintas nga ang pakabit. Gamay nga botilya. Ano ina, Joy Mario? Agwa bendita ang unod sining gamay nga botilya. Sang nagpabulong kami sa Sorhano, nagsiling siya nga may pagkademonyo kuno nagpatay sa asawa ko.
May ginahimo pa nga orasyon ang amo nga Sorano. Kaga makapaluya kuno sa iya ang tubig nga ini. Kung ibutang mo sa iya pagkaon. Gani na pinsalan ko. Nga pangabayon ka, Sandro. Nga patuluan mo sang agwa bindita ang pagkaon sang demonyo. Gusto. Ang mga karne nga ginapakaon sa iya. Ang matong patuluan ko sining agwa bindita. Joy, epektibo na bala ini bisan jutay lang ang ipatulo mo? Kay kajutay man lang sang unod sini. Oo. Bisan jutay lang ang ipatulo mo. Hindi na kinanglan nga ubuson gid ini. Ang importante nga mabutangan mo lang ang pagkaon niya. Apang maghalong ka lang. Kay base kung ikaw ang buhaton niya nga pagkaon. Pati nagalahog lang ako. Abi mo, Choy. Wala gid ako sang ideya kung paano nakaangkon sang amusina sa balay. Nahadlok ako sa mahimo ko nga mahibalaan. Apang hindi man ako magpasugot nga makapanakit pa ini sang iban nga mga tao. Sandro, totoo, nalipay ako nga ginhambal mo ina. Kabay pa nga masalingan ginamon ang bulig mo. Madali lang ha. Kay may kwaon lang ako sa altar. Patalom? Buo, Sandro. Kag suno sa Sorhano, amo kuno ining matapos ang kabuhi sang demonyo nga to. Siyang nagpatay sa asawa ko. Kag suno sa iya, may bindisyon kuno ini halin sa kay San Rafael. Wala lang ako makaibalo kung paano niya naangkon ini. Apang sa panghambal niya daw nakahibalugid siya. Kung ano kag kung sino ang nagpatay sa akong asawa. Daw kasubong bala nga madugay na niya ini nga ginhandaan. Joy, mas manami siguro kung kadtuan nato ng ginasiling mga Sorano. Mas manami kung siya mismo kita mangayo sang bulig. Maayo gid kung tani na. Apang hindi na pwede. Imposible na nga matabo ina. Ha? Nga aman, Joy. Patay na siya. Ano? Matapos ko siya nga masugilanon sang panahon nga ato. Nagbalik kami sa iya. Apang suno sa iya mga kaingod, ginpatay siya. Oh, Joy? Oo, Sandro. Kag tama ka brutal ang pagpatay sa iya. Daw isa ka mapintas nga sapat ang naghimo. Kinkulbaan kami ni Nancy. Tungod ang pinsar namon, basi kung may labot ini sa pagkadto namon sa iya. Ang natandaan ko lang, amo ang katapusan niya ginhambal sa amon. Ano, Joy? Hindi pa kuno lubos nga demonyo ang makaaway namon. Kay kung mangin lubos na kuno ini nga demonyo, ang sinuman nga magpaulipon sa iya,
dalon niya sa impyerno. Ano? Kag dalon niya ang tanan niya kalag, sang tanan niya mga tao nga nabiktima niya. Para mangin alagad niya. Pero, nga ang siling ni Nancy Sakon, nagsiling ko si nanay niya, nga malinong na siya. Inaman ang ginhambal sa akon, sang akon anak. Apang nahadlok ihapon ako. Nga Achoy? Basi ginahambal ang ina sang asawa ko para hindi na maumid si Nancy. Napulo paminser ko nga basi ko nagaantos paghihapon ang kalag sang asawa ko. Kag nahadlok ako. Nga basi ko magkadto pa inis sa impyerno. Oh, kung matabuin na, hindi ko na madala. Totoo, Sandro. Hindi ko na madalay na. Hinali lang nagpalinindog ang balahibo ko. Nadumduman ko ang mga biktima dito sa idalom sang balay. Mga pulos wala na sang ulo. Kag nakita ko man dito si Linda sa akong damgo. O makahaladlok pa min sa ron kung matuon ang ginahambal sang surhano nga ato. Sila ang mangin alagyan sang demonyo. Kag ina siguro ang rason kung nga apadayon ang pagpabatsyag ni Linda. Sigurado nga nagapamatok ang iyakalag nga magpaulipon sa demonyo. Choy, paano siya mangin lubos nga demonyo? Wala ko makahibalo. Gani kon mahimo. Mapunggan nato nini. Sa bisan ano nga paagi. Kag nakahibalo ako nga ikaw lang ang makabulig sini sa amo ni Nancy. Kabaskog ko sang ulan, Sandro. Hulatan na lang nga maghulaw, ah. Diri ka lang anay sa balay. Ate, sige ah. Sige. Mabilin ko anay ka mo tuto, Sandro. Nancy, masulod anay ako sa kwarto ko. Ate, sige, Choy. Kung gusto mo, malantaw anay kita sang TV. Samtang nga nagahulat kitang maghulaw ang ulan. Maayo pa matuod. Ay, Lord, ano naman? Summer nga summer, grabe ang ulan. Ay, ambot Porte na epekto sa global warming, Ay, hala. Wala galing sa dalang payo si Jason niya. Amayo pa, katuan ko siya, Dalan ko sa sampayong para bala magkakitaan naman kami nga duwa ni Zandro. Duha na kapayo ang dalag ko. Ang isa, gamiton ko ini. Ang isa naman para kay Jason niya. Kagampayo nga ini. Iya pa sa napatay niya nga bana. Kagang color, itom. Ay, ambot na iya. May borda pa sa ngalan nila nga duha. Ay, grabe gid yo, Kasweet gid iya sa ilo nga duha. Kadalipay gid ako. Kabisan paano, manabilin pa nga handumanan ang tiyo ko kay Chaizonia. Ay, salamat.
medyo naghina ng pagtupa sang ulan. Uy, anay ka. Nga ba na feeling ko? Dami ka sunod gibra sa akon mo? Aber, madulog ako kang magbalikid. Wala man ako sa amin nakita. Apa nga ginakulbaan ko yahaw? Hindi Pabayaan ko lang na iya Mapadahil lang ako sa paglakat Ay. Do, hindi kita ko mapahamtang Durog ka lang, hindi sa pamatyag ko. Ara naman. Namatyagan ko naman nga dami nagasunod gid sa akon. Babarikid ko, be. Wala man. Ay, ambot. Mapadayon ako sa paglakat. Ay! Ay! Ano ato? Ay, Diyos ko. Pis-pis man ang gali. Hinali nga naglabay sa tubang ko. Kakato siya ho. Nagulan sa sibabaw sang poste sang kuryente. Ay. Pinakabilog ang mga uwak ang nagapahuhay sa kuryente ho. Grabe man ang mga pis-pis nga ini ba? Nagaulan, pero nagasinabad pa sila sa dalan. Ay, mapadayon ako sa paglakat Kalayo pagkadaan sa balan ni Lula, Prising. Ay, Diyos ko, ara naman. Hoy! Ano ba ka mga uwak ka mo man? Ay, hala. Wala naman sila sa puste. Ay, piste Nabasa lang bayo ko kay. Mapadayo na lang ako sa paglakat Ay, hindi pa kita ako pagpanabayon sa mga uwak nga to. Kasabad sa ila. Ara naman? Nasa ba nagasunod naman sa akon? Madulog ko sa hinali ka magbalikid sa amat-amat. Ido? Ha? Ay, ang animal nga askal nga iniho. Ikaw man nagali nagasunod-sunod sa akon? Ay, hala, nag-uwang siya. Doon nakakita sa sang murto. Ay, litseman nga. Sili! Halin. Ay, amo galing nga doon sa ginakulbaan ako. Kaya basi kung kagton ako sang ido nga to ka makaangkon ako sang rabis. Sili! Palayo! Hampa ko na karoon sang payong. Di man, nagpalayo man siya. Kagato, nagpundo naman sa unahan. Ay, hala. Nag-uwang naman sa unahan, ho? Ay, litsi man, Dugi na bat trip gina ko sa mga ido nga ini ay. Tapos kay gikaroon sa akon. Ani ka bala? Makuha bala ko sang jutay nga bato. Kay ihaboy ko sa iya. At, ari, pudyuton ko ini. Naari na ba to? Karon, habuyon ko siya. Ay, di man. Kundi na igo siya ka magdalagan palayo. Ay, ambot mapadayon lang gani ako sa paglakat. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatang umagsukon sa tansugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Mahamo okay ang tulog ni Eliasar. Kinagahurago pa siya, oh. Ayan, kulang siya sa tulog. Sang sagad bantay sa akon. Kag nakita ko sa alarm clock ko, almost 24 hours gali ako nga nagahigda sa kama ko. Kag tagsa nga magmuklat ang akon mga mata sa makadali. Siya lang makita ko nga kaupod ko diri sa kwarto. Buot silingon. Magluwas ka, Yaya. Wala sang iba niya nag-aatipan sa akon, kundi si Eliasar. Wala ko man lang gani makita ang landong ni Mami. Ay, kung sa bagay, hindi na ako matingala. Tagsa nga magmasakit ako. Wala sang iba niya nag-aatipan sa akon, kundi si Yaya Tiling kag si Eliasar. Kay wala sang tion sa akon si Mami. Kung pinsaron, Kit, hindi na initrabaho ni Eliasar. Driver bodyguard ko lang siya. Apang, nga mo na lang sining pag-atipan niya sa akon. Daw hindi ko man gusto nga pinsaron nga tungod lang ini sa trabaho niya. Daw hindi ako kontento nga basta na lang siya nga lantawon halin diri. Mapalapit ako sa iya. Ay, mahamuok ang tulog niya. Higapon ko siya sa nawang. Basi ko nagpugtaw siya. Ay, manago ako diri sa likod sang couch. Mahulat ako sa makadali. Kung hindi siya magliso, manaog ako. Mangita ako sa makaon sa kusina. Hindi ko na lang pagpukawon si Yaya, Siling ko nagit sa imo eh. Sex lang ang lagas ni Marxis sa imo, friend. Oh, paano ka nakasiling sina? Ay ano ka ba laman? Wala ginagsulod sa pensar mo? Kung naga-date ka mo, sa diin ka bala niya ginadala? Hindi bala. Sa mga pribado nga lugar? Wala siya sang ginalagas sa imo, friend. Kundi ang lawas mo lang. Sobra ka naman, Christy. Amoy nang matuod. Kagambot ko ano ginang nanamian mo sa iya? Love mo gid ba lang lalaki nga ato? O kun naanad ka lang nga kada bulagay ninyo, ginabalikan ka niya, kag ginabaton mo siya dayon? Or maybe you just want to make your dream come true. Nga kung sino ang first boyfriend mo, kag ang first kiss mo, siya ang pakaslan mo. Amo ina, nga ginatinguhaan mo gid nga mag-work out ang relasyon ninyo ni Marxis.
Oh, husto ako no? Kag wala mo man ang bala na realisar? Nga kada mag-upod kita, ha? Si Eliazar nga natapik mo? Ay, ambot Daw buka ka na gani nga plaka kung kaisa? Masiling ka nga. Si Sir amo ni. Ginhatagan ako ni Sir sang amo ni ho. Nagkaon kami ni Sir sa turo-turo. Nagpaligo kami ni Sir sa ulan, etc. Daw malipayon ka kung kaupod mo si Sir. Kag nabalaka ka kag nahadlok kung si Marxis ang kaupod mo. Ang friend, kung si Eliazar makapahalipay sa imo, nga agin baton mo pa nga boyfriend si Marxis. May punto matuod ang buang niya. Kwan, naanadabi ako kay Marxis eh. Kay siya ang first boyfriend ko. Kagusto ko nga pamatud-an sa tanan, nga pwede nga mag-last ang relasyon namon. Tungod, baton sa sosyudad si Marxis eh. Kag pwede ko siya nga mapabugal. Tungod disente siya nga tao. Kag may maayo nga family background. Tungod, my God! Christy, katangagit sa akon. Te, kundigin ako mo gid. Katangagit sa akon. Kag nakahibalo ako sang rason. Ang pangginapawalaan ko lang. Kinagkamuhan ako. Tungod ginapilit kong kaugalingon ko nga hindi pagatubangon ang kamatuoran. Kag ginahinakpan ko ang balatyagon ko. Paagi sa pagsinuplada sa iya. My God, Christy! Nagkahibalugid ako. Gusto ko siya. And I care about him. I love him. I love Zar. That's great. I love Zar. Gani makig-break na ako kay Marxis. Sa diin ka makadto. Nga nga nagtindog ka na. May buhaton na ako, Christy. Hey! Lovely! Wala mo pa mabayarang ginkaon naton nga ice cream. Ano? Ginadahugan mo pala ako? Wala pa nga sabi natapos sa ato na. Bayaan mo na ako? Kung sa bagay, hindi ko na dapat nga ipamangkot pa. Ano naman pala nakaon mo? Kagaga na hambal mo ina. Permi mo ina ginahambal Dason, hindi na mahibalan. Kita naman diwat? No, Marxis. Seryoso na ako subong. Makig-break na ako sa imo. Kag final na ina. Pwes, sugiri ako sa rason. May ginahigugma na ako nga ibahan. Kintampa mo ako? Tungod ikaw lang nakambal sinasakon sa amo sina. Ang halos tanan nga babae sa kampus, nagabuang sakon. Pagkatapos ikaw, ibaylo mo ako sa iban. Wala ka magkaibalo sa kinabuhat mo, Lovely. Magin-akon ka antes ka makapangalipay sa ibang nga lalaki. Marxis! Ginggisi mong bayo ko! Magwa ako dito sa salakyan mo! Ginpindot mo ang recliner kag nakahigdagin ako! Hindi ako pag-hapi! Bayi ako! Natiklod ko siya! Mabangon ako! Si Sir!
Nagatalikod siya. Kag wala niya mabatian ang pagsinggitan ko diri sa sulod sang salakyan. Pay, kingisi mong palda ko. Ang busina, nabuton ko ina. Sumbag mo ako sa sulok-sulok. Maghigda ka! Barag bukas ang kristal sa bintana sa sarakyan ko. Pay, Zar? Gimbuksan mo pirtahan? Dali, dali! Dali! Kinbutong ni Zar si Marxis tago sa sarakyan. Salamat! Isira kong pirtahan sa sarakyan. Kagayuhon kong akong kaugalingon. Ugaling magwa ako dire. Okay na ako. Maayo lang. Gamay lang ang gisi sa dughan ko na yun. Tagang slit sang palda ko nga ini. Madismular lang ini. Karon, magwa na ako diri sa salakyan. Wala! Si Marxis! Wala na sa pangalibutan nga naghihigda sa semento. Sir! Tama na! Tama na! Okay ka lang? Nasakit ka ba na? Nagapulang guya mo? Oo, okay na ako, subong. Ikaw? Basta okay ka. Okay man ako. Sir, salamat ha. Ikaw gitperming akong superhero. Dali ka. Mapauli na kita. Para nga mapulong ko ang lagob mo. Ano? Malakat? Kag sa din ako makadto? Magpauli ka lang anay sa inyo. O kung hindi gani, magbakasyon ka anay sa probinsya. Kay base bala kung balikan ka ni Marxis. Kahibalo ako, nahadlok siya nga maiskandalo. Sigurado nga hindi siya magdemanda. Apang sigurado nga mabalo siya. Ginapalakat mo ako? Wala mo pala ginapaminsar kung nga kung maglakat ako, base kung ikaw ang mabutang sa delikado? Lovely. Mahimo ko ikaw nga mamprotektahan. Uti, nga daw akig ka, haw. Para nagsiling lang ko nga magbakasyon ka. Hindi ko man ikaw pagpahalin na sa trabaho mo diri, ah? Si daddy mo lang makapahalin sa akon diri. Si daddy? Ano sa banta mo? Mabuhi si daddy para pahalinon ka? Oh, ara na oh. Nabutangan ko na sang band-aid ang pilas mo sa guya. Ginhalukan mong pilas ko? Oti, anong malain dira haw? Sa luwat gani hindi mo na napagbuhaton ha. Kaya base ko may makakita sa aton. Oti, nga ikaw. Kung ara kita sa kwarto, nga ginahalukan mo ko haw. Oh. Ano? Ginhalukan ko ikaw? San o? Wala ko makadumdum nga ginhimo ko ina ha. Kag isa pa, ngabi nga buhaton ko ina sa imo. Kadasig sa imo malipat ba? O kun basi, ginapilit mo lang nga kalimtan? Pwes, ipahanumdum ko sa imo. Ginhalukan mo ako sadtong ginahilanat ako. Ginhalukan mo ako sa lips, no? Oh, wait. Huh? Nga hinali ka lang nag-apa dirahaw? Kay tuod, no? Ginhalukan mo ako sang tion nga ato.
Kag ang dumdum siguro ko nagkakatulog ako ay. Wala ko'y naging buhat, no? Basi ko nagadamgo ka lang imo ya. Inaman gani kinapamensal ko sang primero eh. Apang na-realize ko nga hindi ato isa kadamgo. Kag kung damgo ato, nakahibalo ako nga mahimo ko ini nga matuuron. Ginalukan niya ako liwat sa bibig. Oh, nga daw sigin puntog kasang manog dira. Ba, sa diin ka makadto. Hala, nagdali-dali siya sa paglakat. Zar! Sir! Ba, daw wala man lang siya makabati. Kag wala man lang gani siya nagbalikid. Naabala nga wala ko makita si Eliazar. Halos nalibot ko ng tanan nga kwarto sang balay. Apang wala ko siya makita. Sa din pala siya nagkadto. Dito sa kusina. Dito ako makadto. Lagid siya. Ay, husto. Sa stockroom. Dito ako makadto. Ba, Inday Lovely? Anong ginabuhat mo dire? May ginapangita na ako, Yaya. Buksan kong kwarto nga ginabutangan sa mga pinta. Wala man siya diri. Anong ginapangita mo, Dayhaw? Basta lang, Yaya. Ano man abi ang posible nga buhato ni Eliazar diri? Yaya? Paano mo nahibalaan nga si Zar ang kinapangita ko? Anak, kilala ko ikaw. Hindi mapagkantuan ang mga masimong nga lugar kung hindi man lang importante ang ginapangita mo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliazar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing
Direksyon, Marnie Mungkal. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo,
agod liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay ramin mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nakahambalanay na kami Che Usang, Nay. Nakahambalanay na kami nga siya may bulos kay Ising kung hindi mag-ayong iloy sini. Paano kung hindi na mag-ayong iloy niya? Paano kung mapatay na lang ato? Kung mapatay ang iya iloy, bisan paano, nakabulig ako sa pagpabulong sa iya, Nay. Kag anong labot mo sa mga tao nga ina, Rosie? Nakahibalo ako nga ang iya amay sang buhi pa ini, trabahador ni tatay sa uma. Gani may katungdanan ako sa pagbulig, bisan paano sa ila. Madamo sa makuha ang kabulig dira. Ito ganin na sa akon, anak. Nakapamatod na ako, Nay. Si Tia Usang ang mabulos kay Ising, hasta nga mag-ayo ang yailoy. Tia Usang, sige na. Mahimo ka na nga makasugod sa imo trabaho. Oo, day Rosie. Rosie, iloy mo ako. Ang usang nga ina, wala sang buhaton nga maayos sa imo. Gari pamatian mo ako. Nay, wala na ako sa nakita nga malain sa iya. Kag mabuot siya. Okay, tanawon naton. Kung may kinahanglan ka sa akon, ato lang ako sa idalom. At ipanon kong akon mga bulak dito. Oo, Nay. Nga pala nga akik siya kay Tia Usang. May malain ko mga buhaton sa akon si Tia Usang. Apang ako, mamagan ang akon buot sa iya. Aambot. Ambot ko nga. Nagbutig ako kay Mamuli. Ang matuod. Madugay na ako nga nagapamati sang ila sugilano ni Veronica. Si Rosie kuno. Jutayan lang mabuntog sang manog. Kagmayo lang kinaluwa siya dayon ni Hari. Diyos ko. Ang akon anak. Salamat sa Diyos. Kay naluwa siya dayon ni Hari. Apang nagapanagupnop ako. Suno kay Muli. Si Hari kuno ang nagdala sang manog nga nagbuntog sa kay Rosie. Kag hindi ako makapati, sinak. Nakita ko nga mabuot si Hari. Kag si Muli. Nagabutig siya.
Apang siya ang ginakilala nga iloy ni Rosie. Ay, tinguhaon ko nga makabulig ako sa akon anak. Tuma na sa akon nga makita ko siya, nga luwas siya sa katalagman. Amo lang inang handom ko sa akon bugos nga kabuhi. Dito ako mabakal sang karni sa unahan ho. Maayo dira, kay labas ang ila ginabaligya. Dito ako sa punta makadto ha. Masugata akong adik nga si Paking. May dala siya nga lata sang gas. Mabakal ka? Mabakal? Sang ano? Inibla ho. Inang lata sang gas? Oo. Pero may unod ni. Ang unod among imo baklon. Anong unod sinahaw? Manog. Ano? Manog ang unod sina? Oo. Manog bla. Wala ka kilala. Kung sa English, snake. Ti, nga mabakal ako sina. Ti simuli gani. Nagbakal sa akon sang snake. Sino nga muli man? Si Muli, gwapa. Ginbakal yang lata, kagpaaman ng manog. Diyos ko. Si Muli. Si Muli gali ang nagbutang sang manog sa kwarto ni Rosie. Bakal niya sa akon. 500. Pero sa imoya, hatag ko lang ni 50 pesos. Basta, makadto ko to sa inyo, ha? Nga mano ka sa akon, haw? Mas sure eh. Kagwapang dansi mo. Oy, sugiran mo ako liwat ha, kung magbakal si Muli sang manog sa imo. Kay pakadtuon ko ikaw dayon sa balay. Ha? Ati okay okay. Sugot buruyot Te, anon ko yung manog? Patsa. Ano nga patsyon niya? Makik na siya. Magsiling siya nga daan sa akon hindi ko manugid. Nga nagbakal sa akon sa manog. Ate, kung amo, hindi ka magkadto sa balay eh. Sige. Sugiran ko ikaw kung magbakal sa liwat sa manog sa akon Basta makadto ko to sa inyo Oo kadto lang to sa balay. Inaya! Inaya! Sosyal na si Paking! Usang, ari ka pa? Nga wala ka magpauli sa inyo. Hapon na. Kag-isa pa. Tapos ng pagpangalagad mo sa akon sa gabi nga ini. Day Rosie, may hambal kung tani ako sa imo, day. Ano ina siya usang? Kung tani, day. Dire na lang ako matulog kung gabi. Kung nagapauli ako halin dire, ginabantayan ako sang adik na si Paking. Ha? Bing, nga aman. Adik gani, day. Kag nahadlok ako. Nabasi bala kung anong buhato niya sa akon, haw. May ginlaga siya gani nga babae sang nagligad nga gabi. Sus, nagkalabali gid ang paas ang dalagan. Ni Paking? Sang babayi. Amo ina nga nahadlok ila ko kung magpauli kung gabi Ate, kung amo sina, pwede ka nga makatulog diri sa balay kung gabi. Maayo man gani ina para bala nga may kaupon mo ako diri kung gabi. Amo matuod ay. Kag makasalig ka Hindi man gid ako pala tulog Bantayan ko ikaw day Rosie. Ate sige diri ka magtulog.
May bakante nga kwarto sa kusina. Amoy nang ginapatulugan namon sang amon bisita. Pwede mo ato nga magamit. Salamat giday Rosie ha. Madamo gid nga salamat. Pero wala ka bala sang iban nga trabaho sa inyo? Pareho abi sa pagatipan sang imo mga anak. Ay, wala ako sang anak, day. Laon ako. Ha? Nga aman haw? Katahom sa imo Hindi ako magpati nga wala sa nagapangaluyag sa imo. May ara man. Apang wala ako sang panahon. Temprano pa abi nga napatay ang mga ginikanan ko. Kag may 3 ako kautod nga mga magagmay pa. Akong nagpadako sa ila. Ginbilin sila sa akon sang akon iloy. Kag wala na ako sang mahimo pa. Ginsagod ko sila tubtob sa akon nga masarangan. Amo ina, nga wala ako makapamana. Ang akon tion, ginhatag ko sa ila. Ginatipan ko sila, hasta nga nagdako sila. Kag subong, dalag ko na sila tanan. Ang manghod, nagaedad na sang napulo ka tuig. Kag ang duha ko kautod, may trabaho naman sa faktori. Gani, wala na ako sang problema pa sa ila. Kag amo ina, nga nakabulig man ako kay ising. Sang una, ginabuligan man nila ako. Amo gali. Kayo sa imo nga utod siya usang. Ginsakripisyo mong imo kaugalingon para sa mga utod mo. Kung ako, amo may nang buhaton ko. Pero, wala ako sang utod Bugtong lang ako nga anak. Ano? Nagpasugot ka nga diri matulog si Usang? Ay, mangin full time na siya nga sulugoon diri Oo, Nay. Kung magpauli siya kada gabi, ginabantayan siya ni Paking nga adik. Ano? Si Paking nga adik? Oo, Nay. Nagkapanglagas gani ato sang babayi Amoy na nga siling ni Tia Usang, diri lang anay siya matulog. Nga mo sinang ginahimo ni Paking sa iya? Ambot man gani Basta nagapanglagas lang siya kuno. Kag si Tia Usang, hindi makadalagan sang maayo. Gani nga nagpasugot na ako nga diri siya matulog. Total, kadamo man sang kwarto diri nga wala ginagamit. Mo nga naintuan mo si Rosie nga diri ka matulog. Aba, wala ko siya gininto, ma'am. Nagsugid lang ako sang matuod. Nga nagapanglagas ang babayi si Paking nga adik. Kag nga, anong ginalagas niya sa imo? Wala man. Pero nagapanglagas siya sa sang babayi nga iya nga magustuhan. Kun amo. Nagustuhan ka ni Paking? Nagustuhan niya nga baligyaan sang manog. Ano? Ano nga manog? Manog bala? Manog nga nasulod sa latas ang gas. Gusto niya nga baklon ko ato. Pareho bala sang ginbakal mo sa iya? Anong buot mo silingon? Wala ma'am Wala ako sang buot silingon. Gusto niya nga baklon ko ato. Kag wala ako nagpasugot. Sang nangindi ako, ginlagas niya ako. Kanagpati ka man? Naginbakal ko ang ginabaligyan niya nga manog? Wala man. Kag wala ako makahibalo
Kun nga ang ginabaligyaan niya ako sang manog. Kag isa pa, adik ato ma'am. Hindi sa lapakon Apang kun padayunon mo ang paghingabot sa akon, mapilitan ako nga mangusisa. Kung ginano niya ang manog, nga ginbaligya niya sa imo. May buot ka silingon, Osang? Wala man. Pero kung magpamilit ka, basi may ara. Dira ka na, ma'am. Hoy! Usang! Magbalik ka diri! Usang! Wala siya nagsapak sa akon. Nang ining buisit nga, Rosie, ginaapinan niyang babae nga to. Pero may buot siya silingon. Ginasugiran bala siya sang adik nga to. Nga ako ang nagbakal sang manog nga nasulod sa lata. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. The Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad stock na alas 11 sa aga. Welcome mga pinapagpalagad sa Platuntunan na bombo hanay sa Udto, pang Sabado edisyon sa Platuntunan, pitsa 4 na kita karon niya sa bulan sang Hunyo. Una nga Sabado sa ikanong mabulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Kamusta na aton mga tagpalamati? May ugto sa aton mga suki sa kanginan, mga kabombo nato sa kabuusan nga 61 ka mga barangay sa sulad sa Bacolod. Of course, mga suki man nato na mga kabombo naton sa mga bano kasulad sa kabuusan sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon live sa aton sa FBK YouTube channel. Di man sila nga bahin sa Pilipinas, di mo bahin sa kalibutan, ila na makitaan. Mabati nato papalagad siling udto sa inyo Platuntunan, bombo hanay sa ugto. Of course, aton karon masakosok upang mga manugbaligya, matiniras naton, volunteers naton sa mga merkado naton. Amo ni oras pa may ngaga pa pang malaklo no. Para panaylutoon sa tagsan nga kapanimalay, palanyagahon, pag iba naton mo katurayat, di buinas na, tapos na panyaga sini nga mga inoras, ay iba nag-prepara parang panyaga, ay iba na pagkaroon sa ila sila misa, no? Para pagpanyaga sini nga ugto. Kamusta ang bintana sa ato sini nga mga kwan, mga manugbaligya, o mga street vendors naton, kamusta inyo sini nga Sabado? Mga driver naton nga katutok karon sini nga matiyon, kamusta ang biyahe, kamusta ang pasada, apis na wala sang trabaho sa pila naton ka mga talatapan sa pribado. Kag of course sa aton man panggobyerno nga mga opisina. Mga kauturan naton, mga isda naton, no, kamusta inyo din nga income siniman nga adlaw sang Sabado, sige hapon nga pabili na nga mapaang mainit ang aton sining nga temperatura.
Digyan ay magsagad padayaw sulay sa init. Sa mo ning sahi sa temperatura no kay kabudlay. Base bala sa niya tumba ka lang ula sa pilasaw. Sa bakotura naton nga nagaula outing si Bong. Kadto sa no ituway nga mga lugar. Beach resort, mountain resort. Hindi gid sila nga magbulag din sa initan kay budlay ang heat stroke nga ginatawaga. Mga kaibigan, nakaupo nyo sila nga Sabado, Bombo Dennis Rubican. Mabalita nga aton gaan pagtamod, balita nga aton ni Balon sila nga ugto pagmalagan siya pratuntunan, dahil tayo sa aton si mga nagpaunang mabalita, lokal, 40 ka mga barangay, diriya sa Negros Occidental ang may ara karon kaso sang dengue. Kag sa gyapon ang Negros Occidental nagapauna sa bugos nga Western Visayas nga may pinakadamo nga kaso sang dengue mga kabinan. Samtang dugang paginaton nga mga balita lokal balang tabang pinakalites naton ang pagpingaot sa aton si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar kung kamusta na may mga nag-file naman sang ila siling statement of contribution expenditure kaya naghilapit ng ato sining deadline do sa June 8 ang deadline sa pag-file sa mga sources ng ato nagdalaog or nagkalaperde nga mga kandidato. Kag ibalon tamang karon ang sitwasyon dito sa may Libertad Public Market. Kamusta mga vendors naton nga apektado sa kaayos ang aton sining merkado publiko. Sa aton sining balita iya sa palibot sang pungsod si Chief Justice Alexander Gismundo amo kuno ang magpanguna sa pagpasumpa sa kay President elect Bongbong Marcos. Kag si Health Secretary Dokio ginaduso karon sa masunod o maabot nga administrasyon sa administrasyon ni Presidente Marcos nga hindi ila kuno pag-ilift hindi ilang pagdulaon ang paggamit sang face mask. Sa balita naton gikan sa lawasang pungsod, 4 ang patay, 30 ang pilason sa madiskarel ang isa ka train dito iya sa pungsod, Germany. Sa muna nga mga balita nga ito ni Balon, balita nga ito nga patamod sining ugto, pagpangalagan siya pratuntunan Bombo Hanay sa ugto. 25 minutos na nagkaligad sa takda nga alas 11 sa nga aga mga kabinan. Kita na yun ang pagpadayon blind pagkayon nato sa ato tatlo ka mga merkado. Diri sa Maestro sa Bacolod, Burgos, Libertad kag Central Market mga kabinan. Dili ko anto linya ni Bumbog Gracie Lobaton sa patrol. Kamusta unta kay ang pila naton ka maapektado nga mga vendors sining ongoing nga pag-repair sa aton sining tatlo ka mga merkado publiko. O siyempre kung napiktado kada transfer ka na ito sa IGAD o sa guabi nga porosyon sa aton nga merkado sa may Burgos may pila dala ka mga vendors nga apektado sang pag-repair ito aras sila sa gwa sigad sandalan temporaryo man mo kay kung ongoing ang repair sa may Libertad area do may ara man dira mga kabanan nga apektado nga mga vendors kamusta kun ara sila sa gwa kamusta ilang bintahanay gusto kamusta ang baklanay anong budlayan abi sang sa ara sila sa gwa kay kun amo ning chimpos bongo init kag ulan kun ara ka sa gwa mas apektado kapagin mo maayo pagani kun sulod ka dito kay kun terrible kay init hindi ka man matamaan gid problema lang kung mag-ulan kay gadanaw kun ara ka sa gwa ti mag-ulan of course madanaw man kung na mo nang init kung ara ka sa gwa tuldak lang buta ka lang trapal sa imo dang bulo-baligyaan ba ti magamo ning tirada sa init to ang danggas ini sing init pa kon ni trapal mo dabla kwan ning plastic terribling danggas dira mo terrible ang sungaw sa init ti magsiling ka sungaw sa init danti number 1 ti health hazard man kag kun ara sila sa gwa sing dalan dira ti of course kadua dira ang polusyon ang asos sa salakyan nga nagasinabay-sabay dira nga maklo man sa aton siniya nga mga
vendors. Prote compensated ang ilang pagsaylo dira sa gwa. Ang namin ko nakaganar-ganar sila, nagdugang ilang binta, nagdugang ilang income, kumparar mo sang sa sulod sila sa merkado or diri sila aging plastar sa gwa bukod apektado sining pag-repair naton. Kadako sinidan nga budget gintigana, tag 50 milyones pesos ni. Kada merkado ang gin budget sang sa karon nga administrasyon, si dalom ni outgoing mayor Emilio Binginardia mga kebanan, kaya punto siya do kadugay blasugdan do last year pamanigani iyang gain propose nga budget no, ni 50 milyones pesos do di ko magsala before December last year, ito problema daw sinilang yan na implementar, do kadugay sa proseso, kadugay sa mga bidingay, kadugay sa mga proseso mga kebanan, papayo mo na kung magkaayon ng mga merkado na ton, at least hindi na mag-suprer ang aton siniya nga mga manogbaligya. Kabalanta naman ang nagabaligya dira hindi ba lang niya tagabakulod mo, may mga pangayaman, especially mga bolantiro neo, ang bolante, ini mga nabaligya sa mga utan, iban sini mga pangayaw, nga nagapangabuhi man sa aton sining merkado, especially da mga taga Don Salvador Benedicto, taga Murcia, taga Kanlaon, may mga taga Kanlaon pa da, nilang especially da sa area sa nga bagsakan naton, may mga gabaligya da sa mga Kalaruton, Olotanon, kag iban pa damo da sa mga pangayaw, hindi lang niya taga Bacolod. Di siling ko tanan apektado man sila. Siling pagkayo sa aton siling nga merkado publiko. Kung may mga napiktuan sa ngaton ara sa gwa gin plastar, number 1 gor problema nila sinimot kung mabintaha sa ila nga mga magbakal to magsulod ya sa aton nga merkado o da lang si ila yang bakal sa gwa. Mo nang mga bintaka sa una ang mga ara sa sulod sa merkado nagareklamo sa sining mga ara nagaplastar sa gwa sa merkado. Kaya mga customer ko hindi na makasulod, hindi na magsulod sa ato merkado, di na lang sa gwa mga kabanan, kaya sa gwa makabakal sila. Galing kayo may mga problema dito sa sulod, ang mga problema. Tapos madulom, hindi maayong sitwasyon dito sa sulod. Tambot ko mga public comfort room naton sa mga merkado naton na maayo na gidman daw few years ago gin-issue na diri sa Bombo Radyo Bacolod. Sa ulit gin kayo gin panami gin tinlo mga kabanan. So kadamo pa dapat repiron dira sa aton sini nga mga merkado kundi lang ang mismo struktura kundi number sunod guro na diri pang areglahon ta ang mga linya sa kuryente. Of course, ang drainage system mismo sa sulod sa atong merkado. Kaya sa atin, yung nagabaligyan nato sa isda, magagamit sa tubig dira, maula. Kung mubarado ang drainage system sa sulod, danaw gapon nga ala kasagwa, iti-init po sulod atong merkado, danaw atong merkado. Bakit kaya hindi man dira ang drainage, dapat repiron mo na. Para bala matinlo man kaya kabalo ka, isa diri sa mga bintaha, kung ang aton merkado, mainit, mahigko, galaputsak, galunang, mabaho, kung ang manugbakal, kung magdiferensya na masasing presyo ay piso, sa tagsa ka kilo, sa baklon nila, or tagsa ka bilog sa baklon nila dito na sila masulod sa mga malls, sa department store nga man, komportable sila mo, mabugnaw, matinlo, iba natong manugbakal, madulaan income mga aton nga mga vendors dito sa merkado. Kung amo ni senaryo, kung ikaw blat 25 pesos, 25 centimos, 50 centimos, isa ka piso diferensyanay sa presyo abis ang isda nga baklon mo dira sa merkado, sang sa mall, dito sa mall aircon ka, conveniente ka, matinlo, wag ka paresgo nga mapikpakit or nano. Tinigto ka bakal.
So sa merkado ka nga nagalapotsak gabaho kag kigko sa aton nga mga merkado. Ha? Di iba dito na, bugnaw man ah. Pabulo bugnaw tato bala paninda pang bakal total piso wala diferensya. No? Nami pa komportable pa. Pero kung ang merkado naton komportable, hindi mabaho, matinlo, way nagalapotsak, of course, ang makotura naton makadto sa merkado naton kay bisan mag-less na isa sang piso dra. At least maka-income ang aton sini nga mga vendors, mga kaabinan. Ngayon ko na galapotsak na rito bakal sa molwa. Nami pa tayo, bugnaw po to. Makahangawa pa to, makapabugnaw pa ta sing mainit nato nga panahon. Sa munang bintaha, basta para sa aton sini nga mga vendors. Ibalong tabi, si Bongbong Gracelyn Lobaton, live dito sa may Libertad Public Market. Kamusta ang senaryo dira? Kamusta ang sitwasyon? Kamusta may mga vendors kita na? Ginsaylo sa gwa, bagod apektado sining ongoing karon nga repairs nga aton nga merkado. Di kamusta mabintahanay nila? Sa Peklinya live, direct from Libertad Public Market. Bongbong Gracelyn sa patrol. Mainudto, kamen. Mama Dennis, Go ahead. Mama Dennis, mayon udto labi to subong sa Libertad Public Market rinayon sa mga utanan, no? O kun mga panakutan sa gwa, no? Medyo delay daton sulod daw. Sige, be. Go ahead. So, Mama Dennis, subong ang sitwasyon diri sa Libertad Public Market, especially dito sa gwa gid bala, sa dalan. Ang gina-renovate nila tapos na, no? Natapos na dira sa kilid. Ang sa babaw malang nila gina-renovate mo Dennis ang ceiling, no? Okay. Nakita tada sa video Correct. ta. Kisame. Tapos na, pero ining yes, oo. Ang aton nga mga gipamangkotan kagina nga to, limbawa mga bloke bala. Ang ano ko mo Dennis, wala sila naghalin dito. Dito lang sila, kay ang ginakayo man lang sa babaw. So, ang nagpagotok dito ligad, ang dalan niya among gintapos. Bala kay sa nakita tagina, 4 lanes na to ang dalan. Nasa gilid sang ini nga mga bloke. So, diri naman kita subong sa Amelia Street. Ano Amelia Street din no? Yes, Amelia Street di ba mo Dennis? Di ang ginakayo di subong diri naman sa Amelia Street ang atop kag ang sasulod bala mo Dennis no sang Libertad Public Market amo nang ginakayo kag tingin pangitat ang mga vendors diri nga naapektuhan man but according sa ila sa naligad pa ni sila nga tuig nagsaylo diri no kay tungod sa clearing man mo Dennis. Ari si ma'am gabaliga oga. Pangalan tagay, ma'am? Si Bongbong Grace ni ma'am? Ha? Ano pangalan taga ni? Marilyn Ferrer. Okay. Di sang pagkayo ni o kung wala pa na nakayo ang susulod ba sang Libertad Public Market ato ka pa to? O dito musulod. Oo. Te way dito halin. Way dito binta. Way dito binta. Oo kay gagmay tungging pangatag nga mga pisto daw tunga lang sa dupa. May tapik-tapik ang tewa ang mga makal to hindi magsulod. Way tumamakal. Ate nag-transfer ka diya katungod mahina benta masulod? Oo, ay dito bakal. Ay hindi tungod diya kay ginakayo sa sulod? Hindi, nanggawas gid ang mga tao nagpasaway ang iban kay tungod nga way dito bakal sa sulod. Sa wala pagkayo ng building ang mga tao nga dito sa sulod nga mga vendor sa una din pangguba ang mga pisto namon. Gipasulod mi tapos nanggawas lang mi bahala dakpon. Kay hindi mami ka bakal bugas, di gidit mabuhi sa sulod nga ilag butang sa pisto. Mao na nga. Subong kayo nila ang building kabay patani nga ipahimutang mi sa sulod nga kanang maayo nga pagkahimutang gani may dalan nga dako makasulod ang mga tao nga manugbakal ana ba. Hindi na diya ang mga gabaligya sa sulod subong nag-transfer sila din sila na-transfer. Hindi rin ang dito ang ang sa sulod nga gipasulod sa wala pa magipasgawas ang mga babuyan ato man sila tanan sa sulod sa Japon. Wala man napiktuhin ila dito pisto. Oo. Ang napiktuhan ang pare sa amon nga tungging pandimulis mi gipasulod mi sulod.
Butang kami sa pisto nga way perting gagmaya. Nya, nanggawas may balik. Musta? Kayo ang building, ang iban nga mga vendors nga ara sa sulod gipagawas ang iban. Amnin sila diri tanan. Kamusta ang bintayan ni nanay? Kamusta ang bintada ni Mambes ang sa ato sa sulod kay subong ara sa sagwa? Nay, kamusta ang benta sa ara ka sa sulod? Subong ara ka na sagwa. Mas maayo gid sa gawas eh. Kahit sa sulod na makabinta kami 300. Daw hindi na kami kapalit, hindi na kami makalbugas. Pero diri sa gawas, maskin wala pa kami tuguti magtinda diri. Sige man kami diga bulante kay para magpasaway gid niya ato. Wala dakpon mi. Kay kung magdi kami magawas, hindi man kami makalbugas. Subong gitugutan na kami. Temporary gitugutan mi diri nga ipabalik mi sa mga pisko sa una nga dimulis. King tugutan mi diri kay mo sa una triyan. Ang building gikayuman. Ti ang binta mo sa una 300 be subong pila na ya? Ti sa isa ka adlaw maka 7,000 ako di. 7,000? Grabe ba? Sa isa ka adlaw. Dako galaginan si nanay. Dako di prinsa no? Oo. Dako gid. Wala gani ka period. Gani. Kaya ano pinakabaka sa mga uga mo? Mga uga di mo denis ilang baligya no? 20. Kuan mga balingon. Tinalina. Mga tabagak, gusaw, bakal man sa gawas man. Di mo na ginapangkwa, nay. Punta Taytay, may Bantayan Island, sa Tabaw, sa Iloilo, damo supplier, ma'am. Bubo Gracelyn. Di makabawi na. Makabawi na kami kung ibutang kami sa sakto nga lugar nga among guide kon. Sa diri temporary ra man mi diri. Okay. Pero mas maay nang temporary kay pa may dako. Kay gitagaan man nila karoy nang panahon gani nga makatinda mi diri. Kay gayon. Mayo. Bubo Gracelyn. Bumo Dennis. Makot ba kay Ma'am Ti, may abiso na sila dira nga was matapos itong repair sa sulod sa merkado, ibalik na sila dito. Sukle 20. Bubo Gracelyn. Dagito ka dula ang signal ni Bumbo Grace no nagit. Makotabi Bumbo Gracelyn, makotabi si Ma'am kung may mga notisya na sila ng baton o may abiso na sila from the city nga kung matapos atong repair sa sulod sa merkado ta balik sila to sa pwesto nila nung ilada ang latest niya kwan abiso from the city. Ma'am, anong ginistoryahan nyo? May ara na kamo abiso nga na baton or notice bihalin sa city kung matapos ning kayo sang building diri sa Libertad Public Market, makabalik ka magsulod na. White pa man wapan man gid. Wala pa. Pero ang amon na balan sa istorya pero wala pang ginotis nga formal. Oo. Ang na balan pag matapos ang building. Ang tanan din dos na sa tagaan gid siya. Tagaan kami. Pero kabay pa tani ni hatang piso kanang mabuhi man ang maninda bakay. Siguro kita man tayo ka tumamagtutog pasulod sa amon nga kung iguba diri ang mga pisto. So pasulod kami dito. Kita ninyo ang pisto ko. Diri ang mga pisto. Kami sa Maya. Anak kadagko anak naman. Tao. Oo. Yaway tao nga magkatindog. Sa imo pisto ara ka lang dira. Di ka kagyo-gyo. Kana pisto ara ka sunga. Wala ni baligyaan. Wala ni lihan. Ang tuwagid ka ng mga binta di tanan. Patay gid ang mga vendors mo bitaw nga siguro nga kabay pa tani ni among karong mayor nga among napili nga siya gid am di padao. Kay dito man ganito nag haling ko gid sa Cebu nyari gid ko dire para magbukar gid na. Kadugang akong boto sinang among mayor karon nga nagdao. Kay palit pala tong ang pagka dimulis diri ma'am. Dako ko damage sa dimulis kay pila ra to kadlaw pagpadala sa notice amo ging dimulis diretso ay Baka makarete? Oo. Daghan damo mga disiplina ko mga stock palit ng dimulis kuba tanan. Nabagsak diretso. Di. Muna kabay pa nang amyor karon nga ning bagko napahimutan kami tanan nga mga vendors na sa isa po gani. Madali na tanto magbisok mga pisto nga. Tama-tama lang sa ba? Inautot to galing yung mayo nga kita. Ay wala. Grabe.
Gracelyn, Amo Dennis. di mag-ulan dira, hindi da malunang, way man nagabaha. Kay ti, kung ato sila sulod sa main building, kung mainit, abi ti at least do handong to ya. Ha? Mahandong pro ti do mapaang na magroto kay do sus gaginutok sa sulod to. So da sila sa gwa daw tama kay init pa mo chimpos bong do okay man lang silang init da. Ma-tolerate naman ang tama ka init dito sa tempo. Hindi gid kaayo do di ma Di ma-tolerate. hindi gid ma dili ma-gwanta. Oo. Pero wag ulan niya, be. Lunang-lunang na, be. Ay, hindi man lunang. Hindi man. Pag mag-ulan, kusog kayo niya, mubaha ka dali. Pag mag-urong ng ulan, madula naman ang baha. Kaya daw may dumay na ba ang liyagan mga kanal? Nakuha na. Wala problema, di sa rin. Daw hindi nag-try din magbaha. Kahit kung ulan kusog, magbaha. Magbaha man siya pag wala na yung ulan, nakuha na siya. Ang init lang yung problema. Oo, kanami ganit ang imong nga pusura. Na itong naganit pag maayo na. Kapamula si mamo, pero kaputi pa. Ay, okay man na itong basta makapaninda lang din. Ay, so very good. Taga diin gid si ma'am. Wala na kanadlog may itong ya maputi ka mo din, wala ka binta. Taga diin si ma'am, singa taga Cebu siya, subong taga diin sa Gestar sa Bacolod. Taga diin ka din, ma'am. Di Bantayan Island. Bantayan Island. Sa Dre sa Bacolod yan. Nasa sa Banago. Okay, Banago. Yes. Tamo daw ka? Bisan mainit importante 7,000 8,000 ang binta kada adlaw. Yes, mo rin. It was hindi lang tama ikinit kay base hebla doon ka man, no? So mayo lang kay may isang dako nga payong kay imo gini ma'am. Oo. Para nga makapasigong silong samtang nagabaligya sang uga. Payungan lang kay para di tayo tanto pag mataman man lang gamadaot man. Opo, Gracelyn. Yes. O tabi si ma'am kung anong ilapilasyon, ano na pangabay or base may aras na hangyo sa incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez sa mga vendors dabi? Ma'am, ano man ang imo nga ginahangyo pangabay sa incoming Mayor-elect no Albi Benitez dito sila sa Bacolod bilang isa ka vendor diri sa Libertad Public Market? Yung ako lang yung taging ko nga, pahimutan kami nga mga vendors, sa insakto lang nga mga lugar, ganun, tama lang kada puon, di lang din tama kagamay, so makapaninda man tayong sakto, makalipilihok man ta. Kay kami diri ng may association nila kami diri niya. Ano lang ang pangay, di pare atong pag-dimulis sa amon diri sa Libertad, nagikalit yung pag-dimulis niya. Ibutang kami sa sulod, na pirti lang tunga lang sa dupang, ipamutangan, pamatsyag, anong nila tanaw sa mga vendors nga gipamutang nila to kagamay. Tulo niya akong kapusto diri man. Pag abot ito sa tulod akong pisto diri lang sa iya dapat kaya din sa diri. Duwa na ka 1 meter and a half. Oo, sa duwa ka pisto. Ito ang giputangan niya wa pa mga dalan mo nga pagsakit to. Grabe gid akong pagka demand kuan nga ang mga vendors mangutang man kay para makanegosyo kay amo man gina mangutang. Grabe gid akong pagka as in down dito. So, hindi kita to ka pusura, no? Hindi na ko kabangon. Bubog Gracelyn. Ay, akong diribin sa kadag ko kay dito may bato, may mga sari-sari sa nandang anak. Kalit lang na anak ko sa tinda nga dao o nga dito baktanay. Bubog Gracelyn. Bawa din eh. Ano sila da garinta sila sa syudad gabayad sa bulanan nga rinta ang pwesto na bla or may adlaw-adlaw sila bayran nga kabala paano sila magbaya income syudad sila? Diri ma'am sa pagpwesto no ano may nabayaran ka sa syudad? Kuan lang bilis ng sunod sa una yan. Kuan ticket man, ticket. Arkabala. Oo. Amon diri ticket. Kada adlaw. Pasulod kami parihar. Kada adlaw. Oo. Pila ang ginabayaran nila? Pila ang ginabayaran? Ay, depende sa empis, may 10, may 5, kung dako-dako piso 15. Adlaw. Pero wala man ni diri mga business permit kay mo. Wala man ni diri nang daw. Lahi ng mga blockies sila, may mga year permit na sila, kami wala. Mga ticket lang amon. Adlaw na, no? Ito ka lang tagay, ma'am, liwat? Marilyn Ferrer. Marilyn Ferrer. Oo. Ako, Dennis, Marilyn Ferrer. Eri sa gawaan ng kapisto. Kasubong, no? Kagina kayo sa sulod. Sige, ligad. Pagkita mo, ano ka lang yung transfer, ma'am? Ay, itong
dugay namin ang gawas, kaya di namin ay man dito bakla ni dito. Saan naliga to pa? Oo, nagpasaway na hasta pag COVID. Nagpasaway na lang din. Kaya wala na magpagkalbugas na ako lang kami dito. Pasaway ko naman ako, manago. Pag wala naman, ang gawas. Kaya ako, mamamurinis, si Ma'am Marilyn Perez. Yung mga kailangan sa billboard sa pag-abot ng pag-dimulis sa amin. Kaya kung tumanong ginamit dito sa sulod ng panghatag na Kristo, patay gid ang pamilya. Silang mga kabataan ka, ma'am? Sa ano, nagtapos na? ay Uwi sila? quantify ng 13 years old. Okay. Ang duwa akong anak, minyo na ng isa. Oo. Ako ba, Denise? Sige. So, Denise, no, bantayan to ni ang pagkatapos din, no, kung pagkumpleto sa renovation dito sa sulod ng Hospital Market. Tama pa isang mga prekurako, no? Para ma-renovate sa 100% kay kadako sa sulod rin ng 50 million. No? Sa isa sa mga tatlo ka market dito sa Bacolod. So, Denise, unang report nga nagikan sa patrol in si Bombo Grace in Baton, Transformasyong Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Sa Radyo. Bumbo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Live report ni Bombo Gracelyn ligtas sa may Libertad Public Market. So gabay pa matagaan man sing tulupangod. Ano mga vendors naton dira sa Libertad Public Market na reklamo tonight isang ligad kuno kay may gamit sa pwesto na dito sulod, na tuway na to may customer nga nagasulod, bangod the white space, nga agyan pa mga manugbakal, so paningwa sila, nagrisgo sila magwa, kag magplastar iya sa dalan sa Emilia, magpwesto sila dira ang mga mga baligya nila. Ito sa nakadawa sila income, no? Pagaling kay tiga dalan na damo dapat ang dalan sinaton para sa alagyan sa salakyan, no? So gaway pa kun ma-repair na dira, kag magaan sila sing tsakto nga pwesto bla, hindi man tama kay gamay nga pwesto mo to gatindog ko na lang, kaya mag-uyat sa imo nga bulante o mga baligya kay kaamak mo tunga sa dupa. So pila na daw no kadako man tsakto mo na guri tiyog dahil magsining isa ka dupar tunga sa dupang pwesto mo dira. Hindi mo pa rin pamutang ang mga stocks mo, i-display mo mga baligya mo magkabinan. Sa kadamoon sa mga vendors naton, halos tanan goro hindi man makumutar gid sulod dito, pwede man nasasagwa prugaan sa pwesto bla nga gusto nga pwesto nga hindi makasablag sa lagyan sa tawo kaya hindi man makasablag sa lagyan niya sa mga salakyan. Di ba lantang Libertad Public Market naton na ginalibutan na si mga dalan dira, Amelia, Mercedes, di sa area sa dalan sa Mabini, kag of course di sa area sa dalan sang Maygor dalan dere sa Libertad, mo na ang mga apat ka corner, apat ka dalan nga nagapalibot sa aton sining Libertad Public Market. Sa Amelia, sa Mercedes, ara da ang mga bolantiro naton, mga nagbaligya bla. Kung maglibot ka, madi ka magis may UNR, maliko ka di pa wala, ara da kita mo na monog nagbulanti naton, kabaligya sa mga kalaruton, saging, kaiban pa, ang ara da sa gad sa dala, mga pangayaw mo na gani mo, putiga pangabuhi man diri sa may sulod sa Bacolod. Dapat ma-regular man na sa aton sining incoming administration, no? Of course nila sa Libertad, sa Burgos, kag di man sa may Central Market pati Libertad, balaan nato dako-dako gid nga merkado ni nagara tanan nga bagsakan sing tanan nga mga baligya mo, mga produkto halin sa iban nga bahin sa aton sining probinsya. Of course meron pa iban iban sa Oriental halin, sa syudad sing Kalaon, mga Alotanon da kay Kalaruton iban da panahalin sa Kanaon pa makabinan Kanaon City, gabay pa mariglo na kay halin pa sa una, pila na ka administrasyon nagligad sa Bacolod, problema gigapon dirato sila nga mga merkado. Kung ati gutok na bla, di na malabalaan sa salakyan, kung ikaw gapang mininda dirato, di ka naman gani kalabay gid bungod sing guro wala lang maariglar, wala namang plastar ang aton sila nga mga vendors. Kung magaan sing gusto nga lugar, gusto nga pwesto, masiling tati mabuhi man sila, sa ila siniya nga pagbaligya sa aton nga mga
merkado. This downtown ta, no, sa Central Market naton. Of course, may mga nagabaligya man sa gwa, no? May mga nagabaligya man sa palibot, no? O at least ma-minimize na lang pag pugong, pag barikada kung pag blocks naton nga mga alagyan, especially sa sidewalk naton nga ginagyan niya sa aton sila mga katuran. At least downtown area ta, damo mo da nagakuan mo, sa Central Market naton, sa downtown area, damo mo da si mga street vendors kita, arada kompleto man da. Halin sa mga kada mo damo din nagapangabuhi sa aton sa igad sang dalan, mga sidewalk vendors naton. Nga sinaton ti ka magla-displace niya sa kwan gid, why gid, na? Ti kanogon gani sa aton ning kuano, ning vendors plaza naton. Ada blas may barangay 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 10 pa na barangay 12. Sa kilid dibla sa SM ni vendors plaza naton nga sining ko ti pila ka milyon da sadto ang gamit sa pagpatindog. Sila sumunta way naman gani na ginausar da. Wala naman da ginagamit. Do ginahimo na ginalistaran na sa iban nila nga mga okupante sa una. Aton nga vendors plaza. Kay ti sumblak sa alang-alang ang lugar, patindugan talang singkangay sa nga mga infrastruktura nga hindi man bala hindi man siling mapuslan tagid. Dapat kung magpatindog ito sa mga merkado sa area nga accessible sa tanan. Kaya ti, doon naman ta ato vendors plaza, nagligad nga 2 years ago, 3 years ago, ang mga vendors nato sa Central Market pinanghawas na pinamutang sa mga vendors plaza. Kaya reklamo, way man to binta. Kaya way man to tawo to nagakadto to. Dito magyapon sa Central Market naton. Kaya ti galalawas ng mga vendors na mo kasi nadamo kita sa mga sidewalk vendors nga nagapangabuhi dire sa may syudad sa Bacolod. Sa gabay pa mariglaring aton nga mga merkado, dire sa Bacolod, Burgos, Libertad, kag Central Market. Para at least sa mga auto natin gusto mo malakon sa aton tatlo ka mga merkado, di ba mabudlay sila. Kadto dira. Hindi man sa gabal ang dalan. Iba ning may mga salakyan. Gusto ba tani pamalaklon dira? Galing kitido ay mas na parkingan sa salakyan nila. Ay man lugar na plastaran para pamalaklon. Di kadto sa Samole. Dito sa Bakal, may parang space pa. Mabugnaw pa, isipa bla uning mga customer kung dapat na magdugok sa mga merkado pa, dugang pa na taning income sa aton nga mga vendors. So kung manami ang aton merkado, damo madagsa nga magpamakal, dugang nga income para sa aton sini nga mga manog baligya. Way gatulo, way galuna, way glaputsak, minimal ang baho, kag of course rin ko dapat may mga area bala nga parking space sa mga auto nato nga gusto magpamalakon may mga dala ka salakyan, bulyom kami mangumpra, tiba na mo nga dito na lang ta kay kwanto way matato parkingan sa aton salakyan, igulang neguro arrangement kag pagbutang sang system kung paano tayo maplastar aton nga mga merkado, especially aton sini nga mga manog baligya, mga bolantiro naton dira, nga iya sa gwa kay ini sa sulod sang aton nga merkado may mga pwesto na ginman sila ang gina bayran iya sing ila renta, tagsa ka tuig sa aton syudad, pa ini mga transient ti amo na teng sa gwa dira, nga aralan sa palibot, ti mo na adlaw bayad sila dar kabala, sukot sila da, tagaan sa sing arkabala ang bayran na sunod adtag sa kadlaw. Of course, dapat pang chikaron pa ni kay daw pa kuno sang mga illegal tapping sa kuryente naton dira. Basi may mga pwesto sa sulod sa merkado iyang wala sang kontador, base sa charge pa niya sa balaran sang merkado naton dira. Kuryente kati ang mga perimeter lights dira sa sulod yate mo na syudad nga gabayad kati part ng service sa merkado po dapat may mga pwesto may mga metruhan sila para man niya sila konsumo sang kuryente. Testing ko ba si iba ni illegal tapping pa na da?
dapat pag-checkeron pa na. Sa aton man yung syudad, kung may mga illegal connection dira, kasi naton ti base ina-charge pa yung konsumo na sa kuryente sa balayran sang syudad sa aton nga mga merkado publiko kadalag ko sa bill sa aton nga Burgos, Libertad kag public market mo. So gabay pa mo ni panawagan ato pilasyon ato sa masunod nga administrasyon dapat pang-checkeronin kadamo pa sa aton hilikoton sa aton sining nga mga merkado lang repair kunti pila pa ka mga dapat tadlungon ang sistema sa aton sining nga merkado. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos na nakalikan stock na alas 11 sa ugto. Standby na kamo sa News Center kami na mga nagapaunaman nga mga balita makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo magud nagapalang luya ang iyang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Hunyo 4, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang pagtaas ng presyo ng bigas nakaamba sa buwan ng Hulyo ayon yan sa babala mula sa Department of Agriculture. Samantala naman, Department of Agriculture o Department of Energy muling nagpaliwanag din sa nagbabadya na mga big-time oil price hikes sa darating naman na araw ng Martes. Ang karagdagang sahod na 33 pesos sa National Capital Region, epektibo na yan ngayong araw. Wala naman ang 55 pesos Samantala sa historical significance, malaking factor daw sa naging pagpili pa rin sa inauguration dito kay President-elect Bongbong Marcos. Ang inaugurasyon naman ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio tuloy na sa Davao sa Hunyo 19. Samantala, sa iba pang mga headlines naman, mga OFWs makakatanggap din daw ng reintegration services sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas ayon naman sa good news mula naman sa Department of Labor. Ang Department of Foreign Affairs patuloy ang paalala sa karagdagang slots para sa mga passport applicants sa kanilang mga tanggapan. Sa atin namang international news, may git 700 kaso na ng tinaguriang monkeypox na natala naman sa buong mundo ay naman sa WHO. Ang UN Secretary General naman muling nanawagan ng agarang pagtigil ng gyera sa Ukraine kasabay ng ikasandaang araw ng gyera. Sa sports balita, Nonito the Filipino Flash Donaire hangad na maging undisputed champion sa pagkuha sa 4 na corona sa Bantamweight Division.
At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, nakaamba na naman umano ang pagtaas ng presyo ng lokal at imported na bigas sa mga susunod na buwan. Ayon sa babala ng Department of Agriculture o DA, dulot pa rin ito ng patuloy na pagtaas din ng presyo ng abono, yung krudo at iba pang mga pangangailangan sa produksyon ng bigas. Nabatid na mula sa dating 17 pesos hanggang 19 pesos na production cost sa kada kilo ng bigas ay posibleng sumipa pa ito sa 24 pesos kada kilo. At dagdag din pa nito ang paliwanag rito ng Department of Agriculture, yung gastos daw sa tiyatawag na tracking papunta sa mga pamilihan o iba pang mga bagsakan ng produkto. Bunsod nito ay pinangangambahan daw tataas pa ng 46 pesos ang presyo ng kada kilo ng well-milled rice na nasa 38 pesos sa kasalukuyan. Habang sa iba pang mga tindahan naman ay nasa 50 pesos hanggang 55 pesos naman ang halaga ng kada kilo nito. Lalo na kung merong sari-sariling packaging ang isa sa hanggang 2 namang kilo. Samantala, todo naman ang paliwanag ng Department of Energy kung bakit balik na naman sa big-time oil price hike ang nangyayari sa daratingan na Martes sa mga produktong petrolyo. Ayon kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, 3 mga event daw kasi ang mga dahilan kung bakit patuloy pa rin sa pagtaas ang presyo ng mga produktong langis. Ayon sa kanya, malakas ang pressure ngayon sa oil prices dahil sa magsisimula na ang mas mataas na demand para sa mga bansa na bahagi ng Northern Hemisphere. Bunsod po yan ng papasok na sila sa may summer peak period. Ito ay sa pagitan ng buwan po yan ng Hunyo hanggang sa buwan ng Setyembre. Liban pa rito, nandyan rin ang Russian oil ban na ipinataw din sa European Union at ang unti-unti ring pagluluwag sa lockdown. Doon naman po yan sa may China na nagdudulot din ng pagtaas ng oil demand. Kadalasan ng mga oil companies ay nag-aanunsyo nga ng eksaktong price adjustment tuwing araw po yan ng Lunes para naman sa Martes po yan para sa implementasyon ng susunod na araw ng Martes. Batay sa inisyal na pagtaya, narito po ang oil hike price. Para po sa presyo ng diesel, 6 pesos and 30 pesos mula po yan sa dati ay tataas po yan ng 6 pesos and 60 centavos kada litro. Para naman po sa gasolina, mula sa dating 2 pesos and 50 centavos, tataas po yan ng 2 pesos hanggang 80 centavo kada litro. Para naman sa kerosene, mula sa 5 pesos and 10 centavos, tataas po ng 5 pesos and 30 centavos ang kada litro. Ito na ang itinuturing na ika-17 oil price hike ngayong taon pa lamang po yan. Samantala sa kaugnay pa ring balita, nagpaliwanag naman din ang Department of Energy ang naturang nabanggit ng mga presyo ay hindi pa yan. Dahil sa pagpapaliwanag nila, sa Lunes pa talaga malalaman ang eksaktong presyo, pero yung ating nabanggit ay sa pagitan po yan ng mga presyuhan na atin namang nabanggit. Samantala sa iba pa nating mga balita, epektibo na rin ngayong araw ang dagdag sahod na 33 pesos para naman sa mga manggagawa na nasa Metro Manila o kinaman National Capital Region. Para doon sa mga non-agricultural sector, tatas na sa 570 pesos ang bagong arawang sahod sa riyon mula naman sa dating 500 pesos and 37 pesos. Sa service o retail establishment, manufacturing na may mas mababa sa 10 ang mga manggagawa na mayroong 15 manggagawa ay nasa 533 pesos ang arawang bagong sahod mula sa dating 500 pesos. Doon sa Western Visayas o Region 6, epektibo na rin bukas ang wage increase na 55 pesos para naman sa mga non-agriculture sector na merong mahigit 10 mga manggagawa, kung kaya't ang bagong arawang sahod doon ay nasa 450 pesos mula naman sa kasalukuyang 395 pesos. Para naman sa mga sektor na mas mababa naman sa 10 ang mga manggagawa, may dagdag sahod na 110 pesos. Kaya mula naman sa kasalukuyang 310 pesos ay tataas nga ito sa 420 pesos ang arawang bagong sahod. Para naman doon sa agriculture sector, merong 95 pesos na taas. Kaya't yung bagong arawang sahod ay nasa 410 pesos mula sa kasalukuyang 350
15 pesos. Doon naman sa mga sektor na mayroong mas mababa sa 10 ang mga empleyado, maaaring mag-request para naman sa exemption ng wage increase. Samantala, inaprubahan na rin ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 47 pesos hanggang 101 o 101 pesos na karagdagang sahod. Yan ay para naman sa mga manggagawa o kinaman ay mga minimum wage earners dyan sa may bahagi ng Region 4A. Samantala naman, ilang mga historian sa ating bansa ay nagpaliwanag naman sa naging pagpili nitong si President-elect Bongbong Marcos na kanyang magiging inaugurasyon ng sentro dito po naman sa may bahagi ng National Museum. May detalye pa si Bombo Dennis Hamito. Aminado ngayon ang ilan sa mga otoridad na gumagawa ng hakbang at naghahanda para dito sa nalalapit na panunumpa ng bagong presidente ng Republika ng Pilipinas na malaking faktor ang pagpili yung tungkol dito sa National Museum. Yung malaking faktor dito ay yung historical significance. At bagamat ito'y sa nakalipas na mga taon at nakalipas ng mga administrasyon, hindi rito nanumpa yung ibang mga nakaraang presidente ng Republika ng Pilipinas. Pero sa kasaysayan ng ating bansa, 3 presidente na rin ang nagsagawa ng panunumpa rito. Kabilang na sina dating Presidente Manuel Rojas at ganun din Presidente Laurel at si President Quirino ay nagkaroon din ng malaking aktibidad dito sa naturang gusali noong mga nakalipas na panahon. At naitayo nga ito bago pa man ang gerang pandaigdig, kaya't ito ay malaki ang bahagi sa kasaysayan ng ating bansa. At dito nga, Bombo Elmar, lumalabas na hindi lamang ang incoming o yung ating President-elect na si Bongbong Marcos ang pumili dito sa lugar na ito. At maliban dyan, sa malalaking aktibidad ay malaki din ang bahagi sa kasaysayan nitong National Museum, sapagkat hindi lang siya basta National Museum, siya din ay Old Congress kung tawagin. At dito ay maraming bahagi ng ating kasaysayan ang naitala sa mga nakalipas na dekada at ganun din nitong mga nakaraang malapit lang na taon ay nagkaroon pa rin ito ng mga historical significance sa ilang bahagi ng matatandaan na kasaysayan ng ating Republika. Narito pa ang pagpapaliwanag ni Dr. Jose Victor Torres, isang historian mula sa De La Salle University sa panayam ng Bombo Radio. Yeah, bago po kasi naging National Museum ang gusaling yan. Ito ay ang dating lumang Congress, no? Tawag nga natin that is the Old Congress Building o yung Old Legislative Building, no? Kung nung panahon mula hanggang ni Pangulong Marcos, no, bago ng martial law, dito umuupo ang Senado, no, at ang Kongreso, no. Tapos sa mga bandang 1980s, humiwalay ang Batasang Pambansa, nagtayo lang sila ng sariling gusali, at dito inilaan ang Senado, no, until 1972, no, nung ito'y isinara ang Senado dahil sa martial law, no. Bago pa man ang Senado ay tinayo dito ginagawa ang panunumpa ng Pangulo ng Pilipinas. Sa harap nito, mula kay Manuel Quezon at sa Commonwealth, pati kay Sergio Osmeña, tapos sa panunumpa ni Jose P. Laurel noong panahon ng Hapon, at ang huling nanumpa dito sa gusaling ito ay si Presidente Manuel Rojas, no, na nung dito siya nanumpa ng panunungkulan ng bilang pangatlong Pangulo ng Commonwealth. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Dr. Jose Victor Torres, isang historian at profesor mula sa De La Salle University. At maliban dito, Bombo Elmar, ang pangunahing o yung punong abala dito sa paghahanda na ito, siyempre ang kapatid ni President-elect Bongbong Marcos na si Irene Marcos Araneta. At dito ay maraming ikinukonsiderang bagay sapagkat ito ay bahagi ng kasaysayan, dito rin nila gustong gawin. Pwede naman kasi, Bombo Elmar, walang specific sa batas na nagsasabi na dito gawin ang panunumpa o kaya naman ay sa bahagi ng Quirino Grandstand.
Pero sa mga kasaysayan nga ng mga nakalipas na presidente, ay yung dalawang lugar na yan ang maraming nanumpa na mga naging pangulo ng ating bansa. Pero may mga pagkakataon din na idinaraos ito sa iba pang lugar, makasaysayan din, katulad ni former President Joseph Estrada doon sa bahagi ng Bulacan, at ganun din, nagkaroon din ng aktibidad si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo dyan naman sa bahagi ng Cebu, at pwede din naidaos kasi sa iba pang mga lugar ang mga kahalintulad na malaking aktibidad. Bombo Elmar? Oh, that's right, Bombo Dennis. Itong lugar ng National Museum, napakalapit din sa palasyo ng Malacanang, Bombo Dennis. Dito na rin siguro magbibigay siya ng kanyang inaugural speech na tinatawag, Bombo Dennis. Kailan ba matatapos yung gagawing face o kaya naman ay mga pag-aayos dyan sa National Museum? Itong harapan na ito, Bombo Dennis. Halos 24/7 na nga yung ginagawa, Bombo Elmar, na pagsasaayos nito. Ibig sabihin, may magdamaga na trabaho. So siguro mas maaga kaysa dun sa inaasahan ang magiging anunsyo na kumpleto na yung preparasyon dito sa National Museum. Kaya naman aantabayan na natin yan sa mga susunod na araw, dahil nga puspusan o dinoble pa yung doble kayod ang ginagawa ngayon ng mga nangangasiwa dito sa pagsasaayos ng National Museum na pagdarausan ng malaking event. Maliban dyan, yung security setup ay sinasapinal na rin, lalo na't may mga kinukonsulta din na iba pang mga stakeholders para dito sa aktibidad na ito, Bombo Elmar. Actually, parang dumami yung na-intriga dyan at gina rin ito nagkaroon ng interest, Bombo Dennis. Lalo siya naging sentro ng mga pag-osyoso o lalo sa internet din, Bombo Dennis. Yung lugar na yan na dati-rati, hindi naman pinapansin, Bombo Dennis. Ganun na nga, dahil siyempre pagka pinag-usapan, lalo na't ito'y tumutukoy sa isang malaking aktibidad, talagang nakakahatak ito ng mga tao kahit matagal pa, sa 30 pa ito, Bombo Elmar. Pero ngayon ay naghigpit na sila. Bawal na yung basta-basta pupunta at picture taking. Kinakailangan magpaalam at may mga proseso na kinakailangan gawin kahit yung nasa professional, yung mga nasa hanay ng media, local o international man, dapat mag-coordinate para makapagsagawa kung anumang aktibidad dito sa may harapang bahagi ng National Museum. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa panig naman ni Vice President-elect Sara Duterte, tuloy na rin ang kanilang preparasyon, inaugurasyon doon nga sa Davao City naman sa Hunyo 19. Ito ang inanunsyo naman ng opisina ng Vice President-elect ngayong araw. Magsimula ang inaugurasyon sa San Pedro Square, oras na alas 3 ng hapon at magkatapos naman alas 11 ng gabi. Papayagan ang publiko sa venue ng inaugurasyon sa oras ng mula ng alas 2 ng hapon. Magsimula ang event sa magitan ng Thanksgiving Mass sa San Pedro Cathedral. Dadaluhan po yan ni Archbishop Romulo Valles. Mapapanood din via live stream sa mga Facebook o mga social media yung magiging live na feed mula pa naman doon sa Davao City, at maglalagay din sila ng mga LED walls ng San Pedro Street mula sa corner CM Recto at Anday Streets, yung Bolton Street dyan sa Davao City, hanggang doon sa corner ng Magallanes at Rizal Streets. Susundan naman ito ng inaugural ceremony alas 4:30 ng hapon. Manunumpa bilang ika-15 na pangalawang Pangulo ng Pilipinas si Vice President-elect Sara nitong sa magitan ni Supreme Court Justice Ramon Paul Hernando. Nagpaalala naman ang kampo ng Vice President-elect sa publiko na dadalo na obserbahan pa rin at tiyakin yung mga health and safety protocols sa lahat ng mga attendees ay dadaan sa security screening sa kanilang pagpasok naman sa inauguration venue. Samantala naman, hinikayat ni outgoing Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III ang mga overseas Filipino migrant workers na umuwi na ng Pilipinas. Ito ay kasabay nga ng Migrant Workers Day 2022 na inorganisa ng Philippine Overseas Labor Office, Overseas Workers Welfare Administration o POLO-OWA. Ayon kay Bello, nakahanda ang kagawaran na tulungan ang mga magbabalik na migrant workers sa bansa kung saan ay maaaring mag-avail ang mga
mga ito ng reintegration services na isang package interventions at mekanismo para suportahan ang kanilang pagbabalik sa bansa sa pamamagitan yan ng local employment o re-employment at maging entrepreneurship. Kabilang nga sa mga assistance na ibibigay ng DOLE ay ang capacity building, financial literacy, livelihood skills at training, gayon din ang financial grants. Subalit nagpahayag naman ng suporta ang Labor Chief para sa mga Pilipino na nais pa ring magtrabaho sa labas ng bansa at nangako ng patuloy na pagtataguyod ng employment opportunities at pagprotekta ng kagawaran sa kaligtasan ng mga manggagawang Pilipino abroad. Samantala, pinasalamatan naman ni Bello ang lahat ng migrant workers at tiniyak ang patuloy pa ring pagsiserbisyo ng departamento para sa mga itinuturing na modern-day heroes ng ating bansa. Samantala, patuloy po ang paalala ng Department of Foreign Affairs at kaugnay po naman ang kanilang anunsyo na nagbukas pa sila ng dagdag na mga slots para naman doon sa mga passport applicants sa lahat ng kanilang mga consular offices at yung tinatawag na mga temporary off-site passport services o TOPS sites. Ayon sa DFA, yung additional slots ay bukas sa buong buwan po ng Hunyo hanggang buwan pa yan ng Setyembre. So malaki pang pagkakataon po ng ating mga kababayan. So nagpaliwanag dito ang DFA, lalo na si Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs Hepe o Chief na si Brigado Dulay. Yung kanilang hakbang ay bunsod na rin ng utos ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr. upang mapunan pa yung mga backlog, kaya bubuksan nila daw yung mas marami pang mga appointment slots sa 36 na mga consular offices at 20 mga TOPS sites nationwide. Kaya naman ang panawagan po ng DFA, wag na po daw na mag-antay pa at mag-apply ng kaagad kung kailangan ng kanilang pag-alis ng ibang bansa. Samantala, inanunsyo naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na nasa 6,869 slots pa ang bukas para sa aplikasyon para sa Transport Network Vehicle Service o TNVS po yan. Sa kasalukuyan kasi, nasa mahigit 1,000 pa lamang ang natatanggap na aplikasyon ng ahensya mula nang magsimula ang aplikasyon noong Abril at 30. Kaugnay pa rito, nag-abiso ang LTFRB sa mga applicants na hindi nakakumpleto ng kaukulang mga dokumento na gumamit ng bagong email accounts sa kanilang online application process upang muling makonsidera ang kanilang aplikasyon para sa TNVS. Una pa rito, base nga sa LTFRB Board Resolution number 065 series of 2022, nasa 7,000 na TNVS ang inilaan para sa Metro Manila, 200 naman para sa Central Luzon, 500 sa Bicol Region at 150 naman sa Western Visayas. Sa ngayon, nasa 26,301 na mga TNVS units ang nag-ooperate sa buong bansa, kung saan karamihan dito ay nasa Metro Manila na nasa 25,495 units. Nagpaalala naman ang LTFRB sa panibagong fare system para po sa mga TNVS. Dapat na nasa 40 pesos lamang ang flag down rate para sa isang sedan type at 15 pesos po ang pamasahe sa kada kilometrong tinatakbo nito at 2 pesos naman sa kada minuto. Para naman sa mga premium AUV o SUV, ang flag down rate po ay nasa 50 pesos lamang. At ang nasa 18 pesos po yung kada kilometro nito at 2 pesos naman sa kada minuto. Habang para naman sa hatchback o subcompact TNVS, nasa 30 pesos ang flag down rate, kung saan 13 pesos po yung kada kilometro at 2 pesos naman pag kada minuto. Samantala, sa iba pa nating mga balita, pinatigil na po ng lokal na pamalaan dyan po naman sa Dait sa Camarines Norte yung operasyon ng ilang rides sa amusement area bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pineapple Festival. Kasunod ito ng pagtirik ng Ferris wheel kagabi sa may Barangay Lagoon sa bayan ng Dait habang may 15 mga nakasakay pa na mga park-goers. Inirekomenda ng Bureau of Fire Protection ang pansamantalang tigil operasyon ng rides habang isinasagawa ang investigasyon. Ayon kay Municipal Fire Marshal Vener Tabanyag, titingnan ng mga otoridad ang mga papeles, yung tibay ng pasilidad at kung merong safety officers and operators na nasabing Ferris wheel. Mauna rito ay naging pahirapan kagabi yung pag-rescue sa mga bata na nakasakay doon pa naman sa Ferris wheel. Kabilang na ang 2 taong gulang lamang na bata. Nilinaw naman ng Bureau of Fire Protection na walang nasugatan sa pangyayari
dahilan sa mabilis na pagtugon naman ng kanilang mga rescuers. Ilang oras din natenga yung mga sumakay doon po naman sa Ferris wheel bago ligtas naman silang na-rescue na makagawad ng Bureau of Fire Protection. Sa karagdagang balita, inirekomenda ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na huwag tanggalin ang mandato ng pagsusuot ng face mask sa bansa sa papasok na administrasyon. Ito ay kahit pa bumaba umano sa 200 ang COVID-19 cases. Anya, maliban kasi sa pagpapatuloy ng pagbabakuna sa 70 milyong target population ng bansa laban sa respiratory disease, kailangan din na maipasa sa susunod na administrasyon ang malaking bilang ng mga Pilipino na nagsusuot ng face mask. Ayon sa Health Chief, umaabot sa 71% hanggang sa 76% ang compliance rate ng populasyon na nagsusuot ng face mask. Iginit din ni Duque na premature pa sa ngayon kung tatanggalin na ang pagsusuot ng face mask, lalo na at pinayagan ang full capacity sa sektor ng transportasyon at maging sa mga establishmento. Nauna na ring sinabi ng Pangulong Rodrigo Duterte na hindi nito tatanggalin ang mandatoryong pagsusuot ng face mask sa bansa hanggang sa matapos ang kanyang termino. Samantala, sa iba pa nating mga balita, pinawi ng isang eksperto ang pangamba ng publiko sa naglitawang bagong variants ng COVID-19. Ayon kay Public Health Advocate Dr. Tony Lechon, na walang dapat na ikatakot hanggat patuloy ang pagbabakuna laban naman sa infectious disease at patuloy din ang pagusot ng face mask para mapigilan ang severe cases. Ito ay kasunod na rin ang mga nadetect nga na presensya ng Omicron subvariant sa bansa, kung saan ay iniulat nga kahapon ng Department of Health na nakapasok na rin ang bagong subvariant na BA.5 na mayroon ng 2 kaso. Paliwanag pa ni Dr. Lachon na mayroon ng mataas na immunity laban sa virus habang patuloy pa ang vaccination drive ng gobyerno kasama naturang immunity anya na nakuha ng populasyon mula sa nagdaang surge na naranasan naman ang buwan ng Enero. Ipinunto pa ng eksperto ang pagkakaroon niya ng access ng publiko sa rapid antigen test para agarang masuri pa ang kanilang sarili na nakakaramdam ng sintomas ng COVID-19 at ma-isolate at mapaluwag din ang mga ospital sa bansa. Lumagda naman sa isang kasunduan ng Department of Transportation para sa inaabangang proyekto na expressway mula sa Metro Manila patungang Bicol Region o ang South Luzon Expressway Toll Road 5 o SLEX TR5 kasama ang San Miguel Corporation. Base sa project description ng DPWH, ang naturang expressway ay may habang 417 km mula sa South Luzon Expressway TR4 project sa may Barangay Mayo po yan sa Lucena City at ang dulo naman nito ay malapit sa may Matnog Ferry Port sa Sorsogon. Ang expressway project na ay mayroong 4-lane toll road at mayroong 28 na interchange, 8 segments po na parallel po ito sa existing Philippine National Railway, Maharlika Highway at sa may Padre Burgos National Road o yung Quirino Highway. Ayon kay DOTR Secretary Arthur Tugade, ang SLEX TR5 ay magkukonekta po yan mula sa probinsya ng Quezon at ng Bicol. Inaasahang magbibigay din ito ng mas maganda at ligtas na access para sa mga tourism destinations, ro-ro ports at maging na rin po sa mga fish ports sa 2 probinsya. At gayon din makakatulong din ito para mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko doon sa may bahagi po yan ng Bicol Region. Samantala sa ating pangdagdag na mga balita, kinumpirma na rin ni Department of Justice Secretary Minardo Guevara na nakatakda silang magpulong sa transition team ng papalit sa kanya na si House Deputy Speaker Jesus Crispin Boyeng Rimulya sa susunod na linggo. Layon pa rin ito na magkaroon daw ng smooth at orderly transfer ng ahensya patungo naman sa darating na Marcos administration. Ayon sa kalihim, itinakda nila ang pagharap sa June 9. Makakasama raw ni Secretary Guevara yung mga senior officials ng kagawaran at bibigyan niya si Congressman Rimulya at team ng briefing ukol na rin sa Department of Justice Operations, mga programs at mga proyekto. Si Rimulya ay una nang itinalaga ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. bilang kanyang susunod na Secretary ng Department of Justice. Nananawagan naman ngayon ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa 19th Congress na magpasa ng isang batas para sa pag-regulate ng mga social media platforms at magpataw na rin ng sanctions sa mga ito kapag hindi nakipag-cooperate sa request mula sa gobyerno na tanggalin ang mga page or account na sangkot sa illegal activities. Ang panawagan na ito ni DILG spokesperson at Undersecretary Jonathan Malaya ay bunsod na rin ng mabagal na aksyon ng Facebook sa request ng gobyerno na i-shutdown ang isabong sites na patuloy na nag-ooperate sa kabila ng direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon kay Malaya na nito lamang araw ng Huwebes, June 2 nang tumugon ang Meta na parent company ng Facebook sa sulat na ipinadala ng DILG na humihiling sa pagpapatigil ng mga isabong website sa kanilang platform. Nauna na ring inihayag ni Malaya na ang kawalan ng aksyon ng Meta sa request ng gobyerno ay katumbas yan ng pag-tolerate sa mga illegal activities sa kanilang platform. Hindi lamang anya paglabag sa umiiral na batas ng Pilipinas kundi paglabag din sa kanilang sariling community standards ng Facebook. Ang Pilipinas nga ay tinuturing na social media capital of the world, subalit wala pang batas sa kasalukuyan na magre-regulate sa social media platforms. Samantala, madako tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Dalawa naman ang arestado sa pagbebenta ng mga pekeng sigarilyo. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Dagupan. Arestado ang 2 katao matapos maaktuhang nagbebenta ng mga pekeng sigarilyo sa lungsod ng Ordaneta, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kinilala mga suspect na sina Jonel Castro at na residente ng Barangay Amsik, Angeles City, Pampanga, at Jason Salvatierra mula naman sa Sapang Mixac, Mexico, Pampanga. Base sa report, nagsagawa ng entrapment operation ang mga tauhan ng CIDG Pangasinan, RDEU, Police Regional Office 1 at ng Ordaneta PNP para sa paglabag sa Republic Act 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines laban sa mga suspect habang nagbebenta ng peking mga sigarilyo na isa sa mga detective na nagsilbing poster buyer. Kumpiskado sa mga suspect ang 4 na master cases ng Marlboro Red at 2 master cases ng Mighty. Ibinunyag ng mga suspect na sila rin ang may pananagutan sa pagbebenta at pamamahagi ng mga peking sigarilyo sa mga bayan ng Villasis, Rosales, Balongaw at Umingan, Pangasinan. Dinala mga ito sa CIDG Pangasinan para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Lumobo pa ang bilang ng mga individual sa buong mundo na tinatamaan ng pinangangambahang monkeypox virus. Batay sa US Center for Disease Control and Prevention o CDC, nasa mahigit 700 na ang kaso ng monkeypox virus sa buong mundo, kung saan 21 dito ay naitala sa United States at lumalabas pa sa mga pagsisiyasat na kung makalat na ito sa iba't ibang lugar ng kanilang bansa. Napag-alaman base sa bagong report na inilabas ng CDC na nasa 16 mula sa 17 kaso sa Amerika na natukoy na kalalakihan ay nagkaroon ng sexual intercourse sa kapwa nila lalaki at 14 naman dito ang pinaniniwaang may kinalaman din sa kanilang mga travel history. Ayon kay Jennifer McKiston, ang Deputy Director of the CDC's Division of High Consequence Pathogens in Pathology, na may ilang mga kaso sa Amerika na iniuugnay sa mga known cases at may kaugnayan din sa kanilang pagbiyahe na nagkaroon ng monkeypox virus. Patuloy naman na dumarami rin ang naitatalang kaso ng monkeypox sa Europa mula pa noong buwan ng Mayo. Naglabas din ng datos ng Canada nitong araw ng Biyernes kung saan nasa 77 na ang kanilang kumpirmadong kaso ng monkeypox na karamihan ay nadetect sa may Quebec province. Iniugnay ang panibagong pagkalat ng virus sa mga gay festivals sa Europa, bagamat pinaniniwalaan na ang monkeypox ay hindi naman anya sexually transmitted disease at ang main risk factor nito ay ang pagkakaroon ng close skin-to-skin contact sa isang individual na mayroong monkeypox sore. Sa kasalukuyan, mayroong 2 authorized na vaccine para sa virus. Ito ang ACAM2000 at ang GYN-NEOS na orihinal na dinevelop para sa smallpox. Samantala, muli namang umapila si United Nations Secretary General Antonio Guterres para sa pagpapatigil na ng giyera at karahasan sa Ukraine kasabay po ng ika-100 araw mula nang simulang salakayin ng Russia ang rehiyon. Sa kanyang statement, nakiusap si Guterres na dapat bigyang daan ang humanitarian access sa mga nangangailangan ng tulong, kasama na dito ang maayos na evacuation sa mga natrap na mga sibilyan at igalang din ang karapatang pantao. Sinasabing sa nakalipas nga na mahigit 4 na buwan ay libu-libong katao na ang nasawi at milyon-milyon naman ang nagsilikas na.
Ang naturang gyera ayon pa sa leader ng UN ay nagdulot na rin ng global crisis lalo na sa larangan ng pagkain, enerhiya at kawalan ng pagkakakitaan ng mga apektadong bansa at ekonomiya. Kasabay pa rito ay tiniyak din naman ni Guterres na handa ang United Nations sa program nito lalo na kung magsisilbing tulay para sa negosasyon at dialogo. Sa isang pahayag naman mula sa Russia ay pinagmalaki ng mga ito na may nakamit ng resulta sa kanilang special military operation. Gayunpaman, magpapatuloy daw ito hanggang sa maabot na ang lahat ng kanilang adhikain at samantala naniniwala naman ang UK Ministry of Defense na malapit ng makubkob ng tuluyan ng Russia ang buong Luhansk region sa may eastern Ukraine po yan. At posibleng makontrol na po sa loob ng 2 linggo at ito nga ay matapos na mabigo ang Russian forces na maagaw ang syudad ng Kiev. Bombo Sports News. Sa boxing naman, mga kabombo ka Star Nation, ito hangad nga nitong si Nonito the Filipino Flash Donaire na maging kampiyon sa pagkuha sa 4 na corona sa Bantamweight Division. Makakalaban itong si Donaire sa dating na Martes na ang superstar ng Japan na si Naoya Inoue, kung saan hawak nito ang 2 corona, isa naman kay Donaire. Kung sino ang manalo naman sa kanilang dalawa ay haharapin naman itong si Butler na isa pang kampiyon na hawak naman ang World Boxing Council o naman ay WBO crown. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Matayin mo kami nato sila News Center sa ato sila Bombo Network News. So, madalag ko labas kay mga nagapauna nga mga balita national. Pagbalik ko rin siya platuntunan, dugang pagkikita ng mga talakyan na mga balita diri sa pagpalagay siya platuntunan Bombo na isog to specialmente. Ato interview ko rin sa atong Comelec Provincial Officer, Atty. Roberto Salazar, kag of course ang Hanay Liwat no, sa ato sining pangnegosyo. Diri sa Bacolod, balikan tabi ang MBCCI karon pagi sa kay Sir Frank Carbon no, ti ari naman no. Ko ang saka sa presyo sang petrolyo, hindi lang yung sektor sa transportasyon apektado mo. Sektor sang pangnegosyo man tanan apektado tining pending ko ni talana nga saka naman no, pila ni 6 pesos sobra tag sa litro sa krudo, botribli ka dalagko no. Ano ang dugang sining epekto sa ato sining hanay sang mga negosyante. Kaya pilapagin ka mabalita tipon makaribombo Grayson Lobaton atong natanan panambalikan magkarigan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses. Siprat nung na bombo hanay sa udto. Oras ang pamuradyo pa ko Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad stock na nga alas 12 sa udto. This time may kami na kaunta pila naton ka mga update man na may kami na sa pila naton ka mga kalira karon nga mga talakihan no unahon tagro sa kanatono sa Commission on Election sa province of Negros Occidental no kasi naton ang deadline sang pag file sa statement of contribution and expenditure sa maabot nga June 8 na mga kabinan 30 days after sang election mga kabinan no? So diri sa probinsya ibalon ta sa ato si provincial election officer Attorney Salazar kung damo na gidman ang nag-file sa ila sila nga mga certificate o kon statement of contribution and expenditure sa mga local ara diya sa mga local community officers pati ang atong province may report man kag mismo sa atong mga provincial officials mga nag-file bala sa mga provincial position naton di man sila ma-file sa ila sining sources sa provincial community office kay bisan perde kani o daog ka man obligado kin mag-file sa imo sining source kay base ini sa aton sining omnibus election code nga ma-file kay diraya para ma-check na ang kung na-violate mo ang pagsulundan kahit may mga limit ini mo sa expenses during sang May 9 election depende sa imo sining ginapadalagan nga pwesto da man nagabaryar kung daw pila lang ang malimit nga pwede mo magasto sa imo sining kampanya mga kabinan pagay Arizona, duway man may nakasuhan ka nag-over expense. Iban gani, patas-patas mo lang ang contribution nila kag expenses sa ila sila mga data nga gina-send Bagay tining sosi ko sa daw compliance. Manang galing gati, ari na sa aton niya mandate. Ari sa aton Omnibus Election Code mga kabanan. Of course, bolon tamay karon kung ano ng latest nga mga advisory from the National Community Office regarding sining schedule taman nga barangay kay election kay tibalaan tama kadamo sing mga istorya nagagawa nga hindi madayon ini aton is kay barangay election this coming December 5, 2022 ay nagasinggitan mga dapat dayon gid atong barangay kay election pati as of today as of this broadcast time wala pa yung sang abiso no kung wala sang abiso busingon at is kung ano tong schedule mo gina pa may maghambal mga iban nga wala tonta masunod nga pagpungko sa Marcos administration depende sa ila pronouncement kung madayon o hindi spender naman for how long pagbati kayo natin sa ato sininga barangay kag SK election mga kimanan muna ato ni update karon sa ato sininga provincial election officer para atis mag-aanta man sa pag-aanta man sa pinaka-latest informasyon ato sininga matagpalamati after sa aton May 9 national and local election kasi aton after sing aton election daros sa mga reporting naman dokumentary. Pero sa atom lang ang mga kandidato, nagdaog gaman kung wala, may mga sanksyon kung hindi ka makafile sa imo sining susi. Pwede ka ni ma-file sa kaso, kag kung ma-found guilty kasi ni, pwede ka gayud ma-forfeit ang imo sining kinamatarong nga magpapili o pungko in public office. Kahit violation nimo sa aton sining kasuguan mga kabinan. Personal ligad di ba report nga si Comelec nationwide ba may ara kapin 500 kapin 500 ka mga kandidato sa ligad nga 2016 ka 2019 nga election nga wala naka-file sa ila sining susi kag sang nagligad nga May 9 election nagpapili pa gani nagpadalagan ni what so dapat guro sa dason nga election 2025 dapat pangin online na niyang mga
ang senator ang mga data. Pag once nag-file sa COC isa individual, dapat i-check na ni. Kung naka-file sa o nagpapili sa ligad ng eleksyon, previous election, kaya naka-file sa niya COC, kung hindi siya maka-file, dapat disqualify siya. Hindi po ba ito, no? Iya sila niya COC. Kaya naglapas iya sa ato sila pagsulundan mga kabinan. Mga sinita nga dapat strict hon tanay kay kundo wala man lang ni ito pa. Sulit-sulit lang yapon problema ta. Tagsa ka eleksyon balik-balik lang tagapon. Wala kita sang improvement kada mo gyapon sa mga nagalapas. Sang aton sining kasuguan ti sa mga reklamo taga rampant ang vote buying. Diin ang official ng complaint. Di lang pwede ka man ka-aligar niya may vote buying. Pwede anong ebilensya mo? May official ka gin-file nga complaint? Ti wala man. Kisa labam na sa istorya. To actually, kung nag-claim ang naperdi nga kandidato nga nagapamakal butong kontraya, ti siya nagapamakal man gani. May vote buying man gani. Hindi way makita may nabalaan nga may nakasuhan or may na-convict. Sa kaso iyang vote buying. Tagsa ka eleksyon. Dili sa ato sinipungsod. Kasi may mga kadakpan. May mga aragin man nabi madakpan. Daw hindi mag-prosper ang kaso. Kaya ang complainant daw hindi man prosigido. Nga ipurso ang kaso against sa isa individual. Nga ginaligar. Naga-vote buying. Dapat kung nagapamakal nga supporter sa isa kandidato, dapat ang iya sila suportar nga kandidato magkibanan kuan man hindi man siya butang sa alang-alang mga kibanan sige lang i-contact lang liwat ng iyang CP number tsaka daw CP number nga taga garing wala garing sige lang i-try lang liwat no kay okay na to siya base malang-alang na gamay ginutlo para man niya mangin kampante ang atong sining mga kauturan. Damo sa mga ginaligar anomalya, vote buying, mga paglapas sa atong sining pagsulundan sa bayan sa atong sining kampanya. Puti till now, pila na generasyon, pila nagka administrasyon. Gaway man may na-convict sa mga kasos ni. Ara garo ng kaladakpan, ti mga paglapas sa kwan ni. Ning paglapas sa aton nga Kumilik Gun Band, pati ko may mga kaladakpan, may na-filean sa kaso, may kalapriso ng gani. Pwede mga vote buying, paglapas sa aton sining campaign law, sang commission election, may mga alegasyon nga mga deny ay katapos lang termino sang ginakusar nga kontra, way pa madesisyonan na yung kaso. Sa kadugay-dugay mga kabinanti, mga proseso ta. Ang proseso like magpa-recount ka, terribly, magasto ka man mo, milyon pesos magasto mo sini. Magpa-recount ka, kada balutada ang gusto mo i-recount, bayaran mo na. Ti abogado pa, tanan, pilay grok milyon gasto mo na, magpa-recount ikaw. Aling tiban lang, gusto na para mabalaan na nga, ma-prove gidabi. Yung may arak gidinayay. Galing kasi kahit naman sa lasling ko, kakatapos lang termino sang gindeklarar nga winner, hindi pa yung madesisyonan ng mga kaso nga ginapasaka sa proper forum. Like sini mga ginagay nga mga pagpangdaya sa butuhay mga kabinan. Sining ko mga kuan ay maalang-alang kag bulubudlay ang ato sining mga kauturan. Sining ko tikon amo ni perme, sulit-sulit na sa eleksyon sa dason nga May 2025. The same na nagapon nga mga senaryo, the same na nagapon nga mga complaint ang gakatabo kag siyempre ginihimo magyapon sa mga kandidato kung mga supporters nila nga way mata dakpan way mata priso way mata makasuhan the same nagyapon sa kuti sulit-sulit lang gyapon mga kaibanan ang aton sining plastada or sistema
sa aton sini pag-conduct sa aton sini piniliay diri iya sa Pungsod, Pilipinas. Every year, every 3 years nga nagakuan kita nagapatigayon sa eleksyon. May midterm election kita. Then pag next succeeding 3 years, tiyan mo na national na, papanaog naman yapon iwat iya sa idalo mga kaibanan. Ang isa dahil sa palamang ko tanong may mga nag-convict, may na-convict sa mga akusasyon, sa mga aligasyon nga paglapas ng ato sa election law, omnibus election law mga kaibanan. Sa June 8 matapos sa atong election period, dasig na June 8 mga kaibanan, ang atong election period, subong may mga ginapatuman pagkitagyapon nga ma-election law regarding sa atong nagligan ng election nga why pa mag-end, especially atong nga kumilik gun ban, sige pa, pila pa ka mga prohibition, ining mga nagkandidato nga nagkaliperde, hindi pa sila pwede makapungko, maka-take sa public office, after 1 year pa ni sila iya makapungko. Ito mo ng mga pila ka mga pagsurundan sa aton siniyang maimo mga kaibigan, likod debate check ba ako daw ang link ara sa anong link tadi nga hatag siya ba likod debate bombolet para ma check ta ang okay daw wala man siya dising i-check text na din siya kung may ka-link tagdara para makuha niya, para hindi ta alot rasar, sang kuha, sang aton sininga pag ngat, sige, dagito gaya, kuha ta linya ni Attorney Roberto Salazar, para kuha ta, pagkain anon, sa iya sinima kami pinaka-latest na to, from the Comelec provincial office, ilagay na available mo bulit facilitate na para patigayon tama kay dugay doon tama aton na business sector daw hindi na ni kamurot-mot siya nga sinakaayos ng tanan, anong problema sa aton sining man industriya iya sa petrolyo nga daw mo na so far sa kalabigon sa sos daw mo na pinaka hugada yang kadalag ko ka mga taglag ko sa mga price increase nato mga kibanan. Sige, dugay-dugay sa ato sa provincial Comelec supervisor ng provincial Comelec office head Attorney Roberto Salazar. Mga honorarium sa aton nga mga teachers diri sa probinsya daw halos siguro na panghatag naman muna ko na baloon ta sa kay Attorney Salazar kay sa aton di nga City of Bacolod last week do na matamat na to nila kuha ang ila sini nga mga honorarium sa province probably na panguhaan maguro kay after election to a week after do na pang download na mga ito sa provincial Comelec ang pundos tag sa aton ka mga local Comelec officers para honorarium sa ila sini nga mga manunudlo. Mga teachers nato nga nagsebre bilang Board of Election Inspector diri sa probinsya sa Negros Hotel kag of course iban pa nga mga support staff nila, mga technical staff nila, supervisory staff nila from the DepEd nakuha na nila garo na posible nila na pang-claim na nila po para klaro ibulon tagi sa aktual pahayag ni Attorney Roberto Salazar makabinanti tapos ng election may mga upcoming reshuffling or basi mga dati diri sa Negros, dati sa Bacolod or sa ibang banwa ka syudad mabalik naman kay before sa election tamata nagpinang silo nila may mga reshuffling sa aton mga Comelec officer tingin ko after na sa election basi ko na mga mga dumaan balik naman sa ila tagsa iya ka mga possession pati mo pa ni ang ato may bulon
sabagay ti national naman iyang mag-order no sa mga pag-reshuffle sa ato sini nga mga COMELEC officials, ha? COMELEC head sa ato mga banwa, syudad, probinsya, ha? Kag rehiyon mga kabinan. Normal man yung mga reshuffling during sa eleksyon na, ha? Para wala ko na blasing kuha na, para malikawan ang pabor-pabor, na kay ko sa daw may mayo ng relasyon sa mga COMELEC officer nato kag sa mga kandidato sa blati malikawan no muna ako nga matingala kamo during election time, election period, gina-reshuffle ang aton nga mga COMELEC officials mga kabanan ko sabagay ti part niya sila trabaho no as COMELEC officer, part na sila yung obligasyon anytime pwede sila mahaboy, pwede sila ma-reshuffle, pwede sila mabutang sa iban nga mga lugar no hindi kaniya ka nono kay public servant ka sa first place kung sa mukan pa official kaya mo no like mga COMELEC officers ka no sa isa ka ba no ka syudad no pwede kaya ma-transfer no anytime basta may lawful order no from the higher office mga kabinan. Munang kuan gid importante no do lang pa siya nang connection bombo let's na si kuan ara na siya sige lang gid no matter of minute lang kay ginakuan pa nato ni nato ng correction naton para at least makita live no ato si provincial election officer. Kasi naton ti do lawig-lawig naman after sa election, after election ato na mga proklamasyon, balikan ta no para at least for the last time para mabalanta ito naging kun kamusta na diri ang aton nga probinsya sa Negros Occidental 2 minutos na nakaligad sa takna nga alauna iya sa nga hapon ate ang aton sini nga mga incoming nga mga elected, re-elected, newly elected nga mga public officials koter kamso mga pungko na starting sa July 1 actually 12 noon June 30 no maenda na yang kwan ang term of office no sa mga public officials naton amo nang ilang termino mo 3 years lang kung na re-elect dati good no kung na perde ka ti naugay 12 noon sa June 30 sa mga bag-uhanon niya ti mapungko gini sila effective July 1 mga kabinan da na sila ma-plastar ti balanta naman sa mga perde may mga transition negotiation nga ginitso na karon para magsulod naman ang bag-ong administrasyon halos sabagay ti diri sa probinsya halos do okay na gid man sige adtuan ta subong nga sa pekalinya aton live ato si Provincial Election Officer diri sa Negros Occidental si Attorney Roberto Salazar. Attorney, mayong hapon live diri sa Bumbuanay sa Ogto, Bumbo Dennis the line, Attorney. Dennis, no? Pag mayong hapon man sa tagparamati sang programa sa BOM. Yes, salamat kay Attorney no sa imo sining tiyempo no. So far gusto ta mabalaan no sa part sang aton sining probinsya sa Negros Occidental as naton nagahilapit ang deadline no sining pag-file para sang SOSE no Statement of Contribution and Expenditure no so sa part sang probinsya kag sa part sang aton nga mabanwa ka syudad no kamusta ang monitoring naton na attorney maduhalos sa kalabanan sa mga kandidato naton nagdalaog nga nagleperde naka-file gid man sang SOSE nila ano pinaka-latest Attorney Salazar? Actually based sa aton monitoring no given diri sa aton opisina daw medyo malaka no nag-file pa sang SOSE diri guro sa aton opisina less than 50% sa mga nagkandidato during the elections have already filed their SOSE. Okay. Saan o ganyan ang deadline, Attorney? Walang aton deadline, no? Based sa aton lay is within 30 days, no?
from the day of the election. So reckoning from May 9, no? So dapat by June 8 arin na dito na yung mga sosyo natin. Okay, no? So sa province less than 50% pa lang, no? So di ba may mga sanksyon ni attorney, no? Kung ang isa kaya kandidato, nagdaon siya kung napierde nga, hindi siya makafile sa iyo sining statement of contribution and expenditure? Well, base sa lahi nato, no? Dapat yan, hindi na sila pwede kapungko. Kung la sila nag-file ng sosyo. That's why nga before na tali sila papungkoon, no? I-monitor na sila sa DL yan na compliance sa aton na lahi, no? Pag kung pinagi, no, sa pag-check kung may mga certificate of compliance sila naging issues ang COMELEC. Okay, so and of course, no, for failure to file, no, statement of contribution and expenditures, by the way, this covers winning and losing candidates. Hindi lang niya sa winning candidates, kundi pati sa mga nagkalaperde, no? Maging palad, mga nag-withdraw, no? During the period of campaign, they should file SOSE. No? And the effect of the failure to file SOSE is of course, no, may administrative fine na for each failure to file SOSE, and for second and subsequent not filing, failure to file, you can be disqualified from running for future positions. So, okay, no? So atin matag sa aton nga mga nagpamati sa buong kandidato. So June 8 no ang deadline, no? Wala naman siguro extension pa kay daw kadako naman sing tiyempo, almost a month, no? Ginatag sang COMELEC sa aton nga mga kandidato sa policy sining SOSE, no? So kung may extension guro attorney, probably mahalin niyang order sa national sa babaw. well, naula kita, no? Kung anong mandato sa babaw. Pero under the law, it's within 30 days. Okay, now we introduce so June 8 ang deadline no sa aton sa mga kandidato. So far attorney sa mga partya sing mga mga teachers atong nag-serve mga board election inspector, no. Kamusta ang ilang honorarium na halos na-release na nagidman sa mga teachers naton na sa province, attorney Salazar, sir? Well, naka 100% na kita, no? Sa release, no, releasing sa aton ng mga compensation for the poll workers, no, sa tanan nag-serve, no, during the elections, and balan mo galagas man kita sa 15 days, no, kay under the election service reform, the poll workers, no, have to be paid their compensation during the period. Okay, no? So, ba't itong may mga sir, overtime pay nga qualified? Ang proponent sa ito, wala na ganit, no? Why ma-confirm sa aton commission on appointments. But I think a resolution has already been approved, no? Na mahatag sa overtime. Actually, hindi overtime. No, kundi nga additional honoraria. Kaya balan mo ko mga balka nga overtime para lang na sa mga ano, daw fixed worker kita biya. Sang isa ka agency. No, so hindi sila compensable by overtime kundi nga mahatag sa additional. honoraria. Okay. So we are yet to receive instructions, no, kung paano na i-determine, no. Pero ang direksyon balaan, no, sa paghatag sa overtime as ang additional honoraria will be based, no, sa mga areas nga nagkalagupan sang BCM. Okay, no. So manaklaro man sa kwana sa resolution, no. Kag isa pagid ka pamangkot attorney, no. Ining upcoming kadamo interesado subong, no. Presente mga official aton sa barangay, no. As scheduled December 5, 2022 ang conduct sa aton sining barangay kag election, no. So kadamo sa mga rumors suryang hindi madayon, kadamo manggambal nga madayon gid na, no. So far from the side sa Commission on Election, anong pinaka-latest nga
butan tabi balita or order from the National Comunic Office Sir Salazar regarding sa atong barangay kay election? Well, ang amo niya mindset yan, no, nakatuon na siya sa pagpadayon no, sa barangay elections this December. Unless and until na may layi no ipasar ang Congress and approved by the President for the postponement of the elections, na kami amo niya mapadayon lang no ang among mga preparasyon. No, kaya ti mabudlay man na nga hindi kami magpreparar, na may mandato kami magpreparar, no? Tapos hindi man gali madayon ang propose nila na postponement sa barangay LSK election. So kami as COMELEC, of course, no, sa nasiling ko, ang among mindset is on the conduct no, of the barangay LSK elections this December 2022. Okay, medyo maapo-apo ni Guru sir kiti ining barangay takagis kaya manual ini sir mo, di ba? Oo, no, manual elections ni kiti syempre ang purpose man lang niya sa aton nga BCM is of course no makahaboy kita sang mas madasig nga resulta kadto sa babaw no sa aton National Board of Canvassers para sa pagproklama no sang senador, party list, sang vice president and president. No? So sa barangay, although manual siya, balaan ta naman na, no? Hindi wala na naglabot, alas 9 sa gabi, tapos na nada ang pag-inisipay. No? Kaya siyempre, mas madamo ang members ng electoral board, no? Ito nga gina-employ, no? More or less siguro, lang na siya sa mga 400 voters, no? Per cluster precinct. No, mga kaisbagay, tapos sa barangay election do normal na mga eksperyensya do tayo malang nag-participate mo na kumparar mo sa mga national election tiya, Attorney Salazar? Oo, no? Pero siyempre mas madugo no? Ang mga barangay elections, no? Especially kasi siyempre medyo personal no ang away between sa mga aspirants no kasi diri nagasulod mga pamilya-pamilya, mga clans, no, pagpangampan niya. So medyo amo na si Mama, init di man ang barangay lang proti ang kompetensyanay sang kasi kadante kung sa barangay sa nasyonal ganito may mga pamilya man ginaway no like you mentioned no ti mga clan dalagko ang mga pamilya ko sa ti sila naman lang binungguanay dira sa barangay. So sige po na ang COMELEC ti ara preparasyon para iya sa aton upcoming na SK barangay election no. Lastly na lang guro attorney no, anong imo pinaka latest nga mensahe para sa aton sining pumuluyo diri sa Negros Occidental na sining natapos naton nga election ka of course no sa pila pa ka mga nabiling kag preparasyon sa aton sining komisyon election. Good attorney sir. Well, una Dens no, gusto ko nga magpasalamat sa tanan no, sa aton mga partner agencies sa UFP, PNP, no, sa DepEd, no, and all others no, na agencies nga ginpakayuan naton bulig kag wala man nagpangduwa-duwa magatay sang bulig. And of course, that includes no ang aton mga friends from the media no nga nagbulig sa aton pathag sa mga pagsulundan sang COMELEC during the elections. Maraming salamat sa inyo. No? Actually, without you, no, without everyone doing their respective part of the process, no, siguro ngin mabudlay para sa inyong COMELEC. No? So, amo na, no, ang akon lang matag nga mensahe, no, ginatagan kita sa aton mga partner agencies ang dako nga bulig no para mangin malinong matawhay ang aton elections. So dumdumon ginato na sila. Sige. Attorney Roberto Salazar, madamo salamat sa imo tiyempo sir kag mayong hapon. Thank you man Dennis. Mayong hapon sa tanan. Kamatay na kami nato sining provincial COMELEC officer si Attorney Roberto Salazar sa mga pinaka-latest from the COMELEC. Halos
nabayaran no radio maton nga mga public school teachers diri sa probinsya puting manobo-nobo mga turnout sang kuano sose nga inug-file sa aton sini nga mga losing kag winning candidate sa naligad nga may na national and local election kag wala pa sing abiso kasi ang kuway abiso ti tuloy ang preparasyon gyapo niya para sa ato barangay kag SK elections. So kung depende ni sa masunod nga administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos kung ligwaton nila imindar nila aton yang kasuguan para sa pag paiway liwat pag-suspend sa aton talanang local o barangay kag SK election. 16 minutos na nakalikas tak na nga launa sapon. Masunod naman si si aton sini nga MBCCI si Frank Carbon Sir Frank Carbon ibalon tabi ko nung siling kong ko siyang okay man kati balanta man sa parts and kusyente naton tinatural business they're aiming for income kaling kita mo sinakaayos ang presyo sang petrolyo siling ko di lang sektor transportasyon apektado hindi lang ang araya kita nga mga end user ang apektado ini mga negosyante of course apektado man kaya dako man sila ang operating expenses si Pabla kung tabi may negosyo ka na magkipaniya ka like may mga schedule nga burnout boss 12 oras burnout rin sa Sudan sa Bacolod pila ka porsyon di siyempre mapandar ka generator mo pilang presyo sa buong singkrudo sa mabot nga Martes masaka naman di gadako ang budget mo sini gadako operating expenses mo gadako ang imong overhead expenses cost of transport makibanan di mga part ini sang production cost sa aton man nga mga negosyante di tod ipatong sa presyo what's in naton ti like sa mga services naton na ginhatag like sang pila na kasaka-saka ang presyo sang krudo ti amot ang ipila naton ka transport sector gani way man aproban ang sing inyo nga saka sa pitihan sa aton PUJ atin na wala like kung nagagamit ka sing gatong like operator ka bising ro-ro vessel or sa pascraft ferry ti ang konsumo mo na sang krudo sa imo tagsa ka trip gadugang mo aga taas ang cost of expenses mo sa krudo mo pero hindi ka man kapasaka sang dali-dali nga kumasaka buwas pagkadaso nga semana pasaka man pritihan mo ti i-absorb na guro sing management ko pila ka porsyento dira nga additional expenses nila kaya sila katabalaan daan, duwa magtuig nga nagpandemya kita. Tumbalay man natong sini nga business sector. Damo nga negosyo ang nagkala-apektuhan. Mga kaibanan, ti aircoms, nagbalik-balik kita matamat. Pero ang presyo sa petrolyo naton, hindi estable. Gapanaog man sa puti. Pila lang ka porsyento panaog ya sa ginsaka niya. Ti sunod sa report sa mabot nga semana, sunod nga semana, masaka naman ang presyo sa krudo. Kag gasolina, specimente sa krudo. First time daw mo ni kadako yang isaka. Abot kon madayong gid man nga mo ni kadako. 6 pesos 30 centimos, tob-tob 6 pesos kag 60 sentimos ay saka sa presyo sang krudo tag sa kalitro sa masunod nga semana. Dako amak mo 6 pesos. Sa gasolina gani 2 pesos kag 50 sentimos, tob-tob 2 pesos kag 80 sentimos ang natalada ban nga saka sa presyo sang gasolina. Di magdugang 6 pesos abi sa krudo. Mag 20 litros ang itugong sa isa ka public utility jeepney sa bilog yung adyaw biyahe ti 6 pesos 8 times mo na sa 20 pila 120 pesos
ngati ang 120 pesos supposedly ginansya pa na sa driver na ton. Ti makadto naman sa gasolina o makadto naman sa krudo. Ti way mang saka subong ang plite sa PUJ. Way pa man to manihay niyo sa LT Farabito. Ang ilang saka ngati dugay na to before pa to election. Few months before election pa. Sa subong ay decision sang LT Farbi. Ti anong guwa ta sinabi? Kasi ito basta gumiho ang presyo sa petrolyo, tanan apektado. Tanan apektado. Bisan way kaya pa nag-iyasing isa ka bihikulo, apektado ko nga ang presyo sa barko mo, takaman mo. Kasi nag-tricycle ka lang, gabisikleta ka, apektado ko mangyapon nga man. Kaya kung magsaka ang presyo sa petrolyo, ang spare parts, like kung gabisikleta ka lang, imo gumada, imo interior, pila ka mga parts ng imo bisikleta, kung maguba, gamahal man na. Gamahal ang parts kasi simple gamahal man ang transportation cost, ang cost sa pagtransport ng produkto. Masalita nga, bisan to ka gamit sa any kind of vehicle, nga tugong gasolina o crudo, apektado ka man gyapon. Tanan ta apektado. Galing iti OMA mo ato sila gobyerno, kay deregulated ang presyo naton. Kung anong sipa dito sa world market, amo man tindak diri sa local pang price. Kung anong butong dito pidalom, ti amo man ang butong ti pidalom, puti lingko ang nubo ya ang pag-us pila lang ka porsyento sa ginsaka mga kaibigan. Kaya the first time nga mo ni kadako ang saka sa presyo ng diesel kumpara sa gasolina. Sang una ya pinaka dako ka saka sa presyo sa gasolina mo. Ang diesel ginakuan na niya, ginahaganagan na ni. Tisubong ya, ang diesel naman pinako mahal pang crudo subong sa gasolina. Mahal pang crudo subong sa gasolina. Di makaluluoy sinadiri nga maton nga mga driver. Sa public utility vehicle naton. Mo ni makaluluoy. Kay kadako naman sing talanang asaka kundi lang ni masining driver ko, may iba na sila pangitaan mga buyan, hindi sila guro magmanihos sa salakyan mo. Hindi sila magpanihos ang mga jeepney naton. Nga din lang kami di pa kami madalman. Di si Pabla magduwa sa krudo, ila konsumo tag sa kadlaw. Sugata pa ng mga barkers, dala ni kada bangga may barker. Haling ka di sa terminal, North Terminal. Igaw ka ba kalapot to sa Libertad, pila ka barker agyan pro. Ti maglima-lima na si Pabla. May pulo ka barker sa isam lang ka North Terminal pakadto sa Libertad, pila na? Maglima-lima na 50 pesos na buwin collection mo. Pagbalik mo naman sa Libertad, balik ka naman us-us, papanaog pakadto sa terminal, another pulo naman nabi. 50 pesos naman. Sa isa ka trip, 100 pesos gad. Di si Pabla. Sa una nga machimpo, ay mo ni barker-barker ni. Galing kiti mo barker, ito ka pangabuhi mas dalan. Nga, di ba, galing kiti. Do may anti-barkering law tari sa City Bacolod mo, di ba? May city ordinance tadre, nga wala rin dapat sa mga barker ni. Tara, magapo nag-exister, kaya kiti rason sa mga dapat, di ka pangabuhi, makabisasing matarong. Kaya pangabuhi, makabisasing matarong mo. Mga kaibigan. Painit ulaman sila tod sa sa dadalan. Kaya kasi may iba ng mga barker lang daw tunto man ako. Gaan sing 5 pesos ang driver daw sakit patulok na sa driver. Baisong pa driver. Gusto niya pulo pinaknobot, may taripak mo daw. Pasalamatan yung tanin na. Kaya kamuy way mo kamo maginabayaran ng arkila, way kamo maginabakla ginabayar ng kurudo. Pareho mo lang kaburo sa driver nga sulay sa init. Di mas mamulagaan ganito simpo sa inyo sa nga posto. Kung pila hatag sa inyo si mga driver kan hindi man negro. Aga ka ba din mga pesos, pasalamatin lang. Di kayo daw tuloko nyo pamalayan ng driver. Kag pahog-pahogon nyo pa ya. Kasi hindi ko matagaan sa driver, pahogon nyo pa. Ito si Pabla, amo ni kadako ang madula nga income sa aton mga driver.
once nga magsaka naman niwat ang presyo sa atong sininga petrolyo. Sa pekalinya, ang atong sininga opisyal sa MBCCI, si Sir Frank Carbon, anong reaksyon naman sa atong sininga business sector? Sir Frank, mayong hapon, live diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis the line. Sir Frank? Yes, Dennis. Mayong hapon sa inyo. Yes, sir. Liwat ka man namon ngayon balikan kay kwaon ta naman ang inyo sining panindugan. Bakit this coming week, especially sa mabot nga June 7, kay Martes daw mo ni adlaw sing pag-adjust ang presyon ato sa petrolyo. May ara na sa nagwa na no sa payag sa oil industry naton nga may pending naman nga increase sa bayan sa pwesto sa petrolyo. Especially ang crudo, Sir Franco, do mga 6 pesos sobra naman. Ang isaka sa tagsa kalitro, ang gasolina, do gumay-gamay, sobra lang 2 pesos, no? Sa part sa mga negosyante naton, bote ano naman pananawan nyo, sir? Ano naman na tabo sini? Ano naman na-ficto sa inyo sining negosyo, Sir Frank? Dennis, parang ang atong blind information hosto, tawagon ka sa diesel, kaya kung mag-sling ka crudo, o crude oil sa lingwahe amo na ang gina-process para mag-diesel kag mag-gasolina. Para at least the businessmen also. Bisa kita. Sige, diesel. Diesel, kaya mo na sa pump price kag gasolina. Okay. Okay, go ahead, George. So, may pamangkot ko to. Ano itong iyong pamangkot ko? Dennis, go ahead. Gagdula-dula ka. Delegate, no? Delegate. So, okay. Dula kung signal, no? So, ako pamangkot, Sir Frank, no? Sining natalana naman nga saka sa presyo sa diesel kag gasolina, no? Particularmente sa diesel, do dako na dire ang ara, gisulod ko. Dako-dako sa presyo, no? So ano ang mga epekto sini sa bahin sa business sector, Sir Frank? Dennis, ang ginapulibugan naton hindi lang ang pagsaka sa mga gatong like diesel, no? Kundi nagsampaw-sampaw ning problema ta. Way labot nga way pataka-recover sa pandemya, ginagaton kag ginudet kita, no? Madumduman mo. Baka kita tudot ko sa south, ang agato naman binaha naman niya tudot to ang sa Panay, Puerte, no? Ako nga problema. Son sumulod naman ning Rosso, kag Ukraine nga why which amo ni subong ang gatulod sang imo da nga gasolina, diesel kag kerosene pasaka Sobra 6 pesos binong ning 6 pesos guro magadabot na lapit 80 pesos ang aton nga pump price ng diesel ta. Pag sugod na isang tuig, I think kung madumduman ko daw mga 46 bala mo, no? Hindi madubli na sa sini nga masunod nga simana. Pero hindi lang ni among magapulpog sa ulo ta dason nga simana, Juan, Dennis, dason nga simana, ining isa ka pinakataas na increase sa bilog na Pilipinas ng minimum wage mapulpog man sa aton. Madungan siya sini, no? Madungan siya sini pagit sang diesel kapag saka. Oo. So kita ang isa sang pinakataas nga increase sa bilog na Pilipinas mo. Tag 35% sa ato niya mo 30%. Ang iba niya only tag 5%, 6%, 7% kita ya. 30% 35%. Pero kataas. So, amuning sala-sala kami subong kung paano pag-away sini. Way labot, upod sini, sang duwa ni ka matag-as, no? Taas nga crudo, taas pagid nga increase. Ang ara iya permi gabalik-balik sa aton, ang taas pagid nga bilis ang kuryente, ta? Oo. Oo, so nagsampaw-sampaw, no? Ang ato nga problema. So, parte amo ni ang dalagko nga gastos ang negosyo mo, no? Sweldo, ang kuryente, kag ang mga
aton nga fuel kay ti mo ni ginagamit namon sa makina namon, sa delivery namon, sa traktura, sa arado tanan. So puwerte kada mo susubong sala-sala kami nga paano ining pag-away. But anyway, sang nagligad nga adlaw, nag-istorya kaming bilog nga business sector kung paano maaway sini. So, nag-file plan A na mo, nag-file kita sa to. No? Kaya may control kita na sa increase ang sweldo yan, nag-file kita appeal dito sa Wage Commission sa Manila. Gabay pa maaksyonan ni madali. So sa Pitsanoy Bigan mangayo kami bulig, ma-meeting kami kay Mayor-elect Albe, kay Vice Governor Jeffrey, kay si Governor Bong daw ato siya sa Guamagwa, kay Congressman Greg, kung paano nila kita mabuligan dito sa Wage Commission. Kay iniya daw may control kita dotay sini, no? Kay basi pa lang ang amon to appeal is to seek nga i-recall ining pinakataas nga wage order nga hindi masarangan. Tapos i-hearing liwat lang taon kung i-defer ana yung pag-increase kag i-amend nga magnubo-nubo nga masarangan man siyang mga employer, no? So amo ini. Now, as to diesel naman ya with another pulpog ta daw amo na yung problema namon. Kaya nga daw kabudlay solbaron kay why kita control sini. Kag ang gobyerno daw pila na ka-attempt, no? Damo ang ayo sila bikwaon talang ng excise tax abi na. Sa tax abi na sa importation po daw hindi gid pagkwaon. Nga tagaan ta na lang ang aton driver ko na subsidy. Di amo amo na lang. Tislingko kami ang mga kwantagaan yung mga kami subsidy. Ang business sector ti daw ay gid sa bata, no? So parte kaya ko medyo malo tulog-tulog dutay ang masinod tani nga pinulan. Ang pro ang kasakit pa iniya ang kuryente nga wala kita control kay kuan man na coal-fired plant man na, coal man na, imported man na, no? Lain pa ni ang lain pa sa aton nga mga importation sa crudo, sa coal is nagpatong-patong problema kay ang aton peso dollar sige pasaka daw 53 na. Oo, kasi ganon, you need more peso to buy $1 of coal or fuel. Terrible, no? Ini Sir Frank nga mga factors, no? Saka sa labor cost, sweldo, saka sa presyo sang diesel, no? Kag iban pa mga factor, masiling ta ano ang epekto sini in the long run abi makasurvive pa di mga negosyante naton, attorney Sir Frank? Amo na subong ang pinakadako nga pamangkot kan Western Visayas survive sini. But ang amon nga una di nga meeting is dugay-dugay lang hinay-hinay nga itong pag-recover kung ginalantaw namon ang Western Visayas daw maka-recover gid man kita sini, no? O may mga factors pa man nga kwan amo gani gina meeting namon in fact sulato namon sini nga ang pamangkot kan Western Visayas recover quickly, no? Because of all of this daw sa bataw yes man except lang nga malo budlay-budlay kag magadugay mahinay. May hinay kag magadugay tani na expect namon sini nga tuig 2022 by the end of the year kon tanan nga area mag alert level 1 na basi mag normal na gid. No basi maka-recover na kita. Galing kay amo pa ning naglampos naman sa atong todo ning todo kag ang wage so ang amon ginasubuan gid ang crudo daw why kita no kay imported. Why kita halot control gid sa gwa. Ang nasubuan namon niya kay ang wage order nga mga Ilonggo man amo pang nagpulpog ulo naman naton tudo-tudo. Sir Frank, pulpog sang ulo ta. Puwerte ka taas no. Okay. Sir Frank, 7% na 6% kita ito niya 30%, 30% times 4 times 5. Ay, puwerte.
Sir Frank, ining Dennis. pag-lift pagkuha sang COVID curfew around the province of Negros Oriental, anong impact sini sa inyo nga mga negosyante? Yes, tawag na mong kanini regalo ni Mayor Bing, no, kag ni Governor Bong ni sa amon nga man. Every hour nga magadugang ang business hours, meaning more revenue ni sa amon, di ba? Oo. In short, kung ista lang kami alas 10, ista lang alas 10 revenue. Kung himuon mo ni ista alas 4, di ko ni magadugang-dugang man, no? Kag labi na gid nga ang amon night hours, bimo hayo value ina nga amon nga negosyo. Nga man. Mahal ang ilimnon mo, especially kung ginainom mo ya brandy o scotch na mahal na yan ako na. Kagasumsuman ka pa da, kakaong ka steak and everything, you know. People nga who go out at night and drink, there are the people nga can afford, no, kag magasto. Si good revenue na tani sa amon, hindi tani revenue gid sa amon. Kag kabalo ka kon nga amayo pagid. Kay kon dako ang aton business hours, magadako ang amon nga revenue. In short, makadugang kita trabaho. Kaya mo na subong ang aton problema, hindi ang pagpasaka sang sweldo, kundi ang pagdugang sang trabaho tani. Amo niya tati ang tubangon, taki kada mo pasang nawalan trabaho mo. Iban gani ga trabaho, pero ang sweldo nila tunga lang. No? Kay gina-rotation lang anay, kay ti kulang pag ang binta mo. Kabalo ka, sino ang sweldo sa mga empleyado? Hindi man kami, kamo man, Dennis. Ang consumer. Ang customer man. Oo, correct. Hindi ang kapital namon niya. Ang amon kapital, ibakal namon, ibaligya na ninyo namon sa inyo, ginansya namon na. Ang pesos, ginansya namon sa lapi. Ang salapi, ang 25, balik sa amon, no? Dugang sa kapital. Ang 25, sweldo namon sa inyo. Oo. So, amoy na, ang gasweldo, really, ang tao. Ang aton customer. So, ipay kami, tawag na mo, regalo mo, salamat, no? Gindugangan ang amon business hours para makaluti bawas kami, kag hopefully, makadugang naman kami empleyado. Sa inyo nga mga negosyo, so bakit di nagiman stricto gid ang mga health protocol gid patuman, no? As long may mga face mask man lang kag bagay di na magay stricto gid patuman ato ng fully vaccinated. Importante rin subong may face mask sila. Sulod naghalog-halog nagimanti daw isa man ka pamagi guro Sir Frank ang volume sang mga customer daw amat-amat tagid man nga nagabalik, sir. Correct. Kay number 1, ang kahadlok bla naton nga magmasakit. So, amat-amat nagakadula. Oo. Kay balaan mo man, guro, ako magmasakit kag maslog ka sa ICU. Siya mo kamilyon, kulang buhay mo. Oo. So, hindi magwanta nga gasto mo. Tungod kay daw alert level 1 na ta, kag daw dutay na gid man ang gamasakit. So, damo na tawo ang galagaw. Ang problema lang, kulang man galastuhon, no? O Dennis na nagurong may lui gasto-gasto pa da. Pag-uam man Dennis ang imo da. Sini nga. Sini nga John, daw mga mid-year bonuses ng aton nga mga government employee daw ma-release naman siguro ti makadugang-dugang naman sa pag-generate sa ekonomiya ta. Ito, okay, may bonus naman sila kuno, performance bonus o mid-year bonus na naman pag-uan na kikinanglano naton ina, no? Oo, and everything. So amo na subong sige hindi magwan amon meeting ay kung paano namon ni masolbar ang mga nagtumpok-tumpok nga problema. So nalantaw na pong gani kun ning salary wage increase ano mga relief nga ihatag namon nga no sa amon nga mga membro kag sa mga negosyante nga hindi matam-an giblaan nga maka ibawas anay antis no mag fully git implement ining minimum wage ana na isla 6 months to 1 year of siguro no. Safe lang. Okay. Po sa inyo pagtanaw Sir Frank ining sunod-sunod weekly nga pagsaka sa presyo sa nga petroleum products naton sa diesel, sa gasoline, sa LPG, no? Ano pagtanaw nyo sa sini nga tuig within this year kasi mo kuti
second quarter na kita, last na second quarter. So inyo pagtanaw, Sir Frank, until the end of the year, masige-sige pa na yan, muna ni Gapon, every week, kasaka, kapanahog, ano, di ba stable, anong pagtanaw nyo, Sir Frank, sa business sector? Dennis, ang ulihing nagkuha ng information halin dito sa Dubai, $115 per barrel. Tisling nila, kulang pa na, kasi madabot na $150 per barrel. In short, base magdabot 10 pesos. Oo. Damogin. Atot pagkakuan, amo ng direksyo kay wala kuntat ang ila tong nakuan. Nga away kag pag-kartel sang mga krudo nga halin sa Russia to ti gadutay. May lang gani kay ang Saudi Arabia sinya titugangan na lang namon iyang production. Production para nga kung hindi bala magrasyonay kamuda yung rasyonay magamahal kinayo man no ang ila pero ang projection magadabot $150. So in 150 kung i-convert no malapit na 100 pesos sa pump price. Dugangan pagid nga sige man deteriorate ang peso dollar ta base magdabot subok ko ni 52.80 lapit na 53 base mabalik naman sa 55 bo Diyos ko no. Terrible. Tapos kabudlay. Hindi alos tanan gani importa mo bugas isda no. Aton nga karne manok gina-import mo na tingin lang dollar ginabakal mo na you need more dollar for 1 peso ni mo nga balaklon to. Okay. Ay sus. Kaya mo na sila problema ta. So amoning why makita sang wage board bala no nakita nila ya pa ang Irilandi sa Western Visayas why na makita ang pangkalibutan nga problema nga why ka control kagtaman kadako na iyang pangkalibutan ibal kita mo man okay problema no peso dollar so coal no naton nga saka sa aton nga kuryente ang crudo konti why ta control ani ginaganhaga lang nilang increase salamat amat lang may dasong puman nga tuig. Sige. Sir Frank Carbon, sir, madamong salamat sir sa imong tiyempo kagamay yung hapon. Sige, Dennis, madamo mga salamat sa tiyempo ginhatag mo sa amon nga maka-explicar kita sa pamuluyo ang kung anong sitwasyon na to. Sige, salamat gid sir. Salamat tayo makabinan no ang official no sa MBCCI na Mr. Frank Carbon makadamo to siyang factor no. Kasi ko tanan na. Negosyante ka man, estudyante ka man, trabahador ka man, ultimo ka lang tawo, apektado kita sa saka sang peso sang petrolyo. Di mo na sila to na guro ti sa subong nga tiyempo kinot kita nay. Ang pinaka-importante lang gid ang aton anay unahon priority ta aton nga tawag nga needs na unahon tang needs ta sang sa aton sining tawag nga wants no ang wants siya makaulat na importante ang needs ta gid basic needs naton unay unahon ta ang tinong basic needs naton simpre ko ani food shelter clothing bagay bayo gani hindi masing do bakal ka. Pero importante pagkaon, kag ko nag-ubra ka ti budget ta mo gid imong plite, amo na mga wants na pahigad na nay, no? Unahon ta aton sini nga mga needs no para maka-survive kita. Para lang yang bisan pa paano no? Hindi man kita bala malubong sa utang kita bala man sweldo ta kun kuha mo susto nga rasyonale, hindi niya bastante sa kinano ginaton sa isa kadlaw so mga kailan unahon tang needs ta to survive mga kaibanan sa bantayan ta ni sa Martes kung pilagid na kay hindi iguro amot lang kung madayong ginang 6 pesos hindi ko base istagad na kay do kadako gid ni base mo 3 pesos bla pag dason nga semana dito naman na idugang na kay base semana gamay-gamay lang increase idugang naman na daang kulang sa supposed to be pasaka na sa bot yung Martes. Galigay ito, duway ito ni mimong gobyerno ta, kay deregulated mo. Ang presyo, huwag ito kasuguan, huwag ising subsidy.
nga ginhatag ang gobyerno. Kahit ikaw ni-subsidize sa gobyerno, guro, billions of pesos gaston sa aton sa gobyerno, tagsa iyak bulan sa pag-subsidize lang, sa pagtabon lang, sang saka sa presyo sang petrolyo. Kati imported mo, way makita na local nga production, bakal $2 kung pilang diktato sa kung pilang sipa sa presyo sa world market, amo man rin tindak sa pang-price naton diriya sa idalom. May na kung may produkto kita nag-produce man kita sang kuan kay sang petroleum, okay lang na. Hindi ito hindi ito magbakal to Mayari man tayo local production to nubo ang presyo kay way tiya mo. Gina-import ni. Di ko nung presyo sa babaw. Way tami mo. Alam ito magbakal crudo gasolina da. Ito magbakal diesel o gasolina. Ti guba way ta transportasyon. Way isang ekonomiya. Kita mo sa ibang nasyon to grabing rally. Doon metos liga to dito sa Bangladesh, sa Sri Lanka. Nagarali itong ilang pumuluyo bakod sing kamalalon sa presyo sa petroleum products nila. May mga Pilipino kaya sakay da makuha ta mabulo bisikleta na lang kita, makuha ta mo katon na lang kita mga kabinan, para makasurvive kita. Iba kadamo na magani ka bike nga magamuni, ang mga high-end yung salakyan hindi na pagamita, dulo di pasahin na lang kamanay or magbulo bisikleta na lang para tipid gasto sa gasolina kung crudo. 46 minutos na nakalikan stock na alaw na sapon. Wala ito panahon din pagpalagad siya palatuntunan. Bombo hanay sa ugto. Standby na kamo sa masunod naton nga programa kahapon lamang po siya kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Walagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang